mapaktan. Pwede tayo malikawan pero hindi tayo mapaktan ang piyon sa pagka aksidente nga Amo madungat gani. ang Although always magambal kita balabo mo Denver nga aksidente, wala ginayasang may luyag nga matabo, no? Pero nagapati kita nga kon naghalong bala, no? Masarang ina siya, no? Bang mo Denver nga malikawan, no? Malikawan abi nga mahalita na imo kagalingon or makatuga kita sang halit man, no? Sa iban nga taho. So amo na gani dapat magbiyahe kita, especially nagadala kita abi sa motorsiklo, tricycle man dira, salakyan man abi, no? Private o kon PUJ man dira dapat sigurohon tagyan nga naka-focus gid kita bala no maayo ang kondisyon sang aton dira nga mga salakyan maayo man ang kondisyon naton kung kita ang nagamaneho ang presence of mind gid mo Denver kag kung nagamotorsiklo magsuksok gid kita no sang helmet. So amo na siyang initial nga investigation sang aton nga mga otoridad no bantayan tani ang ila pagid nga further man mo Denver nga pag padalo man sining nasambit nga insidente kung ano ining rason abi sang sa part man sining nagamaneho sang motorsiklo. The same time kung ma-checkyar naman sang management ining CCTV footage no nagikan sa series bus no kung ano gid ang natabo kag ini man ang settlement man no sa tunga sang duha ka bahin. So nagapalabot mga tabo mo Denver sa papagigunong man no sining pamilya man sang biktima nga for sure nagakalisod gid sa karon bati amo na ang panugyan tagi sa tagsa no nga maghalong gid no magmaneho sa dalanon. Bombo Denver, kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? yes, Bubudjay, ang sitwasyon diri sa Ciudad ng Bacolod is sa dala nato ng pag-istoryahan. Malak na, di ko dumduman ta kagapon, kan gining ulan, nagbundak, nagbubo gid sa madamo nga tubig ang Mm. kagapon Sa ang may ulan, no? handumanan, Bombo Denver, dugin ano to? Nagdanaw ano to man? Amo gyud nagbaha, parte pa Mm. gyud sa may Mandalagan, no? Most especially sa may Carvic area, do kadasig man Ay lang galing oo. sa Nagsaka nag ang tubig kagapon Bombo Denver sa yes, Carvic? yes, Bumbudjay, no? Do makaubog kagid Ahay. sang baha, no? Pero amo sina is kadasig man lang nadula ini ang tubig sa baha sa may Carvic area. Ti yung mga kanan tagid ni kagapon be damo kung kadamol sang ulan, kadamo sang Mm. tubig ginbubo. Ti mo na nga sa subong is ang dala na tondo kang nagmala naman bala no ti ang aton diri subong tempo ang Bombo aton diri Denver, kalangitan. partida. Lipot pa lang tong ulan kahapon, no? Wala mo pa na-eksperyensyahan sa nagliligad nga mga tinuig. Bombo Denver nga, nagasakay kita diraya sa pambot, pasulod sa Carvic mo, kaya taas-taas ang baha. Ay, amo pag Pa siguro sa kos September mo mabatyagan. ala ginakulbaan ta sina. Pero kabay pa ang drainage, Pero makayo kabay. naman Bombo Denver. Kaya so far, do, malunduman naton sa nagliligad, do, hindi na siya tuman kataas ang pagbaha, dira, no? Sa Carvic, Oo. kumpara sa nagliligad nga mga tinuig. Yes, Bubudjay do mag-amos na magaprepara gid kita sini isang madamol nga raincoat kag syempre ang kuan Bubudjay mo ang butas pala kay para ang Mm. kaso por kaso may mag-ubog ka sang tubig. Hindi man niya mahalitan ang imo dira nga tiil dira basta may mga pilas o something mo nabla panumdum naman sa Leptospirosis. leptospirosis ang mga panumdum naman sa mga pumuluyo dira sa Carvic no nga hindi gid magtugat nga ubog sang baha no kay hindi ta mapaktan kung ano dira ang udlod sina nga mga bakterya dira no. So far sa siningay adlaw mo diyan di kita establish kung ini bala may ara kita maulanon nga adlaw o kung na mainit nga adlaw no kaya nga ato diri kalangitan madulom pa kag may ara ako diri kakitaan sang mga panganod no mga clouds pala Mm. na medyo dulom, medyo madamol no senyales na may ulan nga matabo bumudjay sa komunidad nga Manura sa mga na notice ko kung tig ilinit medyo masanag na apat sa Mm. subok madulom pa gid bumudjay no ti siyempre ang ato naman diri kalabanan makit-an ang ining mga traditional jeepneys no nga timpano pa na biyahe. And so far ang diri sa syudad sa Bacolod Public Plaza always get present sa mga oras ining aton mga street cleaner no talaga maintain
ng Kalimbyo mga to na Bacolod Public Plaza Mabuhay. Bombo Denver, thank you, Gid. Yes, nababudjay mga kabombo, no? Ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita nga natipon sa patrol kag sa paghatag mano sa situational report. So hindi naton mapakta ng tiyempo sa karon mga kabombo, pero wet season na rainy season na gani bulan nakita sang Hulyo, July nakita subong, and una tong forecast sang pag-asa July amat-amat ang mabatyagan ining La Nina, pero sang nagliligad nga mga inadlaw nagpagwa sila sang anunsyo man nga mayara sang 50% nga madelay ang pagsulod sang La Nina no diri sa aton sa may Pilipinas kinalanta base kuno mga September, November, December mabatyagan ining epekto sa La Nina, pero mas maayo gid nga subong pa lang yang magpreparar na kita no sa aton dira nga mga Disaster Risk Reduction Management Office sa aton mga local government units bala, especially sa drainage system naton, especially diri sa syudad sa Bacolod, agon nga malikawan ang pagsaka naman sang tubig no kag pagbaha sang tuman diri sa syudad sa Bacolod in kaso nga magtudo no ang pag-ulan sa masunod nga mga binulan. Di sa karon dito sa may syudad sang Silay nagaulan kuno according diri sa aton man nga kabombo, and sa may syudad sang Talisay wala kuno yan nakaulan dito kahapon. So amo na no, hindi naton mapakta ng tiyempo but rainy season so magdala lang gid no sa mga panaming sa tagsa-tagsa kadlaw agod nga ating malikawan man nga makasulay kita sa ulan kag makaangkon sang masakit. Philippine Standard Time 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang atong platuntunan, may pila pagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon
headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones ukon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga Standard time, 13 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong latuntunan na Bombo Reports First Edition. Maayong aga sa atong mga kabombo nga nag-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app kag sa mga naglantaw man sa aton nga live stream sa Facebook, sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Kung madumduman naton sang tinalikdan nga semana nagpahayag si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ti iga-anunsyar sini last week supposedly kung sino kuno ang mangin masunod nga tiglikom sang Department of Education matapos ang pag-resign no ni President or ni Vice President rather no Vice President Sara Duterte sa iya nga gabinete. Ginahulat-hulat man to sang mga pumuluyo, especially abi sa education sector, kung sang Biyernes or sang Sabado, kung sino ang iga-announce sang presidente. But then, no, nagpahayag si President Marcos, ginako sining mabudlay gali, magpili kung sino ang mangin masunod nga education secretary. Rason, kung nga ginahatagan sini sang tiyempo, mas madamo nga tiyempo ang iyang kaugalingon agod nga makitaan ining nagakaigo nga persona, no, ining right person for the job as secretary sang Department of Education. Timula na kita sang Hulyo 1 kita, by the end of July 29 no magasugod or maga-open naman ang school year 2024 to 2025. July 19 mangin epektibo ining resignation ni Vice President Sara Duterte kaya according sa iya naghatag siya sang 1 ka bulan agod nga magbulig bala or mag-process abi sa bahin sang transition sa mangin masunod nga tiglikom sang Department of Education. Amo ni ang ginahulat-hulat kung sino ang mangin masunod nga DepEd Secretary kung padayunon sinibala ining matatag curriculum no under sa pagpamuno ni VP Sara kag kung may pila ka mga projects or pila ka mga programs abi nga pagabaguhon ini no kadungan man sa pagsugod sa school year 2024 to 2025. But sa karon no naga take time pa si President Marcos sa pagpangita kung sinogid bala kuno no ang nagakadapat nga mangin tiglikom sang nasambit nga ahensya kay hindi malipod sa aton nga ining Department of Education amo ning pinaka-importante no mga kabombo, pinaka-importante nga ahensya man, isa sa mga pinaka-importante nga ahensya diri sa aton sa pungsod Pilipinas kay ang edukasyon sa mga kabataan diri nakasalalay no depende sa pamuno man sang tiglikom ining mga igapatuman nga mga kurikulum at the same time ining mangin kapalaran abis sang mga manunudlo no at the same time sang mga estudyante depende sa pagpamuno ini siya sang DepEd Secretary. Isa diri sa ginalantaw sang presidente nga ang next nga DepEd Chief dapat nakahibalo nga mag-manage sang ahensya properly kag mabuligan nga mapataas
ang test scores sa mga estudyante diri sa aton sa pungsod. Madumduman naton ang score naton sa international test partikular na sa PISA sang tuig 2022, although under pa to siya sa pagpamuno man ni former Secretary Leonor Briones. No, ining score naton nubo gid no mga kabombo. Tuman gid or nagapangulihi gid ang aton nga mga estudyante dire sa bahin sang pagbasa, sa bahin sang critical thinking, sa bahin sang math, kag sa bahin sang science. So isa dire sa ginalantaw yang characteristic dapat sang mangin masunod nga tiglikom sang Department of Education is aside sa maka-manage abi sang ahensya properly, makabulig gid sa pagpasaka sang scores sa mga estudyante diri sa pungsod, meaning sa bahin gid sang kalidad sang edukasyon nga nangagabaton abi sang mga estudyante. So aminado ang presidente nga doon nabudlayan siya sa karon sa pagpili. No, hindi man siya gani maghatag kuno sang detalye kung may ara na siya sang shortlist. Kani madamo kuno sang mga persona nga ginalantaw ini nga pwede man, kwalipikado man sa nasambit nga posisyon. Isa diri sa mga nagagwa nga pangalan dito sa bahin sang Senado si Senator Sani Angara. May pila man to siya gani ka mga kaupdanan nga nagasuporta man nga qualified man siya kuno as replacement of VP Sara. Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, may mga information mangani nga nagagwa no ining pangalan man ni Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez, and sang Sabado ti official na gin-endorse ni 5th District Congressman Dino Yulo si Congressman Kiko Benitez bilang bag-uman no nga DepEd Secretary. Kay ti isama diri sa ginalantaw ni Kong Yulo kag sampilaman ka mga opisyales nga nag-endorse kay Congressman Kiko, isang iyaman nga eksperyensya abi sa sektor sang edukasyon sa bahin sang Bacolod City Public School Teachers Federation, at the same time sa Alliance of Concerned Teachers diri man sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod City. Vocal man na sila halin sang tinalikdan nga ilang panawagan nga kuntani ang iga-appoint sang presidente ang makakita bala no sang solusyon sa problema sa karon sa sektor sang edukasyon, no? Especially ang isa to sa ila panawagan kung tani nagikan man sa education sector. Ti sa bahin diri sang Bacolod City Public School Teachers Federation kag sang ACT Negros Occidental kung sino man kuno ang i-appoint ni President Marcos, ila man ina pag kilalahon. If ever gid man nga si Congressman Kiko Benitez ang iga-appoint, di mangin favorable no diri sa aton nga probinsya, at the same time sa syudad man sang Bacolod, kaya ti mas mangin mahapos no ang pagpalabot man sang education sector diri sa aton sang ilaman nga mga concerns no sa bahin sang Department of Education. But kung sino man kuno iga-appoint ni President Marcos, magapadayon sa gihapon ang Alliance of Concerned Teachers sa pagpabutyag no sang ilang mga panawagan dira no sa bahin sang education para sa mga estudyante kag para man sa mga manunudlo. Timiara na sa mga recommendations nga nabaton si President Marcos para sa nasambit nga posisyon. Miara siya nagakabaton nga rekomendasyon nga isa ka educator, isa ka manunudlo abi, miara man isa ka administrator, kag miara man sang isa ka history professor. Madumduman taman nga mostly sa mga education groups sa nagapanawagan nga kung tani hindi politiko ang i-appoint ni President Marcos agod nga malikawan ang political bickering. No, parehas mabala sa natabo sa ila ni Vice President Sara Duterte ako mayara kuno sang problema or konflikto sa politika ti nagakaapektuhan ining sa bahin sang ehensya. Ti sa karon wala pagidya sang may kumbaga pamatian naton ang payag sa presidente do wala pagid siya naka-decide kung sino ining mangin masunod nga tiglikom sang Department of Education, kaya aside nga daan sa pagpasaka abi sang score sa mga estudyante dire sa bahin man sang bureaucracy kag pagmanage man sang budget o kon paggamit sang budget sang ahensya, amo man ang isa man sa ginalantaw sang presidente. Pamatian nato ang kabayan sa payag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
new secretary to be an educator. There are many calls for the new secretary to be an administrator. There are new calls to be a historical professor for all of these, and they're all valid concerns. That's what education is all about, and that is why. And I've gone through so many CVs. Marami tayong magagaling. We have to choose somebody who has an understanding of what is important in terms of being an educator. But then we also have to find the same person also has to have those qualities that they can galvanize this very, very large bureaucracy, which is the DepEd, to achieve all of those gains or all of those changes to make the educational standard better. Ang lagi naman natin tinitignan ng mga test score natin. We have to bring up the test scores. We all know that. So you need an educator who understands how to help the students, how to help the teachers. Number one. So there are many people who understand that, who are experts really in the educational sector. But then how do you achieve that? That requires a very good hand on the tiller of the DepEd who can manage it properly, who understands the bureaucracy, who understands how to use a budget properly. All of these things. Yun ang mga mahirap ang trabaho ng DepEd. Kaya that's why we have to thank Inday Sara for really the effort that she put in. There's a great deal more work to be done, and we'll find the right person to do it. Ilan ang nasa shortlist? I'm sorry? Shortlist. Ilan ang nasa shortlist? Well, I'm not going to let you tie me down to anything. We're looking at everyone. We're looking at everyone. We don't make a short list. Every time I know people myself, na sa palagay ko kaya nila yung trabaho. And many people come to me and say, why don't you think about this fellow? Why don't you think about this, the maestra? Why don't you think? So we look at them all. We have to get it. Ha? Sa madaling sabi, oo, nahirapan akong pumili. Dahil napaka-komplikado ng trabaho ng DepEd. Batian ang kabahin no sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tuhoy sa pag-decide sini abi no nagapili pa siya sa karon kung sino dere ang mangin masunod ang ating likom sang Department of Education bata ti lauman no nga iga-anunsar niya ini sa masunod man hopefully nga mga inadlaw kay tilapit naman lang magsugod ining pag school year 2024 to 2025 and isagi diri sa challenge man sa mangin bag-o nga tiglikom ining pagpasaka gid no sang score man sang mga estudyante diri sa aton nga tikon lang tawo nato na sa assessment tuman gid o kun nagapang ulihigid ang aton nga pungsod. Philippines Standard Time 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Katuan nato ng detalye sa report ni Bombo Denver Quijano. 3 ka mga persona arestado sa drug buy bust operation no dito sa may bahin sang Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Nakuhaan ang mga sospetsado sang 110 grams sang illegal nga droga. Bombo Denver, please come in. Yes, Babujay, mga kabombo, no, patigayon kahapon ini ang pagdakop ng 3 ka mga drug personality no, sa may Barangay Vista Alegre, no, kung sa diin ang sa napagpanguna gini natakpan si Jericho Diola alias Agi, no, si Romeo Corner Jr. kag si Joey Cordoba nga nakuhaan sila sa more or less 110 nga ginasuspetsahan nga shabu. Natabo niya ang pag-bypass operation sa ila sang alaw na 38 sang hapon, no, sang June 30 tuig 2024, no, dira sa may Progreso Village 1, Purok Zone 2, Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod, no. Gipangunahan ini sang PNP Drug Enforcement Group, no, PDEG, no,
sa mga sudad bansang Bacolod. Ini si Jericho Diola, 35 ang pangidaron, wala sang trabaho. Taga-Abada Sky Progreso Village, sudad sa Bacolod. Samtang si Romeo Cortez naman, Junior, 47 ang pangidaron, lineman and taga-Purok Bagula, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Ang ikatatlo, si Joey Cordoba, 50 anyos, wala trabaho, taga-residente sa Block 53, Zone 3, Barangay Vista Alegre. So, ini nga tatlo is lunsay yung mga taga-Vista, Barangay Vista Alegre, no? Ini nakuhaan sila sa ginasuspetsahan nga shabu sa 110 grams, no, nga may estimated value nga 748,000 pesos, no. So nakuha sa pagkuha sa pag-check up na sa ila, no, sa pag-alantaw sa ila is nakuhaan pagid sila sa 20 kabilog nga mga medium heat steel transparent plastic sachet nga ginapatian nga sulod ini sa white crystalline substance nga suspetsahan nga shabu, no. Tapos 8 pagid kabilog nga heat steel transparent nga plastic sachet nga suspetsahan nga shabu, no. Ang drug evidence naman nga nakuha sila amo ni ang 1,000 na peso bill nga gingamit nga buy-bus money, isa ka large pouch nga color maroon nga wallet, no. Kaga 3 ka pieces ang transparent plastic nga wala unod. Kaga 3 ka pieces ang aluminum foil, kaga isa ka improvised shooter, no. Sila ini ang pagkapasakaan sang kaso, no, sang paglapas kag pagbaligya sang illegal nga droga, Babujay. Sige pamatian naton mga kabombo, no, ang kabahin dire sa pahayag sang sige. Amo na siya so far, no, ining information nagikan sa kay Bombo Denver Quijano. Nagkapig-angot kita sa iya pagod ma-establish man ang ato ng koneksyon. Malapit 800,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ining nakuha dito sa may bahin sa Barangay Vista Alegre. Although accomplishment man sa aton nga mga otoridad, kaya nagakakuha bala o kung nagakadakpan ining masobra 1 kagatos nga gramo sang illegal nga droga kung wala ini na dakpan, no. Pila naman ayhan ka mga kalag ang maguba dire. Pero amo na ang fact ba lang may amo na ka damo nga drugs diri sa aton, no. Amo pa nagyapon ang ginapaligban man nagka-gina-workout man gani sa mga otoridad kung diin ini nagahalin ining mga supply abis ang illegal nga droga, paano ini makasulod diri sa aton, no, sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sige, balikan naton si Bombo Denver. Sige, hindi na lang guro naton pagbalikan si Bombo Denver Quijano ang dugang mga reports sang patrol, bantayan lang sa mga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligada sa takna 5:00 sang aga. Dugay-dugay, magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha mga sa mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag sa bahin man sang Bombo Radio Kalibo. Sige, pasudlo naton ang aton nga mga sister station. Sige, nagapag-angot kita sa karon sa aton man nga sister station, partikular na dito sa may bahin sang Bombo Radio Iloilo para man sa aton, no, nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligada sa takna 5:00 sang aga. Isa man sa karon sa ginabantayan man ining nagapadayon man didto, no, nga mga tikang sang mga candidates sa Estados Unidos, partikular na sa bahin sang Republican kag sang Democrats, although presumptive nominees pa man lang ini sila, no, si US President Joe Biden kag former President Donald Trump. July this month pa and next month gani ginalantaw nga ma-finalize gid bala nga sila ang mga representative sang duha ka mga partido. Sige, ara naton nga mga sister station. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, opisyal diri nga ginendorso ni Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo, si Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez sang Sabado ini siya bilang bago nga Department of Education Secretary. Sunod diri kay Attorney Yulo nag-issue ini isang statement sa pagsuporta kag pag-endorse kay Congressman Kiko bilang tiglikom sang Department of Education. Kaya according sa iya, hindi lamang isa ka legislator si Benitez apang nagikan man ini sa sektor sang edukasyon, amo nga maintindihan sini ang educational crisis sang Pilipinas. Kaya si Congressman Benitez mayara sang PhD sa Comparative Literature sa University of Wisconsin-Madison, kag siya man ang summa cum laude sa Bachelor of Arts in Comparative Literature sa Cornell University. And antes pa man ini nagsulod sa politika, nagserbe man ini bilang presidente sang Philippine Women's University, kag nangin assistant professor sa University of Washington Shuttle. Apang suno kay Yulo, kon madayon nga mangintiglikom sang DepEd si Benitez, siya ang mag-resign bilang kongresista, kag ang mga gabulos sa iya amo man ay ga-appoint sang House of Representatives. Tinagapangayo sa karon si Attorney Yulo sang suporta para kay Congressman Benitez para sa isa ka pasidungog nga magikan diri sa probinsya sa Negros Occidental ang mangin bago nga tiglikom sang Department of Education. Nagapagwa man diri sa reaksyon ang Bacolod City Public School Teachers Federation, kasubong man ang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental kag Bacolod City nga according sa ila kung sino man diri i-appoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tiglikom sang DepEd, ilaman ini ginakilala. Di according diri kay Ma'am Grace Abellar ang tiglikom sang or Secretary General rather sang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental, kung si 3rd District Congressman Kiko Benitez ang mangin masunod nga Education Secretary, mangin paborable ini sa probinsya, kasubong man sa syudad sa Bacolod, apang dapat nga mangin paborable no para sa bug-os man nga Department of Education. Samtang nagapanawagan diri ang La Castellana Municipal Police Station sa publiko nga mag-obserbar sa gihapon sang curfew hours, samtang napaidalom sa gihapon sa state of calamity ang banwa matapos ang paglupok ni Kanlaon. Sunod diri kay Police Major Ron Daryl Nigos, ang hepe sa La Castellana Municipal Police Station nagapadayon sa karon ang ilang pagbantay sa mga nagalapas sa curfew, kag ang mga nagakadakpan ang ginakuhaan man sang record kag ginadulong sa ilang mga pamalay. Kaya samtang yara pa sa state of calamity ang banwa, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, hindi pa mabatak no ining pagbutang sang curfew dito sa may bahin sang La Castellana. Sa karon nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang status sang bulkan Kanlaon. Samtang pito diri ka mga ido kag isa ka kuring ang nagkalamatay matapos nga ginhiluan sa Negros Providence Subdivision, Barangay Granada, syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Leontina Reyes ang secretary sang Homeowners Association sa nasambit nga subdivision, nakaligad nga duha ka tuig Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, may mga nagapanghilo man kuno sang stray dogs didto sa nasambit nga lugar. Lately naliwat naman ini and madamo sa karon sa mga homeowners ang nagareklamo kay madamo ang mga stray dogs nga nagapanglaot kag nagapangagat. Tila naman ini ginpatawgan no, ginapatawgan nga ma-impound ining mga ido, batubtob sa karon wala sa gihapon, kag amo naman na liwat nga may nagluntad na naman nga insidente sang pagpanghilo sa mga kasapatan. No, kay sabi sa ng mga sapat nga yara na sa sulod sa balay mahimo pagihapon nga mahiloan. Moy na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo gyud nga salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ta ang aton sining sister station, ang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome man kag mga aga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna man amon nga balita diri sa palibot sang amon sining probinsya. Pilason man niyo ang isa ka 47 anyos nga lalaki matapos nga ginlabo sa bahin sang barangay Taghangin sa Banwa sang Tapas. Sandig diri sa investigasyon man sang mga kapulisan sa nasambit nga Banwa,
samtang nagalakat-lakat niyo ang biktima kaupo ng iya sining mga kabataan kag hinamblos padulong to kuntani sa may suba agod nga pangalas-kalas bla no magpanulo sang kalas-kalas or sang kagang sang hinali na lang agin banggaan sila sining suspect nga nagapangidaron sang 30 or 30 anyos isa man ka lalaki ginapayag may diferensya sa paminsaron dito ni kaginlabo sang suspect ang biktima sang wala na kung ano pang rason kaga maswerte man nga nakapalagyo ang iya sining mga kabataan kag ang iya man sining hinablos. Nalagyo man ni ang suspect matapos nga nalaban niya ni ang biktima aga nagangkon ginyo sang pilas man sa iya sining abaga ang biktima nga ginpadangat naman aga sa ulo no nga ginpadangat naman sa bahin Santa Paz District Hospital apang gintransfer man diri sa bahin sang Rojas Memorial Provincial Hospital. Padayon pa karon ng investigasyon man sa mga kapulisan may kang tanan sa sining insidente agpadayon man ni karon nga ginabulong ang biktima. Sa dugang panamon diri nga mga balita diri man samon sining probinsya ginapa-eksplikar na ni karon no ni Governor Fredinel H. Castro ang mga chief of hospital sa amon diri 5 ka mga public hospitals matapos gani ang wala sa gyapon ma-release ang health emergency allowances sang pila ka mga empleyado man o kon mga health workers sang tagsa diri ka mga ospital kay man dismayado na ni karon ang pila ka mga empleyado Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas matapos nga way pa ma-release ang ila sining hiya kag nagtakop lang ni ang bulan man sang Hunyo ay matandaan to may ara sang masobra 100 milyones pesos nga ginatalana man sa amon sining probinsya para sa sining hiya sa amon sining mga healthcare workers bangod sila to nga pagpakigbato man sa COVID-19 pero unfair sunod diri ang releasing kay hindi dululungan. May narilisan na yang mga regular employees, may narilisan na nga mga nurses, pero ang iba niya nga mga healthcare workers wala sa gyapon marilisan. That is why nga bisan ang amon sining provincial health officer man ang nakibot kay dapat dululungan gani ining pag-release ini. O galing ang natabo pita-pita ang pag-release. So ginapa-eksplikar na ni sila karon sa amon man sining gobernador kun nga man delay ni ang pag-release sang health emergency allowances sang pila pa ka mga mga empleyado or mga healthcare workers kag nagalaom ni karon no ang amon man sining provincial health officer nga subong semana or sa sining una nga semana sang Hulyo ma-release na ini sa nabilin nga mga empleyado nga wala sa gyapon makabaton. May baluan gani nga 18 months ni nga hiya ang mabaton sa mga healthcare workers sa Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas kagad nakadepende kung ano nga classification, either nga low risk ka lang, medium risk o kon high risk. Ang high risk 9,000 per month, ang medium risk 6,000 per month kag ang low risk is 3,000 pesos per month. Sa dugang panamon diri nga balita man diri samon sining probinsya na remit na niyo dira sa inyo sa may Bureau of Jail Management and Penology Male Dormitory sa may Iloilo. Ining nadakpan gani nga ginapayag leader sang New People's Army diri man sa aton sa may rehiyon sa East sang tinalikdan tong semana. Matandaan nga naresto ni dito sa bahin sang Barangay Tapulang sa Banwa sang Mayon ining si Francisco Balois o kung kilala bilang si Katonying nga nagapangatubang gani sang madamo gid nga mga kaso. Sa paglabot man namon sa hepe sang Maayon PNP aminado ining sang tion nga ara sa ila sini nga paginakop ining si Katonying nga naka full alert status gid sila kay syempre kinakulbaan naman sila nga kagang pila ka mga pumunuyo nga basi sudlon sila to bla sang bipang ang makabig karon nila leader ni ang naaresto man ugaling mayo man kay wala man sang may natabo nga kun ano kaga matapos ang ila sin nga paginala ni provincial director namon sang Capiz Police Provincial Office Police Colonel Jerome Afuyog
sang tinalikdan nantong Biyernes man natigayon na ni nga marimit sa Iloilo BGMP ang nasambit man nga akusado. Matandaan to, maluwas sa murder nga ginapangatubang ni Katunying. May mga ginapangatubang pa ni sa nga kaso nga highway robbery, may ara pa sa nga extortion, kag illegal possession of firearms, madamo pagid. So ara na sa dira sa inyo kustodiya, kag ginalauman nga may mga pila pa na ka mga warrant of arrest ang idagdag man batok sa nasambit nga akusado. Amon ni so far mga balita namon diri man sa palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo gid nga salamat Bombo Saldi sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ta ang aton sini nga sister station ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sa nga Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, ginakalipay sa amon nga LGU Kalibo, ang ini nga pagpanguna ni Kalibo Mayor Jury Sucro, kag Iloilo City Mayor Jerry Tranias, kalaki pang iban nga mga konseho sa nga kada LGU, sang ini nga signing sa nga sisterhood agreement sa tunga sang banwa sang Kalibo kag Iloilo City sang nagligad nga June 28, 2024. Sunod diri kay isang ang bayan member Philip Piero Kimpo ang katuyuan sang ini nga agreement ti mapabaskog pa ang industriya sang turismo sa may bahin sang Iloilo City kag amo man diri sa amon nga banwa sang Kalibo kay ti kilala man ang Iloilo City nga ti may ara sang Dinagyang Festival kag ang Kalibo may ara man sang Ati-Atian festival nga pareho ina nga ginahiwat kada bulan sang Enero. Apang lain lang gid nga petsa ukon simana ti diri ginapabutyag nga dalan ini para maka-access ukon makapalapit man ang mga Kalibunon sa mga job fairs nga ginapatigayon dira sa may bahin sang Iloilo City. Dugang pa diri magluwas sa promotion sang tourism industry, masaligan man nga ang ini nga Sister City Pact sa tunga sang mga kalamidad kung sa diin maghahatag ug maghahatod man sang bulig ang kada LGU. Nakatalana man nga magbisita sigon kay ti anduman sa mga opisyal sigon sang Iloilo City nga makakadto diri sa amon nga banwa sang Kalibo, ti schedule nila ina sa masunod nga mga binulan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, may natabo diri nga aksidente sa tunga sa nga van kag motorsiklo kung sa diin duha gid diri ang ninahan. Kung sa diin duha ka persona ang nagkangkon sang lastro sa ilang nagkailain nga parte sa nga kalawasan matapos ang ini nga nasambitan nga aksidente. Base sa investigasyon ti ang ini nga motorsiklo pagkadto tani sa Navitas, from Navitas, pagkadto sa Malinaw, kag ang ini man nga motorsiklo ginamaniyar sang isa ka 28 anyos nga lalaki kag may duha ini ka mga back rider nga lalaki. Patabok tani ni sila sa intersection ti nabungguan ang likod nga porsyon sang isa ka van nga magpakadto man sa may bahin sang barangay Tigayon. Ti ginasugid nga madasig gid ang padalagan sang ini nga van rason nga naabot diri ang likod nga porsyon sang nasambitan nga motorsiklo. Ginpangdala ini sa nasambitan man nga ospital. Samtang nagailibion man diri kag tuman ang kasubo man nga nabatsagan sang isa ka magpamilya matapos nga natupok ang ilang panimalay sa may bahin sang barangay Kasitan sa banwa man sang Alibakaw. Ang nagapalagiya sang ini nga panimalay amo sanday Doña Maria Olesco Zonyo kag Romel Santi Zonyo. Ti sa pagtsikyar ginaimbestigahan pa man sa Alibakaw Municipal Police Station ang naging kabangdanan sa ini nga nasambitan nga sunog. Nagapanawagan man sila diri kung sinuman ang makabulig sa ila kay ti even isa ka panig balang lambong way gito sila sang may naisalbar.
Wala mo lang na so far kaban yung mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombo Jomar. Madamo gid nga salamat Bombo April sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalaguan nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagabot diri ho sa 48 tanan ka mga pamilya kag 13 ka mga pamalay ang napektuhan sa sining nagluntad nga sunog sa may barangay Maria Cristina, distrito sang Haro kapon. Sa interview sa Bombo Radio kay George Isos Bilosilio, ang Social Welfare Officer 1, iyang ginpahayag nga yara subong ang 5 ka mga pamilya kag 28 ka individual sa evacuation center kag nakabato naman sila sa pagkaon halin sa mga pribado nga mga ahensya. Suno kay Bilosilio, 11 ka mga pamalay ang totally damaged nga ginakipan diri sa 19 ka pamilya kag 27 ka mga renters, samtang duha diri ka panimalay ang partially damaged nga ginakipan diri sa duha ka mga pamilya. Nakabato naman ang ining mga biktima sa non-food items kag padayon pasubong nga ginahibalo diri sa Bureau of Fire Protection kung ano gid man ang gintunaan sang sunog. Santo sa pinakulihing investigation sang Bureau of Fire Protection, wala man sang may na-record nga mga casualty o kung ginbawian sang kabuhi sa sining nagluntad nga sunog. Sa dugang sini karon nga mga balita kasubong ho nga nagbaliskad ang paya sa natabo blang nga kamatayon sining isa ka lalaki nga nasapwan ini siya ang wain sang kabuhi sa barangay Poblasyon Ilawod, Banwa sang Labunaw kag may mga pilas sa iya sining tiyan, tugas ang pagkabuno kag hublas ang iya sining lawas. Ang biktima amo si JP Lego, mga 30 anyos ang pangidaron, construction worker kag residente sa nasambit nga Banwa. So napakigangutan diri sa Bombo Radio ang pakaisa sining nasambit nga biktima kag suno sa iya Sabado kuno ti hapon ginbili nila ining biktima sa ila sining barracks kay ti malapit malani ang barracks sa ila sining ginaobrahan dira nga construction site. Kung sa diin upod kuno sang sining biktima amo si alias Bugoy nga construction worker man kag asawa sini. So nakilibot lang kuno ning pakaisa nga ti pagkaaga nasapwan nga patay ining biktima mga 200 meters ang kalayon halin sa ila sini karon yang barracks. Tigin pakigangutan diri ho sa Bombo Radio ining si alias Bugoy nga ti siya ang ulihi nga nakaupod sining biktima santo sa pakaisa. Ti hambal kuno ni alias Bugoy naglakat kuno ning biktima mga alas 7 sang gabi sang Sabado kay naglisensya kuno nga makadto pagid sa barkada ya sa piyak nga barangay kagaway na kuno makapuli hasta nga mag-aga. Tigin katuan man sang pulis ginkantuan sang pulis to ang ginatudlo nga ginkantuan kuno sang biktima pero di nabaluan dito nga santo sa pag-usisa sang kapulisan nga nagpauli man kuno ining nasambit yang biktima. So dito nga nagduda na ang pulis nga posible nga basi ko ng krimen bala dito lang natabo malapit sa ginaobrahan nila to karon nga construction site. Tinakibot man kami ho sa tunga-tunga sa investigation sa kapulisan sa Nabunaw Municipal Police Station, may nag-surface may nagpakita nga witness nga upod Manila sa construction site construction worker man siya nga santo sa iya Domingo kuno sang kagahon medyo madulom pang palibot nakita niya kuno ining si alias Bugoy nga ginalagas sang kutsilyo kag baratiha ining nasambit nga biktima. So samtang ginalagas niya kuno ining biktima way na sang pang idalom nga panapton o kun way na sang short pero do nakasuksok sang brief tapos ang iya sining nga bayo duay bala masuksok sa insakto do kasubo nga nagadali kag nagadalagan ining biktima ho. Amo tong nahambal do kasubo nga nagbaliskad ang paya kay una diri nagpanawagan panigani si Elias Bugoy ining suspect bala nga kung sino kuno nag-obra siya sining amigo mag-surrender na lang di sa pag sige-sige ang investigate sa nga police at the end siya malang nigili ang ginlupot sa prisuhan. Di suno sa Labunaw Police hindi pa kuno nila ma-divulge ang motibo gitsini pero ang ginalantaw posible may kantanan sa third party kasi sa sulod sang barracks 3 man sila mo o kung 4 sila ang ining suspect, ining biktima, asawa kag suspect kag ang bata. Pagkaga do nakibot man kami kay ang asawa to sang suspect do
damo lipstick ang sining liog pero sunod sa bana tulugin banyo siya kuno kay do nagaalay ang liog sang sining asawa. Sa duga sa karon nga mga balita pinagpanawagan diri ho ang police station number 1 tuhoy sa pamilya karon sa sining biktima nga nasapwan patay man diri samon sining Iloilo River Esplanade mas subong way pa makilala. Disuno kay Police Master Sergeant George Mayuga, investigador sa Police Station number 1, mahimo magpakig-angot sa ila kung didto sa may sumagpaw sa Santa Barbara para maklaim na ining nasambit karon nga individual kay way gid sa nga nakita diri nga mga ID o kung identifying marks sa iya sining lawas. Ang pag-explika ni sa pulis mga 70 to 75 kilos ang kabugaton tapos mga 5'4 to 5'5 ang height, kalbo ini siya pag nakasuksok sang short nga color itom. Di amo ning ginapanawagan karon nga maklaim na sang iya sini nga pamilya. Tiyan mo yadto mga dalaguan nga balita diri sa may syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Tiya pala makutanon diri karon sa bahin sang West Philippine Sea kay dogalay lain ang statement kay ang sambal sang Philippine Coast Guard gimalabagan sila ka China tapos ang hambal naman sa China, ginrescue naman nila tong mga Pilipino tong naaberya tos tong sa kadagatan. Bombo Radio Kalibo, Bombo April. Insakto gid Bombo Jomar no kay ti siling ganito sang iba no. Friendly man gali mana ang China kay ti gina-claim nila Bombo Joms nga ti nag-rescue kuno sila gid kuno ang pinakauna man nga nag-rescue sa aton to nga mga mangingisda pero ang aton lang di ang kamatuoran Bombo Joms no kagti kun ano gid ang matuod-tuod nga natabo kun aksidente gid man ang natabo ti way man sa problema importante way lang sang paghalit sa aton nga mga kababayan especially sa aton nga mga kauturan dito nga mga mangingisda Bombo Joms. Amo gani ang bal sang ibande kun do mas una payaan nga Chinese Coast Guard kay pag-abot kuno sa Philippine Coast Guard ato na ya ang barko sa China malapit to sa sining bangka sa mga manok pangisda to nga naberyas to nga sang dagat mo ti kun tuyo gid man nga magbulig siguro sa Chinese Coast Guard pag-abot sa Philippine Coast Guard siguro ti tani na rescue na to nila Bombo Saldi Bombo Rojas. Kani Bombo Jomar no amo nang questionable man karon kung nagbulig gid man ang China depende na kung anong mangin statement man to sang mga sakay to sang naubon tong sakay pandagat sang mga Pilipino nga mga mangingisda pero ang klaro to ya karon nga nakita gid sang kadaman nga naguyod gid siniya ang katapo na isang aton sining Philippine Coast Guard pero syempre kung may kasubong man sila nga statement ng China kasi matuod man kay kung kaysa although may mga disputes kita kay pero kung nantawon ta gabulig man ng China kung may mga kalamidad kita diri di bala nagapadala man sila gani ilabi pa sa tong tiyempo ni Anay Presidente Duterte pero karon amo ni ang problema ya kay hindi na si Duterte kundi naglala ng problema sa West Philippine Sea. So mabalaan ta na kay magapagwa man sa statement ang AFP ta or tong mga mangisda pero syempre way ta kabalo kun din gidrang matuod Bombo Jomar. Correct gid ti basi bala kun do nagaduwa sila kay ti kita yadaan hindi magpasugot sila sining tuyo mo nga sa kupo nila ang porsyon sang West Philippine Sea Bombo Jairi. Amo gani Bombo Jomar no pero ti according man diri sa statement sang Philippine Coast Guard nga una-una ginpunggan gid man kuno nila pero later on nagbulig man sila kuno, nag-offer man sila bala sang ilang mga inflatable boats agod nga ibulig man didto sa may bahin sang mga manok pangisda nga tinaapektuhan man sining paglupok sang ila man didto nga mga vessels pero ang statement man gani bala Bombo Jomar sang Philippine Coast Guard wala man gani nag-angot kay ti isa ka opisyal nagambal nga nagbulig ang China may isa man ka opisyal nga nagambal nga wala yan nagbulig pagidya kuno nagpugong pagid bala sang ilang efforts so kun tani mangin transparent man bala Bombo Jomar no ining statement man sang aton man nga Philippine Coast Guard kung ano gid ang matutuod nga natabo at the same time ti kung tutuod gid man nga nagbulig gid man ining Chinese Coast Guard sa mga civilian dito or sa mga manok pangisda nga naapektuhan man sining paglupok sa ilang barko do makakita man kita somehow sang paglaom Bombo Jomar nga ti malikawan man kahit papano ang tensyon dito sa karon sa West Philippine Sea.
Tibalaan ta na galing sa pag-usisa karudugan sa sining mga manupangisda Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo. Damo-damo ganyan salamat. Bombo Radio Bacolod. Rojas. Salamat. Madamo gid nga salamat sa aton mga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Alas sa biling nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ini nyo nang kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga dapat maibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, Hulyo 1, 2024. Kagaron dito na kita sabay sa ato sa mga headlines sa mga balita lokal. 3rd District Representative Kiko Benitez ginendorso bilang masunod nga Deputy Secretary. Grupo sa mga manunudo sa Bacolod nagalaom para sa kayuhan sa bilog nga Deputy ang Tiglicom. Mga dalanon sa Bacolod nga ilakip sa Car Free Sunday mahimo nga madugangan pa. Mga vendors sa Libertad Public Market pag-istriktohon agud may pwesto sa annex building. Delivery riders sa Himamaylan patay matapos nabungguan sang Ceres bus. Sa mga balita national, former President Rodrigo Duterte aminado nga kabahin sa exclusive economic zone sang Pilipinas ang ginagawan gawas Philippine Sea. Former President Duterte nagarespeto sa desisyon sang korte nga iabsuelto si former Senator Laila de Lima sa drug charges. Pila ka mga personnel sa Presidential Anti-Organized Crime Commission nga nag-iimbestigar sa pogo na kabaton sang death threats. Sa mga balita international, US President Joe Biden malabo nga maislan bilang Democratic nominee sa 2024 elections. Linibo ka mga protesters nagrally sa Tel Aviv, Israel kag nagdemand sang kahilwayan sang mga bihag. Sa balita sa negosyo, kapit 300 ka mabalikbayan boxes nga ginpadala sa Pilipinas sa 2023 wala pa na claim. Sa balita sa hinampang trade package sang Atlanta Hawks lakip na si DeJounte Murray, gina-finalize na. Sa balita sa hinampa o sa entertainment divorce na Carla Abellana kag Tom Rodriguez ginkilala na sang korte sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 sa aga makabombo kag karon lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Pons Espino sa detalye ginpahayag sa Secretary sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation kasubugman ng Secretary General sa Alliance of Concerned Teachers Act Negros Occidental kag Bacolod City nga dapat makapaayo para sa bilog nga Department of Education ang masunod nga Tiglicom. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Grace Abillar, ginkilala nila ang bisan sino nga ginapoint apang ang panindugan nila nga magapangita sa masunod nga Education Secretary nga may matuntun nga prinsipyo kag panindugan para sa sitwasyon sa mga manunudlo kag mga estudyante. Suno kay Abillar, dapat ang masunod nga Deputy Secretary ang nakainsyende sa matuntun nga sitwasyon sa mga eskwelahan kag mga dapat unahon nga solusyonan nga problema sa sistema sa edukasyon sa pungsod. Gipagman sini nga Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Benitez ang masunod nga Education Secretary mangin favorable ini sa probinsya kasubugman sa syudad sang Bacolod apang dapat man nga mangin favorable sa bugos nga Department of Education. Saro sa Secretary General sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation maayong record sang kongresista sa academe kag sa ma-experience sa sini apang panindugan sini nga lain ang nalabot bilang isa ka individual sa ikaw na ang magadubala sa education system sang pungsod. Suno kay Abillar, kung si Benitez gidman ang giga-appointa nga Education Secretary, ginalauman nga mangintingog ini sa mga maestra kag bugos sa eskwelahan sang Department of Education. Ang iyang na-achieve as a person sa iyang profession, sa iyang bachelor, sa iyang degree, sang sa siya na mismo ang dumala sa aton education system. So since kung siya din man ang i-appoint ni Presidente Bongbong Marcos, hoping makatindog siya, siya ang mangintingog sa mga maestra kag sang kabilugan na eskwelahan sang Department of Education. Ang kabahin sang pahayag ni Grace Abillar, ang Secretary General sa Alliance of Concerned Teachers Negros.
Ginalantaw sang pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw kag alkalde sang syudad sang Bacolod nga madugangan pa ang mga dalanon sa syudad nga siraduhan para sa Car Free Sunday. Ini matapos nga mangin permanente na nga siraduhan ang dalan Lacson humalin alas 4 ang takna sang kaagahon tubtob alas 8 ang takna sang aga para sa Car Free Sunday. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Patrick Leonard Lacson, wala man sila sang nabaton nga moratorium kung saan o pagaunta to ng Car Free Sunday o ng road closure sa Lacson Street humalin alas 4 ang takna sang kaagahon tubtob alas 8 ang takna sang aga. Suno kay Lacson samtang wala nakamando ang alkalde nga unta to ng pagsira sang nasambit nga dalan, magapadayon sila sa pagtuman sini kada Domingo. Suno diri ginatun-an Manila sa karon sang alkalde ang pagdugang sa mga dalan nga saraduhan para sa Car Free Sunday. Nagapanawagan man ang pinuno sang bitaw sa mga pumuluyo nga suportahan ang Car Free Sunday. Tinutuyo sang aktibidad amo man nga masabat ang panawagan sa bug-os nga kalibutan nga maghimo sang tikang agod masolusyonan ang problema sa climate change paagi sa indi pagsalig sa salakyan kag kinahanglan man nga maglakat-lakat, jogging kag magbike. Well, actually, we hope, no, kami ni Mayor Albi, in fact, according sa iya, ang iya nga ginatuyo, no, sa uli, hindi lang yan sa dira nga lugar ang pagselebrar sa Car Free Day, no. In fact, pwede na madugangan iban ng mga locations, no, sa Luhang Bacolod, Kudako, ang karang sugod, sa main road, no, sa Lacson Street, in which those enters ng Bacolod City, but Nabatian si Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Leonard Lacson. Samtang pag-istrikto sa Bacolod City Legal Office ang pagbaliga sa Libertad Public Market nga dapat ang mga vendors ang pagkabaliga sa sulod sa Annex Building. Suno kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. hindi ni agad obligado ang mga vendors nga magsaka sa Annex Building o kung second floor sa Libertad Public Market. Apang aminado man ini nga madamo sa mga nagapagduwa-duwa nga mag-avail sa pwesto bangod nga madamo sa nagabaligya sa dalan nga mas ginuna nga baklan sa mga tao kumparar nga magsaka pa sila sa merkado. Dugang pa ni Ting nga strikton sa ang mga vendors agad nga magamit ang building bangod nga sarang Manila nga magbayad sa dako nga arkila sa bagsakan nga area samtang sa sulod sa merkado nga manubo lang ang arkila wala sila sanggana. Apang initanan ang nakadepende pa kung ano ang maayo nga solusyon nga gandorso ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Kana na magsaka para magbaligya dito sa babaw. Gusto nila sa dalaw man sila tanan ton man to sila namon para maobligado sila na mabuhi taman ang sa sulod sa market kay laban ang laban na vendors na dito sa bagsakan dako mga arkila po masarangan nila ang sa sulod ay nagagamay ng kilaway sila gana magbutang na magbaligya sulod sa aton market. Ang kabay sa pahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Nagpadulong ang katapos ang National Bureau of Investigation kon NBI Bacolod sa balay ng Tricia Antequera, anak ni Loriville Antequera ang isa sa mga ginabdak sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City bilang kabahin sang ila investigasyon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Tricia Antequera, nagkadto ang katapos ang NBI sa balay nga ginaistaran sang iya nga iya Iloy kag sang live-in partner sini or sang iya live-in partner nga si Joanne Villacoher. Suno kay Tricia, ginpabuksan sa iya ang mga makita sang NBI personnel kag pila sa mga nakita sa kwarto sang iya Iloy kag ni Joanne amo ang plastic sa sachets nga ginasuspetsuhan putos sang ilegal nga droga kag mayara pa nga wig nga lain-lain ang kolor. Suno pa diri mayara man sang nakitang NBI agent sa basurahan nga plastic nga ginasudlan sang ice nga ginalantaw man ginsudlan sang illegal drugs sa may ngalan nga Loriville kung sa diin ginalantaw sang NBI nga ginagamit ni Villacoher ang ngalan sang Iloy ni Tricia sa illegal nga transaksyon. Ginpahayag man sini nga mayara man sang nakita nga mga asin kag harina nga gindala man sang NBI personnel nga makabulig sa ila investigasyon. Nagpanindugan man ini nga wala nagabaligya sa illegal nga droga nga Iloy bangod kung nagbaligya ini madugay na sila nga nagmanggaranon kag mayara man sang mga ID. Sa karon nagahulat sila sa gihapon sang resulta sang investigasyon angot sa kaso sang tatlo sini kahimata nga ginabdak. Taliging paabrihan niya tanan niya. Amo na lang kung ano makita pangwa itong maka. Oo na. Amo na ang tagaan ni Sir Arca. So, ang matugi pangwa may mga miyara. Gadamit ini positive. Kaya nga may plastic. Malamang sa packing na gan. Pero wala na galing niya unod. Saan daw plastic na nabisaya nga bilin-bilin. Makita naman sa kwarto nila. Gagmay, gagmay. Tapos may araw, pag sa basurahan, may nakita si Sir Arca nga, laba nga plastic. Maduya ka ice na pala ni. Nalaba nga ice. Ngalan nga Loribel. Nabatian si Tricia Antequera himata sang tatlo nga ginabdak.
Samtang patay ang isa ka delivery rider matapos rabunggaan sa express bus sa National Highway sa sitio Buhian sa Barangay Tuoy, Sudad sa Mamalan, Negros Occidental. Kahapon alas 3:50 agtak na sang hapon, Hunyo 30. Ginkilala biktima kay Hernan Paniligan, 41 anyos, kasado kag residente sa Barangay 3, Poblasyon, Sudad sa Mamalan, samtang driver sang express bus. Ang ginkilala kay Julian Hinon, 48 anyos, kasado kag residente naman sa sitio Mumbai, Barangay Talakdan sa Banwa sang Kawian, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang Chief of Police sa Mamayan City Police Station, ang series bus nga may plate number nga FWU 290 ang nagabiyahe sa National Highway padulong sa Bacolod City sa aksidente ginabungguan ang Kawasaki Barako 175cc nga ginamaniho sa biktima nga nagabiyahe opposite direction. Kag ginali lamang nga nagliko kung sa din ginkaon sa ang lane sa series bus. Gintungan pa kung tani sa driver sa bus kalikawan ang motorsiklo apang nalabot niya gid ini. Bangod sa impact, ang biktima nakaagom sa patalga sa mad sa ulo kag paa kag gindalaman gilayon sa Governor Valeriano M. Gatoslao Memorial Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Wala naman sang nasamaran nga pasahero sa series bus. Yara sa karon sa Himamalan City Police Station si Hinon kag nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa nagluntad nga aksidente. Nakadepende naman sa pamilya sa biktima kung magapasaka sang kaso batok sa driver sang bus. Travel from north to south direction, bali opposite. Base sa mga witnesses, ang series bus travel karong subong malang vehicle to, ining motorsiklo. Ini motorsiklo or vehicle to, nga nag-hiso pawala. Sa diin ginkaon niya ang alagyan sang series bus. Ang kabayan sa pahig ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang Chief of Police ng Mamayan City Police Station, samtang natalana nga mag-istorya na ang pamilya sa biktima kag ang management sang series bus. Suro kay Jade Marquez, Media Relations Officer sa Valacar Transit Incorporated, baga kadto ang pamilya sa biktima sa ilang opisina subong adlaw kag mag-istorya na ipa sila. Suro kay Marquez, ginpahig ang series bus nagikan sa Kaduri padulong sa sudad sa Bacolod. Pagabot sa lugar nga ginluntaran sa aksidente, motorsiklo nga naminyo sa biktima kada gabiyahe sa opposite nga direksyon. Ang nali lamang nga nagliko kag ginago ang lane sang biktima o kon sang series bus. Nag-istorya naman o kon istorya naman sa niya ang branch manager angon sa aksidente kag natalana nga check karon pa nila ang CCTV footage sagud makita kon paano nagluntad ang aksidente. Bagod sa karon naka-impound pa ang bus unit. Istorya, makabina sila. Depende sa dalagan, sa istorya nila. Wala pa makanikabalo at yung initial na wala ganin niya ang kinistorya kung manangamon ni branch manager. Gusto yaman mo siguro nung kung di kami makita ang CCTV. Yun ang check paano kay tungod ang amon na bus na na-impound. Ang kabayan sa pahig ni Jade Marquez, Major Relations Officer sa Valacar Transit Incorporated. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag sang satellite manager sang Office of the Vice President Visayas nga isa ka kahiguynan para kay Vice President Sara Duterte ang pagpatigayon sang Office of the Vice President pasidungog para makapasalamat ini sa tanan nga nag-upod sa iya sa serbisyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Chris Rongon, ang programa ang nagahatag sang pagkilala sa mga kategorya nga ginalakipan sang award para sa partners ang OVP sa disaster operations, para sa institutional support, special project ag social services, kung sa diin nalakip ang Bombo Radio Bacolod bangod sa mga programa nga nagbulig sa publiko kaangay sa Bombo Medico, dugong Bombo kag iban pa. Suno kay Soronggon, ang Bombo Radio Philippines ang nagbulig sa pagpalaptas ang programa sang Vice Presidente kag pagpabalo sa publiko sang nabuhat sini. Ang pasidungog 2024 ang ginpatigayon sa Radisson Blu Hotel sa Cebu City. Ang award ang personal nga ginbato ni Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho, former station manager sa Bombo Radio Bacolod, kag sa karon station manager sa Bombo Radio Cebu. Sa kay gayunan para sa Office of the Vice President, magpasalamat tagad sa pasidungog ang aton mga partners in service. Isa sila sa aton mga partners in service ang mga aton nga media, isa sa mga pillars naton sa aton nga sosyedad. Dako gid ang role ng aton nga Bombo Radio Philippines na binagid ang Bombo Radio Bacolod sa pagpalapnag sa mga programa sa opisina sa Vice Presidente, sa pagpabalo sa publiko kung ano ang mga nabuhatan sa aton nga Vice Presidente kag ang iyang opisina, kag labi na gid magpalapit kag mag-refer sa mga kliyente nga nagakilanlan sa ato mga programa.
Nabatian si Dr. Chris Rongon, ang Satellite Manager sa Office of the Vice President Visayas. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga makabombo sa amon sa Riga pagbalik. Hibalon ta pero kuling rakat sang panahon nagikan sa aton sa Riga Bombo Weather Center ang mga detalye sa mga balitan national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga makabombo. Hibalon ta pero kuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa Riga Bombo Weather Center. Kaupo si Bombo Zaldi Foro II. Yes, Bombo fans, mga kabombo sa aton nga weather update subong nga Lunes, unang adlaw sa bulan sang Hulyo. Makita sa latest satellite image nga duha ka weather system ang nagaapekto sa pungsod. Ang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ o kon ang linyada sa mga galom nga tuga sang pagsugatan na isang hangin gikan sa northern kag southern hemisphere ang malapit na lamang nga magwa sa Philippine Area of Responsibility. Apang ini ang magadala gihapon sa mga baskog nga mga pag-ulan sa nabagatnan nga bahin sang Mindanao, partikular na sa Soc-Sargen nga ginalakpan sang Sultan Kudarat, Sarangani, Davao Occidental, kasubong man sa South Cotabato. Samtang medyo mangin mainit naman ang adlaw sa nabilin nga bahin sang Mindanao, magluwas sa mga tumalagsahon nga pag-ulan o kon localized rain showers kag pugtak-pugtak nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguob o kon localized thunderstorms, partikular na sa hapon tubtob sa gabi. Samtang easterly so kanang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko ang magadala naman sa madamol nga mga pag-ulan sa Eastern Visayas ug pila ka bahin sang Luzon, partikular na sa Bicol Region, Quezon kag Aurora. Mangin medyo mainit naman ang panahon sa nabilin nga bahin sang Luzon, kasubong man sa Western kag Central Visayas. Magluwas lamang sa isolated nga mga rain showers sa thunderstorms sa hapon tubtob sa gabi. Sa karon wala pa sang may na-monitor nga low pressure area o kon LPA sa sulod man o kon sagwa sang Philippine Area of Responsibility gani malauman nga wala sang maeksperiensyahan nga bagyo sa Pilipinas sa masunod nga duha tubtob 3 ka adlaw. Wala man sang gale warning sa diin man nga bahin sang kadagatan gani hilway nga makalayag bisan ang magagmay nga mga sakayang pandagat apang padayon nga ginapahanumdom nga maghalong ilabi na sa tion sa mga offshore thunderstorms nga sarang nga makapabaskog sang mga pagbalod. Ginalauman nga yara sa duha tubtob 3 ka bagyo ang mahimo nga magsulod o kon mahuman sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa bilog nga bulan sang Hulyo. Santo sa climatological tracks ginatlantaw nga kalabanan sa mga bagyo o kon LPA ang magalabay sa area sang Bicol o kon Northern Luzon kag medyo man nga akon mahimo man nga ma-recurve padulong sa Japan. Pisar nga may mga bagyo nga wala naga-landfall o kung nagaigo sa duta. Ang mga ini ang makadala gihapon sa mga mabaskog nga pag-ulan, partikular na kunyara sa naminhan nga bahin sang pungsod bangod ini ang makapabaskog sang southwest monsoon o kung sang hangin habagat nga mabatsyagan sa nakatungdan nga bahin sang Luzon, kasubong man sa Visayas. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod. 25 to 32 degrees Celsius, 78% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 km per hour mayara sang pagulan sa Metro Manila.
27 to 32 degrees Celsius, 5% ang chances ng pagulan. Ang hangin na may kapasgon nga 2 kilometers per hour, clear with periodic clouds sa La Union. 27 to 32 degrees Celsius, 56% ang chances ng pagulan. Ang hangin na may kapasgon nga 8 kilometers per hour with light rain showers, Rojas. 26 to 31 degrees Celsius, 100% ang chances ng pagulan. Ang hangin na may kapasgon nga 5 kilometers per hour with thunderstorms, Cagayan de Oro. 25 to 31 degrees Celsius, 35% ang chances ng pagulan. Ang hangin na may kapasgon nga 5 kilometers per hour with light rain showers. Ang adlaw magabutlak alas 5:30 subong nga aga kay magatunod alas 6:14 karon sa gabi. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga karon. Makabombo dito na kita sa detalye sa mga balita national. Ginpahig ni former President Rodrigo Duterte nga ang ginagawan nga West Philippine Sea kabahin sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Suno kay Duterte bilang isa ka Pilipino apisar nga makabig nga contested area ang West Philippine Sea sa tunga sa Pilipinas kag China. Kung siya pa man kuto nagapati ining iya ini sa mga Pilipino kag gabahin sang aton EEZ o kon exclusive economic zone. Suno sa iya wala man satos ang away sa China kag hilway nga makapagisda ang mga Pilipino kag wala man sa manang harasa kag wala sang issue sa teritoryo. Una na nga ginpahig ni former president sa spokesperson Attorney Harry Roque nga sa idalom sa administrasyon ni Duterte ang Pilipinas ang nagsulod sa isa ka gentleman's agreement kaupod ang China nga nagapugong sa pungsod sa pagpadala sang repair material sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ako talaga as a Filipino, yung contested area, although it is contested between China and tayo, if you ask me, atin talaga yan. So, as a Filipino, I would insist that that part of the West Philippine Sea is atin. Part of the economic zone. Ang kabay sa pahig ng former President Rodrigo Roa Duterte. Ginpahayag ni former President Rodrigo Duterte nga ang desisyon sa nga korte nga i-clear si former Senator Laila de Lima sa ikatatlo ka ulihi sini nga drug case batok siya matapos ang 7 ka tuig matapos ang acquittal sang una nga duha sini ka kaso ang dapat nga respetuhon. Suno kay Duterte dapat nga i-welcome ang acquittal ni de Lima bangod ini ang nagapakita nga epektibo ang demokrasya sa pungsod. Ini matapos gin-grant sang Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 206 ang demurrer para sa failure sang prosecution kag nga mapamatud-an ang guilt sang tanan nga akusado beyond reasonable doubt. Sa karon ginakonsiderar ni de Lima ang legal action na gud mapasabat sa Duterte kag iban pa nga mga individual nga ginalegar yara sa likod sang iya detention bangod sa mga kaso may kaangtanan sa ilegal nga droga. Ginpahayag sa Presidential Anti-Organized Crime Commission nga pila sa mga personal sini ang nakabato sa death threats sa tuga sa investigasyon sini sa illegal nga Philippine Offshore Gaming Operator o Conpogo Hubs. Suno kay PAOK spokesperson Winston John Casio nga sila ang nakabato na sa pila ka mga pagpamahog apang sigurado ini nga tubdob na lamang ama ini sa pagpamahog. Bago diri sila ang nagahalong na sa kung anuman nga posible nga matabo ang PAOK ang yara sa likod sa pila ka major raids sa Pogo Hubs nga involvado sa mga criminal activities kalakip na sa Bamban Tarlac kag Porac, Pampanga. Ining nagaduso sa pag-rescue sa ginatos ka mga Filipino foreign nationals kalakip na mga Chinese, Malaysians kag Vietnamese. Pila sa mga rescue ang mga biktima sa torture kag human trafficking. Sa katapusan nga balita national, nakabalik na sa Pilipinas kahapon ang 5 sa 27 ka mga Filipino seafarers ang MV Trans World Navigator nga ginatake sang Houthi rebels sa Red Sea. Ang una nga batch sang Filipino seafarers nagikan sa Liberian flagged kag Greek-owned cargo ship ang gin-repatriate sa isa ka Emirates flight nga nagabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sang Domingo sang hapon. Ang pagbalik sa mga seafarers ang gin-welcome sa Department of Migrant Workers o kon DMW kag Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA. Suno kay DMW Assistant Secretary for Sea-Based OFW Concerns Jerome
Bagong Pampolina ginantos kag nalampuasan sa mga seafarers ang pila ka mga pagpangatake apang nakapadayon sa pagbiyaheng barko sa Egypt. Sunod diri nagaantos sa karon ang emotional stress sa mga seafarers matapos ang ilang mga inagyan. Nagpasalig naman ini nga ang DMW ang maghahatag sa financial kag psychological assistance kung ila nga kinahanglanon. 27 minutos sa kaligid sa taknang kalasay sa aga makabombo sa ilo kita sa detalye sa mga balita international. Gindulat sang top Democrats ang posibilidad nga pag-aislan si US President Joe Biden bilang Democratic nominee matapos ang naging performance sa debate sa tunga nila ni former President Donald Trump kag nagparawagan sa mga miyembro sa partido kapag focus na lamang sa mga konsekwensya sa liwat nga pagpungkot ni Trump sa pagka-presidente. Matapos ang negatibo nga impact sa naging performance ni Biden sa gipagayon nga debate hugot nga kinreject sa Democrat leaders ang maparawagan sa partido nga magpili sa mas bata nga presidential candidate sang sa 81 anyos nga si Biden. Apang nagapanayon ang mapanawagan kay Biden nga magpaiway na lamang kung saliin humalin sa 36% sa Pebrero nagdagat na sa 46% ang numero sa mga Democrats nga nagapati nga hindi na dapat magpa-re-elect ang presidente. Suno kay Georgia Democrat Senator Raphael Warnock nga nagakatabo ang hindi maayo nga mga debate gani sila ang kaupod sa gihapon ni Biden kag sa ilang assignment amo nga masiguro nga makalabot ini sa finish line sa Nobyembre. Sa katapusan nga balita international, linibo ka mga protesters ang nagrally sa Tel Aviv sang weekend kag nagdemand sang kahilwayan sa mga hostages nga tubtob sa karon yara sa gihapon sa Gaza matapos ang 8 ka bulan nga gera sa tunga sang Israel kag Hamas. Bitbit ang mga protesters o sang mga protesters ang mga litrato sa mga hostages kag mga slogans nga nagapanawagan sang ceasefire sa madasig nga tinion kag kahilwayan sa mga hostages nga yara pa sa luyo sang Hamas militants. Nagpropose ang Estados Unidos ang bag-o nga lingwahe sa mga bahin sang proposed hostage kag ceasefire deal sa tunga sang Israel kag Hamas sa isa ka effort agud makalabot sang isa ka deal. Ang mga tikang sang Arab mediators nga suportado sang Estados Unidos ang wala nangin madinalagon bangod ang Israel kag Hamas ang nagabasulay lamang kag indi magkompromiso. Suno sa Hamas ang isa ka deal ang dapat magtapos ang giyera kag mapawithdraw ang tropa sang Israel sa Gaza samtang suno naman sa Israel magabaton ini sang temporaryo nga pag-untat sa gera tubtob nga madula na ang Hamas sa Gaza. Sa balita sa negosyo, nagpanawagan ang Bureau of Customs sa mga overseas Filipino workers kag sa ila nga pamilya nga i-claim ang kapin sa 300 ka mga balikbayan boxes nga ginpadala sa Pilipinas sang tuig 2023. Sunod sa Bureau of Customs, ginabandonarang mga balikbayan boxes sa mga nagpadala matapos na kolekta ang payments halin sa abroad. Ginpahayag man sa ahensya nga ang mga balikbayan boxes ang nag-abot sa Pilipinas halin sa Kuwait sang Pebrero 12 tuig 2023 kag yara subong sa isa ka warehouse sa Santa Ana, Manila. Natigayo naman nga mabalik ang Bureau of Customs ang 450 sa tanan nga ginabandona nga boxes. Nagpanugyan man ang ahensya sa mga OFW kag pamilya nila nga kung may mga balikbayan boxes nga wala pa na claim, magpadulong lamang sa website sa Bureau of Customs. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 61 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 36 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 53 centavos. Ang euro may baylo nga 63 pesos and 2 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded 63 pesos and 40 centavos tubtob 66 pesos and 38 centavos. Ang premium 64 pesos and 40 centavos tubtob 72 pesos and 80 centavos. Ang diesel 58 pesos and 80 centavos tubtob 61 pesos and 70 centavos. Sa balita sa inampang, gin-finalize na sa Atlanta Hawks ang trade package sa ginakipan sa ilang high-scoring guard nga si Dejounte Murray. Santos Edisal nga report sa NBA. Mangin kabahin na si Murray sang New Orleans Pelicans kag igabulos sa SRI Larry Nance Jr. kag Dyson Daniels kalakip man diri ang isa ka 2025 first round pick sa isa ka 2027 first round pick. Ura o kon ini ang una nga tikang himuon sang Hawks subong off season matapos idi ang napasawan nga mag-improve sa nakaligad nga playoffs. Ang 27 anyos nga si Murray may career average 22.5 points
points kag 6.4 assist per game na record niya ini subong nga season. Sa sulod sa 7 ka tuig sini nga karera nahimo sa di ang 15.4 points per game kung sa din ang una nga 5 ka tuig sa San Antonio Spurs. Sa balita sa entertainment, ginkumpirma sa aktres nga si Carla Abellana nga officially divorced na ang ila status ang iyaanay bana nga si Tom Rodriguez. Sunod sa 38 anyos nga aktres, ang divorce decree ang nakuha ni Tom nga isa ka American citizen ang ginkilala sa local courts ng Pilipinas duha ka tuig matapos nga gin-finalize ini sa Estados Unidos. Madumduman nga binulan matapos ang ila pagbulagay nagpadulong si Tom sa Estados Unidos sang Marso tuig 2022 kag ginkumpirmar ang divorce sang Hunyo sang pareho nga tuig. Sang Pebrero tuig 2023 naman ginpahayag ni Carla nga nagfile na ini sang petition sa korte sa Pilipinas agod nga kilalahon ang nasambit nga divorce decree. Wala sa gihapon sang aktres ginpakigbahin ng rason sang ila pagbulagay apang ginpahayag sini nga napatawad na niya ang anay bana sini apang hindi sini malimtan ang natabo. Madumduman nga 7 ka tuig ang relasyon ng Carla kag Tom na engage sang Oktubre tuig 2020 nagpakasal sa Madre de Dios Chapel sa Tagaytay Midland sa Talisay, Batangas ang Oktubre 23 tuig 2021 apang wala nagdugay kag ginanunsyar ang pagbulagay sang Hunyo tuig 2022. Kagkaroon sa ato sa ring nga balitang espesyal sa tion nga magkuha kita sang pasinawan o kon exam aton ginatungaan ang nga hindi makita o kon hindi man kita makakuha sang 0 o kon itlog apang ano ihan ang imo batsagon kung ikaw ang nagpapili agud nga makaserbisyo sa publiko kag wala gid sa bisan isa nga nagbuto sa imo. Masakit ang naging kapalaran sa isa ka lalaki sa Canada matapos nga maging 11 nga kandidato sa kasaysayan sang pungsod nga makabaton sa 0 votes matapos magpadalagan sa federal election. Si Felix Antoine Hamil ang isa ka 84 anyos nga kandidato nga nagpadalagan sa election sa Toronto, Canada. Ini matapos siya kag ang 76 anyos ka iban pa nga ang ginpalapitan sa election reform group nga longest ballot committee nga nagpuno sa karera sa mga kandidato kag nagmadalagon nga nakahimo sang longest ballot sa kasaysayan sang Canada. Si Hamel lamang ang nagasanon nga kandidato nga nagpadalagan nga nakabaton sang 0 nga boto. Suro kay Hamel bisan siya ang wala nagboto o kon wala siya ang wala nagboto sa ikagalingon, wala siya kag ang hindi man residente sang Toronto gani hindi ini eligible sa pagcast sang boto. Ginkonfirmar sang database sang Library of Parliament database nga si Hamel ang labing una nga kandidato sa kasaysayan sa pungsod nga napasawan nga makabaton sa bisan isa ka boto sa contested election. Ang iban nga kandidato ang nagpadalagan sa uncontested races kag nagdaog man bisan wala sang boto. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga makabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga mapagbarita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karong adlaw sang Lunes, Hulyo 1, tuig 2024. Kag kami ang inyo mga tag balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman sa Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa ipapod pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kakaroon, sabay sa ato sa Liga Bombo News Analysis. Again, basa ni Bombo Denver Quijano may Tigulo Annex Building. Building ginhimo wala sang manog baligya. Hindi magplastar, dito sa dalom kay may kompetensya. Kagamay pa sang space ginhatag sa ila. Mga manog baligya, kag ila baligya, kaigo bala. Dugay na ni ginhatag sa ilang nga pwesto. Ano naman ang bagay sini nga plano? Mga baligya galapaw na sa dalan, mga salakyan gikitid ang alagyan. Kabay ini mahatagan sang solusyon kag maplanuhan para makaplastar sang matarong ang tanan. Hindi naman magugta sa libertad nga dalan, makalibot-libot pa sang matarong ang salakyan. Ang ini nga pangunauna kag pananawan ginpadala ni Louis Vinson sa Barangay Takuling, Bacolod City. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure,
pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Falianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Bas! Paradyo Bombo!
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Hulyo 1, tuig 2024. Inyo mga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong nga mga headlines sa balita lokal, may ari diri sang report si Bombo Denver Quijano na tuoy sa payag sang isa ka dog owner sa natabo nga pagpanghilo sa mga ido sa mayabahin sang Providence Subdivision, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. May pahayag man diri no ang Linay sang Negros 2024. At the same time, isama din siya ka animal rights advocates na tuhoy sining nasambit nga incident. Sa balita national, ang mga senador nagpanawagan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation nga hingadlan ining mga former cabinet officials nga naangot sa illegal pogos. Sa balita international, ang North Korea ginkondenar ang joint military drills nga ginapatigayon sang South Korea, Japan kag Estados Unidos kag gintawag ang mga ining Asian version sang NATO. Philippines Standard Time 42 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, aton pagkakuhaon ang mga report ni Bombo Denver Quijano. Standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Philippines Standard Time 45 minutos ang nakaligas sa taknala sa isang aga. Balik na diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. Katuan naton ang detalye sa report ni Bombo Denver Quijano na tuhoy sa payag sining isa ka dog owner no sa natabo tong pagpanghilo sa mga ido sa may Providence Subdivision, Barangay Granada, Syudad sa Bacolod. Anang payag man sang Linay sang Negros 2024 nga isa man ka animal rights advocates na tuhoy sining insidente. Bombo Denver, please come in. Bangod sa mga kabombo na ating kagapon, ang isa man sa dog owner, ang napatyan kid, na natabuan nga pagpanghilo, no, sa tinalisdan nga adlaw, sa may Providence Negros sa subdivision, no, kung na sa aton nga nibaluan kid,
nga hindi lamang kaisa ina natabo dira nga area ang pagpanghilo sang mga ido, no? Kung sa diin alin pa sa naglinigad nga mga tinuig kung kumpara sa kay Sir Mark Yambao nga nagalapot dito kada tuig gid no ining pagpanghilo sa mga ido dira nga ara dira Bombotsay, no? Isang tinalikdan nga 2 years ago may masubra pulo ka mga ido ang napanghiluan dira no Bombotsay. Ang last year naman is ang ido man sang ilang secretary na kung sa diin ang diing hiluan ini ang kasulod gid ang ilalama lang nga balay kag mo gani nga pagkadasunod daw nakawatan ila tupad balay din Bombotsay kay galigyo na ni ang ining mga ido-iluan para agod nga hindi mabalaan or wala man na may managkol, no? Amo na Bombo Denver, isa sa kinalantaw nga rason sa pagpanghilo sa mga ido, hindi iya bangod nga damo dira stray dogs, kundi agod nga makasulod ining mga kawatan. Exactly, Bombotsay. Ang sa iba naman ang rason damo-damo makuno sa mga homeowners nga nagareklamo. Ining mga stray dogs nga sa dalan nga gapanglaot, nga pang kagat kuno balati. Kung ina mga ido, kung punduan mo man ako rekta magpadlalagan ka, nang padala sa kolba, mapundo man lang ina, no? Kaya pala ka nga ito, kuno territorial, manamo tayo maglabay ka sa ilang area dira, is, abi nila, pang, labot ka dira mo. So, wala gid sa may nabaluan nga tikang ko no, sa ilang homeowner association dira, gani ka panawagan ini, no, nga kabay, ang solusyon nga ubrahan nila no parehas lang ini mga stray dog or mga ido dira pang ikurong no sa sulod man sa subdivision kag kung ang tagiya mayara bala nang i-claim nila babayron sa penalidad no kung sa kapila na nga may mo nga madakpan nila ido nga wala Japon ginahimos amo na padala na sa dog pound ni para dito na lang gid sa dog pound nga area Bombotsay sa sinasaya na lawag ng solusyon nga pwede man tani nga maaksyonan at pwede man tani nga matagan nga magamit ina kay tungod kay kung magsalig lang mo sa dog pound is ining dog pound kadako kuno sa syudad sa Bacolod mo ginakason nga laboton gid ang sa Providence so amo na bla. Pero Bombo Denver, ini nagapanghilo sang ido na kilalaan niyo kung nadakpan wala dala sa CCTV footage abe sa may subdivision. Bombotsay ay gid to. Wala di man sila ka point out kung sino ini. And so sila wala man sila konkreto gid nga ebidensya para itudlo ang mga nagapanghilo Bombotsay. Bombotsay no para sa dugang at la pamatayan tayo ng pahayag no sang isa ka dog owner nga napatyan gid sang duwa man kay do sang ayo diyon nga kada tuig may pagpanghilo nga si Sir Mark Yambao no ato ni pamatian yearly gid nagakatabo di hindi na iya man lapasan niya nga tuig do maghibi ang tuig kung hindi sila makapanghilo di so yearly gid na iya. So kada year sir estimated mga pila ka bilog nga mga ido ang pinakadamo is tong last 2 years ba to nga na didiriman guro kamo tanan nga more than 10 dogs gito napatay amo to ang pinakadamo hilo gidya tapos may mga gid panghingagaw pa gani kami to nga makita bala namon nga duga balang ti ginahingagaw pa namon niya painom gatas painom itlog para lang bala maluad ti syempre rakyumin ang ginapakaon ang ido mangita tubig, pag inom sa tubig amo na ya paglapta sa bulong mo. Ti ang iban hindi na bala may ngagaw blaw, ti kakatumba gid ya. Sang last year may ara man din ilo. Last year may ara man. Isa man ang akon to. Ti pila na kay do galang nagkalamates mo sa akon pa lang is duwa eh. Duwa na. Actually ang akon niya ido hindi man na siya stray. Pagwaon ko na sila sa aga kay mamuson, mangihi. Ti mapuli man na sila. Amo lang na bala nang may time hindi mo bala malikawan bala nga masiradaan mo ang gate wala pa sila kapuli amo na yang makalagaw ti machimpuan nga mo man mahabuyan nila ang ano pagid ya ang isa pagid sa lain niya kay peti sulod balay hiluan nila amo na balaw ti hindi lang ang mga stray dogs hindi lang kay strays lang dala gid sulod balay sa sulod balay sa sulod balay
Actually ng mga pareho ni bala, Oo. ginapabuhian lang sa sulod balay. Oo. Pero actually wala naman na sila labot mo kay ang layita ara sa guwa eh. Inaara yung mismo sa sulod sa balay, hiluan pa. Hindi na ginaya makakatarungan niya. So sir, kay yearly na nadiri ka kalatabo, anong action sila isang mga officers diri sa Comunal? Waay gid kuya sang mabatsagan nga may gin-action sila. Kasi Kasi wala no, gid. sa interview ko gay na may pakadtuan natin sila kuno tani pang dog pound dabla, pang kuha sa say kay nakapasa na sila letter dito. Amo na lang nila nga ginaano is ipa-dog pound. Nag-meeting na sila ligad dog pound ko no, tapos wala man sa nang batyagan, naka-dog pound de guro san o pa isa man lang ka beses. Ang at tani ma-suggest ko pala tani sa mga homeowners, butang sila da cage. Butang sila da cage, tanan nga mga stray dog dakpo nila. Butang nila da sa cage. Kumbaga may first offense, second offense blaw. Na ibutang nila da ang ido, ipagawad nila sa mga owner kagambalo nila nga kurngon. O kung ikmadak pa naman liwat, kurngon naman da, paano nila ipagawad nila sing bala sa dog pound bala nga gawadon mo. Third offense amo na pag hindi gyapon sa ikatatlo nga beses idog pound na nila, sila mismo madulong sa dog pound. Hindi na nga siling kadtuan pa di sa dog pound kay syempre kadako sang Bacolod para kadtuan lang di permis ang sa dog pound. Sir, sa imo isa nakita, ano ning rason nga gipanghiluan ini ang mga ido? Isa gid, damo gid yan ng hindi man mga dog lover bla, kagapangaki kay ginalaot sila, ginataghol sila. Normal ya ido naman naghol na ya. May kung tao na kay makahambal na kay siyempre may managol gid na yang managol ti ang iban mga kay gahod, mga kay hindi si madlok sila mag-agi kay may ido. Hindi man namang hilabot ang ido kung hindi mo paghilabtan. Amo na ang ga-donate. May mga ido bi nga kinanglan blood donor, ga-donate kuya mo. Na may mga contacts na sako niya nga once may mga ido nga ready sa Bacolod nga kinanglan blood donor. Ga-offer gid ko na ya blood sa dugo para sa ido. No? Gabulig ko ya. Amo na blaw tapos amo lang na makita mo bala nga pang sakiton lang bala, hiluon lang. Kuno kalain sa buot bala nga amo na may balatsagon man na balang ido, may kabuhi man na pareho man na sa tao may kabuhi man na. Yes, Bumujay, no? Mabatyan din natin dito. Siyempre, sama niya sa mga dogoner na napatyan sa aming kasatit lang na tabuti. Kainit, siyempre, wala taray mag-titil or mag-buwan. Ano man nga mga gakabuhi na gintugas ang ato na ginubo. Amo gid mo Denver kung hindi ka dog lover, hindi lang sila pag sakit ta o kung pag hilua o hilui rather kag syempre sa mga owners mabala no sa mga pets dapat pang responsable man sila sa ilaman nga mga ido bala mo Denver nga hindi man makatugas ang uol sa iban nga taho. May ara dira sa payag ang dinays ng Negros 2024 animal rights advocates ni siya. Yes, sa Bumudya ay no kaya siyempre sa mga dumduman naton isa ako gini ang iyang advocate ini sa animal rights kagari ato ni pamatian nga payag regarding sa nga natabo sining pagpangilo sa mga ido sa Bacolod sa subdivision sa Bacolod. Pamatian naton. Really saddens me nga there are still cases na amo ni Balhaw because actually there are a lot of organizations dira sa Bacolod no such as Ocean Project and Back Project na grabe ang initiatives kag ginaubra lang para to advocate for responsible pet ownership kag pagsalbar sa aton yung mga stray dogs, and to see this kind of cases nga kaya gid hapon no sa mga tawo nga gapanghilo no nang ka very subo gid kiti nang as a quote gani says no, the least we can do if we cannot feed them no is to not hurt them. So I hope no ngang amo ni nga case ni makita man to sa kung sino man nag-ubra sang amo to nga kalain nga pagkabutang nga tani nga mag-guidean man siya nga kung wala man lang balagin hilabtan siya sa mga kasapatan tani kung babayan niya na lang. Kaya no, as pet owners, since may mga ginigapon niya cases, let us be vigilant man and always be reminded nga maging responsible pet owners kag mag-responsible kita sa aton mga pets
na damo mga programa nga pwede naton ma-avail sa aton mga cities or other organizations such as mga libre kapon. Kaya I think madamo gyapon sa mga tawo nga gakakulbaan maka-encounter sa mga strays because abi nila may rabies, makadtan sila, which is actually normal, no? Pero nang minsan ron tagay ang rabies hindi na siya inborn. But of course to pet owners no maging responsible kita nga kung ipakapon na lang naton kay para hindi magdamo ang mga percentage or ang population pag isang stray dogs kay kumbaga sila ganing ang mga biktima kag ang mga kaluluoy kay tungod niya ra gyapon sa mga kaso nga panakit kag pagilo sa mga aton yung mga ido. So muna ang I think ang isagid sa mga obra naton is maging responsable kay maging vigilant sa sini nga tinion man. So ma'am, as a animal advocate, may sini imo nga tikang or sa mga orgman nga member ka man dira regarding sa natabo sini sa pagpanghilo sa mga stray dogs dira sa may subdivision diri sa syudad sa Bacolod, ma'am? Actually, I'm currently duty man ko diri mo sa City Veterinary Office of Victorias and I've also coordinated one with Bacolod City Veterinary Office and of course Batch Project. So madamo ni sila ginapang obra regarding information education campaign, responsible pet ownership kag mga libre nga kapon pwede ma-avail sang aton nga mga pet owners. So una sa tanan no, if you have a dog or cat, despite pa na kung ano pa na ang rasa, because sometimes no ang mayara gid man iba niya gina-prioritize lagi mga breed, but despite kung ano man ang rasa, pareho lang gyapon ang pagtratar naton dapat sa ila. Oo. Ganda nga rasa nga ido iniblam halalo no kun ini isa ka ang pag-treat nato sa mga dogs i-fair no nga wala sa special treatment. Wala kay ni parehas man lang sila ni may mga balatsagon, parehas lang ini sila ido sa kagkabuhi tumuja. Bombo Denver, thank you, Ged. Diyan sa Babajay mga kabombo, no, ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Madamogin nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita na tipon sa Patrol. Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalikan sa takna sa isang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms
komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Lunes, unang araw sa buwan ng Hulyo, taong 2024. Sa ating mga headlines, dating Pangulong Rodrigo Duterte itinangging tatakbo silang mag-aama sa Senado. May panawagan din na respeto ang desisyon ng Korte sa pagbasura sa kaso ni dating Senador Leila de Lima. Pilipinas naman may kapasidad na para ma-detect ang dark vessels sa West Philippine Sea gamit ang teknolohiya ng Canada. Oil price hike ipapatupad bukas pero low liquefied petroleum gas nagpatupad na ng taas presyo sa unang araw ng Hulyo. Si Senator Ontiveros naman umaasa na ibubunyag ni PAGCOR Chairman Alejandro Tenco ang pangalan ng dating high-ranking official na umano'y nag-ayos para mabigyan ng lisensya ang mga illegal na Philippine offshore gaming operators. Samantala, ang Presidential Anti-Organized Crime Commission nakatanggap daw ng mga death threats kasabay ng mga isinasagawang investigasyon sa illegal Philippine offshore gaming operators. Samantala, sa iba pang mga karagdagan po nating headline sa araw pong ito sa international news, ang Amerika planong ilipat po ang mga Patriot Defense System nila mula Israel patungo sa Ukraine. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nanawagan mga kabombo si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gawin niya ang tama ang kanyang trabaho. Sinabi nga nito na binabayaran ang Pangulo ng taong bayan kaya't marapat na siya ay magtrabaho. Git pa nito na walang magkaka-interes sa kanyang pwesto at ang nagbabalak na siya ay tanggalin ay hindi umano makatotohanan. Magugunitang kamakailan ay binatikos nga ni Duterte si Pangulong Marcos dahil naman sa ilang mga trabaho daw nito. At inaasahan mga kabombo, mga Kastar Nation na may mga pahayag pa na ilalabas ang panig ng mga Duterte kaugnay naman doon sa ilang usapin kagaya na lamang ng papalapit na 2025 midterm elections. Samantala sa kaugnay pang balita, minaliit lamang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pahayag ng kaniyang anak na si Vice President Sara Duterte na tatakbo sa pagkasenador sa 2025. Bukod nga kasi sa dating Pangulo ay isinama pa ng Vice President ang dalawang kapatid nito na sina Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte at Davao City 1st District Representative Paulo Duterte na tiyak ang pagtakbo sa pagkasenador sa susunod na taon. Sinabi ng dating Pangulo na huwag paniwalaan ang sinabi daw ng anak dahil wala pa silang desisyon sa ngayon. Kung mananaloan niya sila ay hindi naman nila alam ang gagawin na mag-aama sa Senado. Dagdag pa nito na hindi naman siya kinonsulta din ng kanyang anak na si Vice President Duterte noong ito ay nagbitiw bilang kalihim ng Department of Education. Ipapaubayan na lamang anya sa may kapal ang kapalaran nito sa halalan. Abangan pa ang ibang mga update mga kabombo mamaya hinggil dyan. Samantala, malalaman ngayong araw kung magkano ang panibagong itataas sa presyo ng mga produktong petrolyo. At ayon nga sa initial report ng Department of Energy, maglalaro sa 50 sentimos hanggang 80 sentimos ang kada litro na itataas para sa presyo ng gasolina. Habang mayroon namang 30 sentimos hanggang 60 sentimos sa kada litro ang itataas sa diesel at habang sa kerosene ay mayroong 20 sentimos hanggang 40 sentimos na kada litrong pagtaas. Ilan pa rin sa mga dahilan ng pag-angat ng presyo ng mga produktong petrolyo ay ang patuloy na kaguluhang na itatala sa gitnang silangan at lalo na yung drone attack ng Ukraine sa mga oil refineries ng Russia.
Nagsimula nang magpatupad ng taas presyo ang mga kumpanya naman ng liquefied petroleum gas. Epektibo po kaninang alas 12:01 po yan ng umaga. Nitong unang araw nga ng Hulyo ay nagpatupad ng 55 centavos sa kada kilo po yan ng LPG o katumbas ng 6 pesos and 5 centavos sa kada 11 kilograms po na tangke ng LPG. Itinuturing na dahilan ng pagtaas ay ang contract prices ng mga LPG ngayong buwan po yan ng Hulyo. Kung magugunita, noon namang nakalipas lamang na buwan ng Hunyo, nagbawas ang presyo ng LPG ng 6 pesos and 20 centavos sa kada 11 kilograms na tangke. Karagdagan pa nating mga balita. May kakayahan na raw ang Pilipinas na ma-detect yung mga dark vessels o yung mga barko na nagpapatay ng kanilang automatic identification system sa loob ng territorial waters ng ating bansa. Gamit naman ang satellite tracking system ng Canada. Ayon nga kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, kamakailan ay ginamit ng Pilipinas ang dark vessel technology ng Canada ng matrak nito. Ang China Coast Guard 5901 vessel, ang tinatawag na monster ship na 12,000 tons ang bigat sa loob po yan ng 10 araw. Batay nga kay Dr. Chester Cabausa, Director at Founder ng International Development and Security Cooperations, ang state-of-the-art tracking system ng Canada ay isang teknolohiya na malaki ang may tutulong at yan ay para sa pagtukoy ng mga advance at yung may kapasidad na ma-detect ang takbo ng isang barko, lalo na kung ito ay nasa isang tagong lugar at kayang-kaya umano na ma-interpret ang kinakailangan ng mga data mula dun sa naturang vessel. Sinabi naman ni Colin Townsend, outgoing head for political and public affairs ng Embassy of Canada to the Philippines, na suportado ng Canada ang Pilipinas sa gitna ng tensyon sa pinagtatalunang parte ng karagatan. Tulad ng Amerika, ang Canada ay committed sa pagsiguro ng kalayaan sa paglalayag at rule-based order sa Indo-Pacific region. Bombo International News. Plano ng Estados Unidos na ilipat ang mga Patriot Air Defense System na nasa Israel patungo po yan sa Ukraine. Ayon sa US military na dahil hindi nagagamit ito sa Israel, ay mahalaga na ito ay magamit na ng Ukraine para labanan ang pananakop ng Russia. Magsasagawa pa ng mga masusing pagtalakay ukol sa nasabing usapin. Kung magugunita nga, una na ngang nagpadala ang Amerika at Germany ng kanilang Patriot system sa Ukraine. Samantala, muling nananawagan naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyadong bansa nito na bilisan ang pagpapadala ng mga armas. Kasunod na rin po ito sa nangyaring missile strike ng Russia sa may bayan ng Vilyansk sa may southern Zaporizhia region na ikinasawi ng 7 katao, kabilang dyan ng mga inosenteng bata, at ikinasugat din ng 31 iba pa. Sinabi nito na mahalaga na bilisan ang pagbibigay ng armas dahil sa pinapaigting pa ng Russia ang kanilang pag-atake sa Ukraine. Sa pinakahulingang atake ay nagtamo ng malaking danyos ang ilang gusali at mga kabahayan. Magugunita din na makailang ulit ng nananawagan sa mga kaalyadong bansa na magbigay ng mga karagdagang armas. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nasa 7 katao na ang nasawi matapos po ang pananalasa ng malakas na pag-ulan at bagyo sa France, maging sa Switzerland at Italy. Ang mga 3 biktima na nasa edad 80 ay nasawian sa may Aube region sa France matapos na madaganan ng natumbang punong kahoy. Ang kanilang sasakyan habang po nasa Switzerland ay 4 na ang nasawi. May ilan pong naiulat na nawawala na. Patuloy na nagsasagawa naman ng search and rescue ang mga otoridad, maging po sa mga na naging balakid nga sa mga rescuer itong sama ng panahon, kung saan hirap ang mga ito na hanapin ang mga naiulat na nawawala. Marami ding residente na rin ang pinalikas dahil sa inaasahan pa ang pananalasa ng nasabing sama ng panahon sa mga susunod na araw.
Sa dagdag pang balita, nanawagan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na dapat igalang ang naging desisyon ng korte na pagbasura sa drug case laban kay dating Senador Leila de Lima. Ayon sa dating Pangulo, nang nasabing kaso ni de Lima ay nagpapakita lamang na gumagana ang demokrasya sa ating bansa. Reaksyon ito ng dating presidente sa pag-aproba ng Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 206 ng demurrer to evidence dahil naman sa kabiguan daw ng prosekusyon na mapatunayan ang mga kasong binabato laban sa dating senador. Magugunit ang pinag-aaralan na ni Senator de Lima o dating Senator de Lima ang mga susunod na hakbang laban naman kay Duterte at iba pang mga individual na nasa likod umano ng pagsusulong ng mga kaso na nagpakulong sa kanya nitong mga nakalipas na taon. Sa mga karagdagan namang balita mula dyan sa Malacanang, pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ika-77 anibersaryo ng hukbong panghimpapawid na gagawin sa Clark Air Base sa lalawigan po yan ng Pampanga. Makakasama ng Pangulo sina Defense Secretary Gilbert Chodoro, si SAP Anton Lagdameo, si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner, gayon din si Air Force Chief Lieutenant General Stephen Parino at Presidential Communications Office Secretary Chelo Garafil. Inaasahan naman na magiging bahagi ng programa ang flyby and aerial display kung saan nga ipapakita ng Philippine Air Force ang kapabilidad ng mga fighter jets at helicopters sa ating bansa at iba pang transport planes nito. Bahagi din ng programa para sa anibersaryo ang gagawing pangunguna ng punong ehekutibo sa awarding ceremony para sa mga natatanging personnel ng hukbong panghimpapawid. Sa kabilang banda naman, inaasahan na iprepresenta po ng pamunuan ng Philippine Air Force ang mga naging accomplishment o tagumpay nito na may kaugnayan sa ginagawa nitong pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas. Muna tayo ng mga karagdagang report, mga kabombo. Si Senator Risa Ontiveros umaasa raw na ibubunyag nitong si Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman Alejandro Tenco yung pangalan ng isang dating high-ranking official na umano'y nag-ayos para mabigyan ng lisensya ang mga illegal na Philippine offshore gaming operators. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo J. Galvez. Umaasa si Senadora Risa Ontiveros na ibubunyag ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairperson at Chief Executive Officer Alejandro Tenco ang pangalan ng dating high-ranking official na umano'y nag-ayos para mabigyan ng lisensya ang mga illegal na pogo na sinalakay ng mga otoridad at sangkot sa mga krimen. Ayon kay Ontiveros, magpapatawag siya ng pagdinig upang siyasatin ang mga pogo at inaasahang si Tenco mismo ang dadalo sa Senado at hindi ang mga kinatawan lamang nito. Git pa ng Senadora, sino man ang tinutukoy ng dating cabinet official, iisa lamang ang katotohanan. Ito yung ginagamit ng mga pogo para pagtakpan ang mga illegal na aktibidad ng mga scam hubs. Dagdag pa nito, huwag na ibahin ng PAGCOR ang illegal na pogo sa legal na pogo dahil ang buong industriya ang naging sanhi ng sangkatutak na krimen na nagpahamak sa mga kababaihan, kabataan at sa lipunan. Samantala, tiniyak din ni Ontiveros na ilalabas nila sa tamang panahon ang nakitang koneksyon ng mga illegal na pogo sa ginawa noon na napakalaking investigasyon ng Senado. Ayon kay Ontiveros, sa tamang oras ay ilalabas nila kung alin pang malaking investigasyon noong 18th Congress ang tinutukoy nila na may koneksyon din sa mga illegal na gawain at krimen ng pogo. Mababatid na naitanong din ng Senadora sa pagdinig ng Senado na posibleng may mataas na opisyal na protektor si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go bagamat wala itong pinangalanan. Pero ipinakita naman sa pagdinig ang isang larawan ni Go kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mukhang kuwa ito sa isang bahay. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senadora Risa Ontiveros. Sa tamang panahon at palapit na yon, ibubunyag din po namin yon. Yung mukhang, at kaya sabi ko nga, hindi lang palalim pero palawak na koneksyon ng POGO problem natin. Maiko-connecta yata namin sa isang nakaraang napakalaking investigasyon ng Senado nung nakaraang mga kongreso, konektado dito rin sa POGO. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Patuloy naman ang panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay kasalukuyang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-focus sa kanyang trabaho. Yan ay kasunod na rin ng ilang mga alalahanin na lumabas nitong mga nakalipas na pagkakataon matapos ngang kumalas itong si dating Vice President o itong si kasalukuyang Vice President pero dating kalihim ng Department of Education bilang miyembro ng gabinete ng Marcos administration. Ito nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay sinabi ni dating Pangulong Duterte na bilang isang lingkod bayan na sinasahuran ng taong bayan ay dapat na maging sentro ng atensyon at trabaho ng Chief Executive ang mga bagay na may kinalaman sa kapakinabangan ng taong bayan. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. And we are paying you. Magtrabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody is interested or are natanggalin ka. It's a waste of time. Ganun na, babalik tayo. Balita ang presidente, so bakit? Kung ang anak kong vice president maging president, would you think that this country would be better than what we have now? It's not a guarantee just because I'm not interested. As a matter of fact, I am praying that he should live until the very end of his term. Bahagi yan ang naging mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Duterte upang pawiin ang isyu at mga agam-agam ukol sa posible umano na pagkalas ng suporta ng ilan pang mga grupo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ibang balita naman, naging abala si unang ginang Liza Araneta Marcos sa 3 araw ng working visit nito sa United Arab Emirates. Kabilang sa pinakatampok na working visit ng First Lady ang kanilang naging pagkikita ni Her Highness Sheikha Salama Hamdan Al Nahyan. Kabiyak ni His Highness United Arab Emirates President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Napag-usapan ng unang ginang at Her Highness Nahyan ang mapalakas pa ang kooperasyon sa iba't ibang larangan na may kinalaman sa kultura, sining at gayon sa heritage. Ilan sa napakarami ding naging aktibidad ng First Lady ang pakikipagpulong sa Abu Dhabi Investment Authority at pamunuan ng Emirates Nuclear Energy Corporation. Gayon din kay Highness Sheikh Ahmed bin Said Al Maktoum at binisita din ng unang ginang si Qasr Al Watan o ang Qasr Al Watan Palace at gayon din ang Sheikh Zayed Grand Mosque Center at ang Museum of the Future. Na habang po nakikisalamuha din ng First Lady sa Filipino community, kasama din po sa naging aktibidad ni First Lady Liza ang pangangamusta sa mga kababayan po nating Pinoy na nagtatrabaho doon sa may Dubai. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Inihayag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz na ilan sa kanilang mga tauhan ang nakakatanggap ng death threat dahil naman sa kanilang investigasyon sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub. Dahil dito ay sinabi ng naturang ahensya at ng tagapagsalita ng naturang lupon na si Dr. Winston Casio na lagi silang naka-alerto sa anumang posibleng pangyayari. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ang nasa likod ng ilang malaking pag-aresto kamakailan dyan sa mga Philippine Offshore Gaming Operators Hub na sangkot sa mga kriminal na gawain. Kabilang na ang mga nasa Bambantarlac at Porac, Pampanga. Dahil sa mga operasyon na kanilang isinagawa, libu-libong Pilipino at foreign nationals, kabilang na ang mga Chino, Malaysian, Vietnamese ang na-rescue. Ang ilan din sa mga ito ay nadala doon sa mga lugar na una nang sinasabi na nagkakaroon ng pag-torture at kidnapping. Nahuli ang mga nasa likod
ng naturang mga Philippine offshore gaming operators, ngunit ang karamihan umano ay nakaalis na matapos naman ang naturang raid at yan ay hindi na naabutan yung iba sa mga pinuno o nangunguna sa naturang mga Philippine offshore gaming hub. Sa kabila nito ay ginigit nga ni Casio na ang naturang ahensya ay isang civilian agency lamang at ang kanilang mga tauhan at mga analyst lamang ang karamihang nagtatrabaho at hindi gumagamit ng armas sa mga isinasagawang raid operation. Nauna nang sinabi ng Philippine Offshore Gaming Operators at raid o ng kanilang ahensya doon sa mga raid na isinagawa na may 300 POGO hubs na iligal na nag-ooperate dyan sa iba't ibang sulok ng ating bansa na ayaw sumunod doon sa mga regulasyon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, bagay na kanilang tinutugunan at hinuhuli yung mga violators dito sa naturang mga iligal na gawain. Samantala, update naman po tayo kaugnay sa paghahanda pa rin sa nalalapit ng 2025 midterm election. Iginit po ng Commission on Elections na maaaring maghain ng kaso ng election-related offense laban kay suspended Babban Mayor Alice Go matapos ngang tumugma ang kanilang fingerprints ng Chinese passport holder na si Go Huapeng. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maaaring maghain ng full body na mga kaso na motu proprio laban kay Mayor Go. Batay sa Certificate of Candidacy ni Go, nang tumakbo bilang alkalde ng Tarlac ay noon pong 2022 elections. Nilagdaan niya ang isang pahayag na siya ay isang mamamayang Pilipino at hindi siya isang permanent resident o immigrant ng ibang bansa. Ayon kay Garcia, pwede daw na humarap si Go sa election offense na may 3 to 5 years na pagkakakulong. Kasabay po nito ay pwede pa siyang maharap sa kasong perjury o kasong falsification dahil nagsinungaling ito sa isang panunumpa niya ng dokumento. Binigyang diin din ng chairman ng COMELEC na ang mga batas ng bansa ay applicable yan sa sinuman, maging Pilipino man o dayuhan. Binanggit din niya na ang isang opisyal ng gobyerno ay maaaring maharap pa rin sa mga kriminal na kaso kahit tapos na itong mahalal. Nauna na ngang isinumite ng Commission on Elections sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Children Equality ang kandidatura o yung Certificate of Candidacy at Statement of Contributions and Expenditures ni Go. Base sa kanyang Certificate of Candidacy, idineklara ng 37 anyos na si Go na Tarlac ang kanyang lugar ng kapanganakan. Sinabi rin ni Go na sa kanyang Certificate of Candidacy na noong bago ang May 9 elections, siya ay naninirahan sa Pilipinas sa loob ng 35 taon at 2 buwan at naninirahan daw siya sa munisipalidad ng Bamban Tarlac ng 18 taon at 2 buwan. Samantala, namatay ang isang trainee ng Philippine Marine Corps at yan ay habang nag-undergo sa ilalim doon sa training sa paglangoy dyan sa Ternate, Cavite. Batay nga sa investigasyon mga kabombo, ang biktima ay nawala ng malay habang nasa gitna ng swim training. Agad naman siyang dinala doon sa ospital ngunit hindi na ito nagkamalay. Ayon nga sa mga kasamahan ng naturang biktima ng napawang mga trainee din, wala raw hazing o kaya pag-abuso na naganap dahil yung training ay nakafocus lamang sa physical conditioning. Sa pamamagitan ng ocular inspection na kumpirma ng pulisya ng mga pasilidad doon sa loob ng Marine Base ay ligtas at maayos naman. Nagpadala na ng liham ng pakikiramay ang Philippine Marine Corps doon sa pamilya ng naturang trainee. Sa ngayon ay hinihintay pa ang resulta ng autopsy na gagawin para sa labi ng biktima. Samantala, kung muna tayo ng mga karagdagan pang pag-uulat, ang Department of Labor and Employment inilatag na ang ilan sa mga trabahong iniaalok para po yan sa Trabaho para Bayan Plan. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Joanna Martinez.
Bombo Dennis, Bombo Ever, inilatag ng Department of Labor and Employment ang ilan sa mga trabahong maaaring pasukan ng ating mga kababayang Pilipino. Ito ay may kaugnayan sa inilunsad ng DOLE na trabaho para sa Bayan Plan na siyang napirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may layuning matugunan ng mga hamon na kinahaharap ng labor sector sa ating bansa. Paglalahad ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma, kaagad nilang isinagawa ang employment planning at development process sa tulong ng regional consultations upang mapakinggan din ang ating mga manggagawa at stakeholders sa kung ano ang hakbangin ng pamahalaan at gayon din ng employment opportunities para sa mga Pilipino. May kinalaman sa health and health-related services. Siyempre po, yung atin pong isa sa mga talagang malaki po ang kontribusyon sa paglilikha ng hanap buhay, construction, ating IT, business management sector. At siyempre po, yung enerhiya, dahil alam naman po nyo, sinusulong po ngayon talaga, siyempre po yung agrikultura dahil talaga pong kailangan po natin in terms of really incentivize at palakasin po ang ating agrikultura kasi yung pong layunin na magkaroon ng tinatawag na food security. Dahil hindi po natin makakalimutan siyempre po yung manufacturing dahil malaking bahagi po ng panggagalingan ng tinatawag na dekalidad na trabaho nasa manufacturing po. Siyempre bahagi din po yung transportation and logistics. Dagdag din niya, isa sa kanilang mahalagang napag-usapan ang mga labor and employment plan at natalakay rito kung ano ang maaaring panggalingan ng nasabing mga hanap buhay sa national, regional at local level, pati na rin ang mga hamon o sagabal upang kaagad din nilang magawa ng stratehiya at solusyon. Habang ipinunto rin nila Guesma na sa paglikha raw ng dekalidad na trabaho ay dapat ay mayroon ding dekalidad na mga manggagawa. Ito raw ay mangyayari o maisa sa katuparan kung mayroon daw maganda at matibay na batayan na may kinalaman sa edukasyon. Samantala, target naman ng ahensya na mas magtuloy-tuloy ang paglikha sa mas marami pang hanap buhay para yan sa ating mga kapwa Pilipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Hindi kinailan ng Department of Justice na alam na ng kanilang panig ang kinaroroonan ni dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag na siyang itinuturong nasa likod ng pamamaslang sa broadcaster na si Percy Lapid at middleman na si Crisanto Villamor. At yan ay ayon nga sa tagapagsalita ng Department of Justice na si Miko Clabano na may mga impormasyon na hawak na ang kanilang tanggapan at nagtatago raw ang dating pinuno ng Bureau of Corrections doon sa partikular na lugar. Hindi na lamang nila isiniwalat ang naturang impormasyon dahil may mga inaayos silang operasyon hinggil dito. Aminado naman ang opisyal na nag-aalangan ng mga operatiba na basta na lang lusubin ang naturang lugar dahil napapaligiran siya ng mga supporters at tiyak na hindi ito magpapahuli ng buhay. Magugunitang noong Abril mga kabombo ay nilusob ng National Bureau of Investigation ang pinagtataguan umano ni Bantag sa Mines View Park sa lungsod ng Baguio, subalit hindi nila ito natagpuan. Pagtitiyak naman ni Clabano na nais nila ng maging mapayapa ang mga pag-arestong ginagawa katulad na lamang sa kaso ni Bantag. Samantala, malugod namang sinalubong ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang 5 Filipino seafarers mula yan sa MV Transworld Navigator na ligtas na dumating sa NAIA Terminal 3 kahapon. Kasama ni Secretary Cacdac, sina Department of Migrant Workers Assistant Secretary for Sea Base of OFW Concerns Jerome Pampolina at OWA Deputy Administrator Hani Quino. Ito ang unang batch ng 27 Filipino seafarers na kasama sa barko na inatake ng Houthi rebels noon po yung nakalipas na linggo habang lumalayag sa may Gulf of Aden. Ayon kay Assistant Secretary Jerome Pampolina, pabalik na rin sa bansa ang iba pang tripulante at inaasahan ang dating ng mga ito bandang Hulyo 2 at 3. Ang mga repatriated seafarers ay tumanggap naman ng financial at iba pang uri ng tulong mula sa pamahalaan. Isinagawa nga ang repatriation sa pakikipagtulong na rin sa Licensed Manning Agency at sa ship owner.
Dalawang Pilipinong mangingisda naman mga kabombo ang iniulat na nasugatan matapos na sumabog ang makina ng kanilang fishing boat na nasa layong 17 nautical miles ng southwest ng Bajo de Masinloc noon po yung araw ng Sabado. Nagtamo ng second degree burns ang dalawa sa 8 Pilipinong mangingisdang lulan ng FB Akio. Agad naman na nilapatan ng luna sa mga nasugatang mangingisdang Pilipino ng Philippine Coast Guard nang rumisponde ang BRP Sindangan na nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc nung nangyari ang naturang insidente. Ito ang iniulat nga ng Philippine Coast Guard kung saan ay batay sa mga larawan na ibinahagi ng kanilang ahensya nitong linggo, kitang-kita ang pinsala doon sa naturang motorbangka. Bagya namang lumubog din ang parte ng fishing boat na hinatak na lamang ng BRP Sindangan patungo sa Subic, Zambales at inaasahan na makakarating mamayang alas 9 ng umaga. Namatan din sa naturang lugar ang 2 barko ng China, partikular yung kanilang China Coast Guard na naglalayag din dyan sa naturang bahagi ng ating karagatan. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, tinangka ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy ship na harangin ang gagawin nilang rescue operations at nakatanggap din sila ng radio challenge at nagsagawa ang Chinese vessels ng shadowing. Subalit nang ipinaalam ng tinawag ng Philippine Coast Guard na Angel of the Sea na lulan ng BRP Sindangan ang kanilang isinagawang humanitarian mission at yung biktima ng insidente ay dito naman mga kabombo ay nakadaan ng maayos at hindi na sila hinarang. Anya nagkaroon ng komunikasyon ang Philippine Coast Guard at China Coast Guard sa diplomatikong paraan at isinantabi ang mga isyu sa soberanya, alang-alang na rin sa humanitarian mission. Ayon pa kay Philippine Coast Guard spokesman Balilo, na batay sa pahayag ng kapitan ng BRP Sindangan, ang sanhi ng pagsabog ng makina ng bangka ay dahil na rin sa faulty battery starter motor na siya nga naging nagbunsod sa naturang pangyayari. Samantala, inilista naman ng maimpluwensyang Philippine Business Education ang 4 na nominado para maging susunod na kalihim ng Department of Education. Sa isang liham nga noong Hunyo 24 na naka-address kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inilista ni PBED President Chito Salazar sina Senator Sani Angara, Negros Occidental Representative Jose Francisco Kiko Binetes, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at ang ekonomista at public finance expert na si Melwida Nene Guevara ng Synergia Foundation para maging susunod na kalihim ng Department of Education. Sa pagrekomenda sa nasabing mga personalidad, binigyang diin ni Salazar na dapat unahin ang pagpili ng isang eksperyensado, kwalipikado, may kakayahan at maasahang kalihim kaysa sa political considerations. Ang una sa listahan ng PBED na si Senator Angara ay pinuri ng grupo sa paghahain niya ng Senate Joint Resolution na nagtutulak sa pagtatatag ng Second Congressional Commission on Education 2 o EDCOM 2. Si Secretary Gatchalian naman ayon sa PBED ay may karanasan sa DSWD at bilang dating alkalde din ng Valenzuela City ay nagbigay-an niya ito ng kakaibang paraan upang matugunan ang krisis sa pag-aaral sa pamamagitan niya ng pagpapaunlad ng komunidad at local empowerment. Si Binetes naman na dating presidente ng Philippine Women's University ay isa rin sa mga commissioner ng EDCOM at isang co-chair din ng Early Childhood Care and Development at Basic Education Standing Committee. Samantala, inihayag din ng PBED na ang karanasan naman ni Guevara bilang long-time finance undersecretary noong 1990s ay nagbigay ng kakaibang pananaw pagdating sa reforma sa sektor ng edukasyon. Ginawa nga ng grupo ang naturang listahan ng nominee kasunod na rin ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang cabinet post na magiging epektibo sa Hulyo 19 ng kasalukuyang taon.
Samantala, naniniwala ang ilang senador na good choice si Senator Sani Angara bilang kalihim ng Department of Education kapalit naman ang nag-resign na si Vice President Sara Duterte. Ang nga kay Senate President Francis Chis Escudero, excellent choice bilang Secretary ng Department of Education si Angara. Anya ilang malalapit sa Pangulo ang nagtatanong sa kanya kung sino ang karapat-dapat na maging kalihim at ang tanging naiisip at nababanggit niya ay si Angara. Para naman kay Senator J.B. Ejercito na good choice din bilang DepEd Secretary si Angara at umasa raw siya na may kukonsidera ang naturang senador. Hindi anya siya tiyak kung tatanggapin ni Angara ang naturang posisyon na maging malaking hamon naman para sa kanyang panig. Samantala, binigyang diin ni Senator Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Committee on Basic Education, na trabaho na niya dati pa itong si Angara at kumbinsido siya sa kakayahan ng naturang opisyal. Magugunitang nagbitiw sa pwesto bilang Department of Education Secretary si Vice President Sara Duterte Carpio. Ay naman sa Presidential Communications Office, dumating sa palasyo itong si Vice President Sara alas 2:21 ng hapon noong Hunyo 19 at ipinabot ang kanyang pagbibitiw sa pwesto bilang miyembro ng gabinete bilang kalihim nga ng Department of Education at Vice Chairman ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, kaugnay pa rin ng kanyang resignation na magiging epektibo naman sa darating na mga araw ngayong puyang buwan ng Hulyo. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula naman dyan sa Department of Trade and Industry. Nagbabala po o nababahala po ngayon ang ahensya sa mga dalada o data breaches ng ilan pong mga private companies. Alamin po natin ang kabuang detalye ng balitang yan sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Ikinabahala ng Department of Trade and Industry ang mga makakasunod na data breaches sa iba't ibang kumpanya sa bansa. Sinabi ni Assistant Secretary Amanda Nograles ng Consumer Protection Group ng DTI na agad naman nilang idinudulog sa mga kaukulang ahensya ang mga napapaulat ng mga data breaches sa iba't ibang kumpanya. Wala pa pong direktang nasa-file ng kahit anong formal complaint sa amin tungkol dito sa napabalitang data breach na nangyari kamakailan lamang. Ang sinabi nga namin dito sa DTI, dahil ang concern po ng data breach ay tungkol sa personal information or sensitive personal information ng ating mga consumers, ng mga publiko, yan po ay napapasailalim sa mandato ng National Privacy Commission. Sila po kasi ang implementing agency pagdating sa Data Privacy Act. Gayunpaman, kami naman sa DTI kasi maganda ang relationship natin at saka pakikipag-usap sa mga establishments. Sa katunayan, regular po tayo nagkakaroon ng mga kapihan sa mga kumpanya. Gagawin po namin, for our part, i-remind po namin ang mga companies of their duties and responsibilities regarding yung sa pag-process ng mga personal information ng mga consumers at saka the public in general. Hindi rin sila tumitigil na pagsabihan ang publiko, lalo na ang mga consumer, na maging maingat sa mga pagbibigay ng impormasyon sa mga iba't ibang kumpanya sa bansa. So pwede silang lumapit sa kumpanya para malaman ang impormasyon tungkol dun sa breach at mabigyan sila ng gabay sa susunod na hakbang. So, yung mga kliyente na nakipag-transact dun sa mga kumpanyang yon, iniisip nila na maaaring naging subject sila ng data breach. Unang-una, kung tutusin, pwede silang lumapit dun sa kumpanya para sa anong dapat gawin. And then, syempre, ang option din nila, lumapit sa DTI para may isang guni po natin, tulungan po natin sila may isang guni ito sa National Privacy Commission. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Samantala, dako muna tayo dyan sa Ilocos Region, mga kabombo. May babala ang mga otoridad hinggil dun sa mga debris na natatagpuan dyan sa karagatan sa bahagi po ng Ilocos Region. Ano nga ba ito? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Lawag.
Nagbabala ang Philippine Coast Guard Ilocos Norte sa mga mangingisda sa bayan ng Burgos dito sa lalawigan ng Ilocos Norte na huwag kunin at lapitan ang anumang makikitang debris ng Long March 7A rocket ng China. Ayon kay Coast Guard Lieutenant Joseph Christian Sagun, Provincial Director ng Philippine Coast Guard Ilocos Norte, ito ay matapos may turing na delikado dahil sa epekto ng rocket radiation at toxic substances tulad ng rocket fuel. Anya, dakong alas 8 ng gabi ng Hunyo 29, nakita ng mga miyembro ng Philippine Coast Guard substation sa bayan ng Burgos ang paglulungsad ng China ng rocket na tinatayang nasa 70 kilometro ang layo mula sa nagulugan nito. Paliwanag niya, kinabukasan ay agad silang naglungsad ng information drive sa mga coastal area ng nasabing lugar para ipaalam ito sa mga mangingisda. Sinabi niya na ang Philippine Coast Guard ay nagsasagawa ng masinsinang pagpapatrolya sa dagat upang makita ang mga debris na nahulog mula sa rocket launch ng China. Dagdag pa niya, ligtas ang mga mangingisda sa lalawigan dahil aabot lamang sa 40 kilometro mula sa baybayin ang kanilang pangingisda. Tugnay nito, sinabi ni Coast Guard Lieutenant Sagun na wala silang natatanggap na ulat tungkol sa paggigipit ng mga Chino sa mga mangingisda sa lalawigan. Minomonitor natin na falling debris ng rocket na nilaunch ng China. Humihingi rin po kami ng tulong sa inyo na makikooperate. Report po sa amin kaagad if ever na may mapansin para mapuntahan po ng Coast Guard natin. Then sa mga fishing bangkas din po natin, if ever mayroong mga harassment or hindi lang po sa Chinese or kahit anong foreign vessel, wag din pong magalangan na lumapit sa Coast Guard para magawan po natin ng report at ma-actionan po natin agad. Sa panayam ng Bombo Radyo Luwag kay Coast Guard Lieutenant Joseph Christian Sagun. Samantala, agad na inatasan ni Governor Matthew Marcos Manotoc si Police Colonel Frederick Obar, Provincial Director ng Ilocos Norte Police Provincial Office, na makipag-ugnayan kay Coast Guard Lieutenant Sagun. Una rito, nagbabala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa posibleng pagbagsak ng debris mula sa paglulungsad ng Long March 7A rocket ng China sa dagat malapit dito sa Ilocos Norte at Cagayan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Romnick Muyug para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Samantala, itong Negros Occidental 3rd District Congressman Benitez ay iniendorso din pala bilang susunod na kalihim ng DepEd. Ano kayang natukoy dito kung mga classification o kaya naman mga kapasidad ng naturang opisyal para sa natura namang posisyon? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Bacolod. Opisyal na inendorso ni Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo si Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez para maging Department of Education Secretary. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Yulo, nag-issue ito ng statement sa pag-support at pag-endorse kay Kiko bilang DepEd Secretary. Ayon dito, hindi lamang legislator si Kiko, ngunit siya rin ay nagmula sa sektor ng edukasyon, kung kaya maiintindihan nito ang educational crisis ng Pilipinas. Si Kiko ay may PhD sa Comparative Literature sa University of Wisconsin-Madison at siya rin ay naging summa cum laude sa Bachelor of Arts in Comparative Literature ng Cornell University. Bago pa man pumasok sa politika, si Kiko ay nagserve bilang presidente ng Philippine Women's University at naging assistant professor sa University of Washington, Seattle. Ngunit ayon kay Yulo, kung matupad na maging DepEd Secretary si Kiko, siya ay magre-resign bilang congressman at ang papalit sa kanya ay i-appoint ng House of the Representatives. Nananawagan naman ng suporta si Yulo para kay Kiko upang matupad na magmula sa lalawigan ng Negros Occidental ang susunod na Department of Education Secretary. I think he has the ideal situation considering the educational crisis that we are facing right now. Si Representative Kiko is a member of EDCOM 2 and he has proposed the whole of society approach which underlines the partnership between the home and school, between the home and the early childhood center, and the complementary education between public school networks. I think this is crucial right now at this particular time when we are, as I said, when we are facing an educational crisis. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy Faman para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Samantala, ang National Nutrition Council naman magsasagawa ng caravan ngayong araw bilang paglulunsad yan sa 50th Nutrition Month celebration. Mga LGUs may mahalaga daw na papel para yan sa pagtugon ng malnutrisyon. Kaugnay niya, tinutukan niya ng Star FM Cebu. Magsasagawa ng Philippine Plan of Action for Nutrition or PPAN Service Caravan ang National Nutrition Council sa pamamagitan ng Regional Nutrition Committee nitong Lunes, Hulyo 1 sa isang kilalang mall nitong lungsod ng Cebu kasabay sa pagdiriwang ng 50th Nutrition Month Regional Launching Ceremony. Ang tema ngayong taon ay sa PPAN, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Sisimula ng aktibidad ng isang banal na misa na susundan ng parada bilang hudyat sa pagsisimula sa isang buwang pagdiriwang. Itatampok pa sa paglulunsad ng programa ay ang Panalo Service Caravan kung saan ang mga kalahok ay makakakuha ng first-hand experience ng mga serbisyo mula sa iba't ibang regional government offices, non-government organizations at mga partners. Hinikayat pa ni National Nutrition Council 7 Regional Nutrition Program Coordinator Dr. Parolita Mission ang publiko na sumali sa aktibidad at gamitin ang iba't ibang libreng nutrition services. Sinabi pa ni Mission na ang bawat individual ay may mahalagang input sa pagtiyak na ang tamang nutrisyon ay masusunod sa bawat sambahayan. Pinaalalahanan din ito ang lahat ng LGU sa rehiyon sa kanilang papel sa pagpapalakas ng mga programang tumutugon sa malnutrisyon. Binanggit naman ito ang ilang salik na humantong sa malnutrisyon at binigyang diin na kailangan ang pagtutulungan ng iba't ibang mga sektor upang malutas ang problema. Ang highlight dun sa launching activity is Ipanalo Caravan. Ipanman, sa Philippine Plan of Action for Nutrition, Ipanalo Nato Caravan. We are emphasizing na i-highlight ang Philippine Plan of Action for Nutrition, particularly ang mga nutrition-specific, nutrition-sensitive intervention kada life stages. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Para sa atin sa buong kapuluan, 15 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. At bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw po ng unang araw po ito ng Hulyo at unang araw din para sa buong linggo ng trabaho natin mga kabombo. Ikapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang chairman ng Senate Committee on Tourism, si Senator Lito Lapid. Magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang araw po sa inyo, Mr. Senator. Magandang araw po, Kuya Dennis at Ate Everly ng Bombo Radio. Maraming salamat po at sa lahat ng nakikinig. At binabati ko ng magandang umaga. Ayun. Ang nakikinig lahat ng Bombo Radio. Ayun. Opo, Mr. Senator, kumusta naman po kayo matapos po yung mga pagdinig? Lalo na yung kontrobersiya dyan sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Senado. Isa po kayo sa mga nag-oobserba at sali ng kumbaga syempre dating opisyal din po kayo diyan sa lalawigan po ng Pampanga and ano po yung nagiging takbo na ngayon ng pagdinig ng POGO issues diyan sa Senado? Yun po, congratulate ko naman po magandang pag-hearing ni Senador Risa Ontiveros at Sherwin Gatchalian at napapakita nila ang tunay na kung ano man ang dapat ipalabas at kung ano man ang dapat pagkatao nitong mayor ng Mamban, Tarlac. Okay, Mr. Senator, may naging hamon po kayo. Sabi nga ninyo, nakahanda kayong mag-resign. Kung mapapatunayan na kayo mismo sabit dito sa Philippine Offshore Gaming Operators, medyo mabigat na mga pahayag po ito. At ano po ba yung pinag-uugatan nito, Mr. Senator? Yun po, yung nga po, nakakalungkot lang po kasi lagi po inaakusahan po ako may-ari ng yung pinagtatayuan ng POGO at pagkatapos protector daw po ako ng POGO dahil po tiga-porak ako at naging gobernador, naging vice governor ako ng Pampanga at 1 term po akong vice governor, 3 terms po akong gobernador at yung nga po pagkatapos kung sino-sino pong inaano nila, ewan ko pa kasi si Baby Pineda sinasangkot din po dating gobernador kay vice governor at dating Pangulong Gloria Macapagal
Arroyo, sinasangkot din po protector daw po. Kaya po naghamon ako dahil wala naman po katotohanan ng sinasabi niya. Yung isa pong vlogger. Sobra po naman yung sinasabi niya. Kawawa naman po kaya nananawagan ako sa mga ibang vlogger. Sana naman po kung mag-aakusa sila. Yung totoo, wag naman po yung kasinungalingan na kahit hindi totoo, sinasabi nila. Meron po kasing naniniwala at hindi naniniwala. At yun nga po, naiiya na rin po ako sa mga kaibigan ko nakakapanood sa mga vlogger na ganyan. Natanong ako kung sangkot ako dyan at protector ako ng Pogo at akin yung lupa na 10 hektarya na pinagtatayuan ng Pogo building. Kaya nagamot po ako. Sabi ko almost 30 years po ako nanunungkulan bilang vice governor, governor at senador. 3 terms na rin po ako sa gobernador. Sa pagka-senador. Tapos sisirain lang ako sa vlogger na ganito. Pinagkaingat-ingatan ko po itong pangalan ko. Tapos ganun na po. Na wala naman pong buong katotohanan. Walang paawang katotohanan. Ito yung akusinal na sa akin. Mr. Senator, may mga pumapasok na mensahe dito. Ang tanong nila dito, ang kausap daw ba namin si Pinuno, si Supremo? Tama po kayo. Opo, maraming salamat po yung nanood ng probinsyano. Ako po ay Pinuno. At maraming salamat din po sa suporta at panonood nyo. Dito sa Batang Quiapo, ako po ay Supremo ngayon. Okay. Opo. Ito po. Kumusta sila ni Tanggol? Opo. May tanong din po ang aking katandem dito si Bombo Everly. Bombo Everly, kumusta po? Yes. Good morning po, Mr. Senator. Regarding po dun sa nababanggit po ninyo na vlogger na idinadawit po ang inyong pangalan sa Pogo, sa tingin po ba ninyo merong politiko na nasa likod po niya at may plano po ba kayo na magsampa ng kaso? Ayoko po sanang magkaroon ng malisya na merong nasa likod ng politika ito na may gusto mong bumanat sa akin. Kasi pong katraderan naman po yan. Sana wag naman po kung nagpapagamit siya. O kaya kung gusto niyang humabol na sa politika, wag naman po akong gamitin. Ang dami-dami namin senador, ako sinisingle out niya. Hindi, kawawa naman po ako kasi hindi ako tinitira. Wala naman siyang tinitira ibang senador. Sana meron din. Magsama rin siya. Hindi lang naman mga probinsya ko nga. Kamukha ko, Pampanga. Sa Cavite, meron din Pogo dyan. Meron din naman senador dyan, tsaka may gobernador. Dito po, gobernador. At tsaka presidente, sinasali din po. Yun po yung sinasabi ko. Sila di binabanggit. Kami, linalahat po kami dito sa Pampanga Yung nga po, dahil tiga-Porac ako, tapos yung mayor, anong hearing, pinahindihan naman tinanong ko 2 beses yung mayor kung ako'y may kaugnayan diyan sa Pogo at kung kaninong lupa ang kinatitirikan ng Pogo na sinabi naman po ng mayor at saka yung municipal engineer na si Engineer Lansang at saka si Mayor Jing Capil na wala po akong kaugnayan diyan at hindi po akin ang lupa na kinatitirikan ng Pogo dito sa Porac. Okay, with that, maraming salamat po Mr. Senator at nagkausap tayo ngayong umaga po na ito. Lalo na't very controversial nga po itong takbo ng pagdinig hinggil dyan sa Philippine Offshore Gaming Operators. Thank you so much. Ako po nagpapasalamat sa iyo. Nabigyan niyo ako ng pagkakataon para magpaliwanag dito sa Bombo Radio, lalo na po dyan sa Kabisayaan natin. At maraming salamat po at mabuhay kayo lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang pinuno ng Committee on Tourism dyan sa Senado, si Senator Lito Lapid. At ito'y hinggil doon sa mga nagpapatuloy na investigasyon, may kinalaman pa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators. Tuloy-tuloy tayo sa ating pang mga balita. Nasa 750 pesos na hirit pasahod, dagdag sahod ng ilang grupo ay tinutulak naman ng Makabayan Black dyan sa Kongreso. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Legazpi. Isinusulong ngayon ng Makabayan Black ng Kamara ang 750 pesos na dagdag sahod para sa mga manggagawang Pilipino. Sa panayam na Bombo Radio Legazpi kay Gabriela Party List Representative Arlene Brusas, kailangan na magkaroon na ng pagtaas sa sahod ng mga manggagawa upang makasabay ang kanilang sweldo sa lalong tumataas na presyo ng mga bilihin sa bansa. Ibinase umano ang 750 pesos na hiling na dagdag sahod sa resulta ng pag-aaral ng Ibon Foundation kung saan lumabas na kailangan ng 1,200 pesos ng isang pamilya na may 5 miyembro
pasahero upang magkaroon ng maayos na kalidad ng pamumuhay. Malayo pa ito kung ikukumpara sa minimum wage ng National Capital Region na nasa 610 pesos lamang at lalo na sa mga probinsya na hindi pa lalampas sa 400 pesos ang arawang sahod. Umaasa ang kongresista na maipapasa na ngayong taon ang resolusyon para sa dagdag sahod upang matulungan ang mga naghihirap na manggagawang Pilipino. Kawawa naman yung mga manggagawa natin at indikasyon yon ng tunay, sabi nga, 'di ba, kung tumataas naman daw yung GDP, tumataas naman daw yung yung productivity. So therefore, dapat lamang tumaas ang sahod ng mga manggagawa. Ang bahagi na naging payag ni Gabriela Party List Representative Arlene Brusas. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kumpirmado na po na dadalo sa pagbubukas ng 2024 palarong pambansa dyan sa Cebu. Itong si Vice President Sara Duterte kahit siya'y kumalas na bilang kalihim ng Department of Education. May balita ang Bombo Radio Cebu. Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte Carpio na dadalo siya sa nalalapit na opening ceremonies ng Palarong Pambansa 2024 sa Cebu City. Inihayag nito sa local media sa isang ambush interview sa Cebu City noong Sabado, Hunyo 29. Magaganap ang Palarong Pambansa 2024 mula Hulyo 6 hanggang 16 kung saan ang opening ceremonies ay nakatakda sa Hulyo 9 sa Cebu City Sports Center. Bukod sa palaro, dadalo rin siya sa iba pang mga kaganapan tulad ng National Learners Convergence at isang pambansang press conference sa lalawigan sa parehong buwan. Nabatid na ang pagbisita ng Vice Presidente sa Cebu City ay para sa taunang pasidungog event kung saan pinangaralan ng kanyang tanggapan ang mga kasamahan nito mula sa iba't ibang sektor, kabilang na sa gobyerno, sa pribadong sektor, NGO at marami pang iba, kung saan humigit kumulang 1,000 individual ang nakatanggap sa pagkilala para sa kanilang mga contribution sa programa ng OVP noong Sabado. Binigyan din ng opisyal na ang dedikasyon at pagsusumikap sa mga mamamayan, lalo na sa mga mahihirap sa kanilang mga responsibilidad. Present ako sa Palarong Pambansa sa National Learners Convergence, National Press Conference, Regional Festival of Talent, sa Learning Camp, sa Brigada Eskwela. So lahat yung gagawin namin dito sa Island ng Cebu sa buong month ng July. Ating napakinggan ang pamahayag ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Filipino sambo athlete ay nag-uwi ng silver para naman sa Pilipinas. Doon po ito idinao sa ibang bansa. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Star FM Bacolod. Inuwi ni na Filipino sambo athlete Sydney C sa plus 80 kg at Aislinn ni Agnes Yap naman sa 80 kg ang silver medal para sa Pilipinas sa 2024 Asian and Oceania Sambo Championships. Na isinagawa sa Macau, ito ang pinakaunang pagkakataon na isinagawa ang naturang sport at events sa bansa kung saan sa 300 delegasyon ang ipinadala mula sa 21 na bansa kasama na ang Pilipinas. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay International Sambo Federation or FIAS Philippine Chairperson Sydney C. Tangconsian, sinabi nito na sa kabila ng pagiging atleta at pagiging chairperson ay nakakapag-adjust na rin naman ito, ngunit hindi nawawala ang pressure. So, dagdag pressure din for me. Yun yung nararamdaman ko ngayon. Pero of course, with the help of the members, with the members of the commission, with the secretaries, I think kaya naman i-manage. Pero yun, for sure, yung nararamdaman ko ngayon is may dagdag pressure talaga. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. At mga kabombo, para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala
ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ito ng 58 pesos and 61 centavos. Ang Hong Kong dollar ay nasa 7 pesos and 53 centavos. At ang Singaporean dollar, pumapalo naman yan ng 43 pesos and 36 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay may katumbas na 15 pesos and 69 centavos. At ang euro ay umaabot mga kabombo ng 63 pesos and 02 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Ugaliin palaging magsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines dahil updated tayo sa mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating Bombo mobile application. I-download lamang ito sa pamamagitan ng inyo pong smartphones at presto, meron na po kayong paraan para masubaybayan kahit nasaan sulok kayo ng Pilipinas o kahit nasa ibang bansa, mga kabombo, mga ka-Star Nation. And of course, yung ating YouTube channel, pwede po ninyong sundan at para sa Facebook naman, maaari po ninyong tunghayan ang mga programa ng dialekto mismo na ibig ninyong mapakinggan dyan sa rehiyon ng Mindanao. Halimbawa, yung mga Cebuano speaking sa Mindanao, para po sa inyo, Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Ilonggo speaking, ito naman po para sa inyo, Bombo Radio Coronadal. Mga kabomba ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayong samahan po kaming manalangin ng Orasyong Pirata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, gaplag na para tuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Lunes, petsa 1 sa bahin sa bulan sa Ulyo tuig 2024. Ikapito na kita nga bulan no sang sining tuig, gisi naman kita kalendaryo naton. No, kay natapos na ang bulan sang Hunyo. O so diri naman kita karon iya makabran no sa bahin sa sini pagpalagad sa bulan sang Hulyo. May kopo dilagad Bombo Ponce Espino, tubtub kita alas 10 ang takda sa ringaga. Sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka mga dragkuan aton sa ring mabalita, balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dragkuan na mabalita sa patag sa nampangkag sa artista. Pagkita pag-updan man sa bugos nga parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatag man sa pila ka mga balita. Ang antad sang temperatura diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ara sa bahin sang 25 tubtob sa 33 degrees Celsius.
So sa aton sa ring nga mga taga Palamatic at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. No, so pesan nga ti amo ning aton nga temperatura pero sa gihapon no hindi naton mapaktan sa anuman sa ring nga oras. 25 tub 32 no and stand corrected. 25 tub 33 sa degrees Celsius. So sa hindi mapaktan aton sa ring nga oras no nagatupa ang mga madamol nga pag-ulan. No, kahapon to nakibot kita no sang nagtupa man ang medyo madamol-damol no nga ulan iya makabanan diri karon sa aton sa may bahin niya sang kuan ano sang syudad iya sang Bacolod. Grabe ti bagamo ni ang mga kuan mga balantayan naman naton bla no ang ining mga pamalatian no nga posible nga maga-occur kon magaluntad iya makabaran sa tion sang tig-ululan ti ari no kay na pagbugtaw to sa aga to no mga alas 4:30 nakibot ato pagpasiga ta sang kwan pagpasiga ta sang sang suga no sus perte kadamo-damo sang kwan perte kadamo-damo sang raga-raga to kadagko-dagko pa no so siguro mga kwan ina no mga subay bala dagko nga naghimo nga kwan nga raga-raga. No, so ti nakibot man kita no kay ti nagilinuwa subot silingon ti basta gani magwa na no ang mga raga-raga kun lagko ni nga mga kwan bala no lagko nga mga subay nga ti nag kanan sang nakuanan sang kwan sang pakpak no ti nagakwan ina no nagahimo nga raga-raga. No, so sa ato sa ring nga mga same time sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo no so chimpo na gid man konting ulan na gid man so sa time naman sa mapreparasyon ta ining pamalatian luwas sa pagkuan no pagguluwa sa mga sapat sa tion sa ulan ti are pagduging man sang kuan no pagduging man sang tawag sa gani sang lamok no ang pamalatian nga dengue so amo naman ni ang aton siri makabanan nga preparahan no mga dengue cases ta no at the same time ining mga kuan man no leptospirosis no nga konsarin ti sa aton sa nga makotoran ang leptospirosis no isa man sa mga makamamatay nga balatian. Amo ni siya no so ti dapat maghinalong kita kung may mga open wounds kita na no nagay kamo kuan nagay kamo lusong sa tubig kung may mga open wounds kamo kay ti delikado man ang ihi sang ilaga. Sige, 7 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Diba sa aton nga pagpalagan o labing talopag doon pila ka mga dalakuan ta nga mga balita no sa mga top stories of the day. Dalakuan nga mga balita national former President Rodrigo Duterte no liwat nga nagpatawag sa press conference. No sa makabaran sa bahin sang sining pila ka mga issues no nga nagakalanabo no so ang punto naton nga ti daw gusto ipagwa iya makabaran sang kampo sang Duterte nga ti sang una nga ti sang gapungko daw linong man kuno ang West Philippine Sea no kay because nga may ara sa gentleman's agreement no nga gin patigan between sa duha ka pungsod no ang China kag ang Pilipinas. That's why nga ti sang una kuno to hilway man to iya nga magpangisda no nga aton sa ring nga makoturan no nga aton sa ring nga mga mangisda kadto man sang gamong kalanabo ti anay kuno nga nagpungko subong nga Marcos administration ato nagginagwal so ti kon pwede kon masunod naton abiman ang kwan ang gentleman's agreement kay bisan anhon ta pa nito ka siling ipakigbato tagid no may ara kita sang UNCLOS or UN kwana no nang desisyon no international court naton no dito sa bahin sa Dahig, Netherlands. Why man ni Japon hindi man ni Japon mamati ang China? So damos gurong himuon sa naton no magpakigamigo kita sa China no do na para ngati maglinong alang-alang sa aton nga mga katapo sa Philippine Coast Guard alang-alang sa aton sa nga mga mangingisda no dira sa bahin sa West Philippine Sea kiti kon sa gihapon nga mag-contest man kita ka magbato kita uldo tuod aton ina klaro no nga aton kag base ari mga facts naton no based sa bahin sa ato sa nga makoturan ang Pilipinas o ang West Philippine Sea no ginapakita diri nga ti teritoryo sa Pilipinas ini no may kalayoon ini sa seashore bla no sa unasan sang pila ni ka kilometers 22.3
22 no kilometers o kung 12 nautical miles ang equivalent galito sang 22.224 kilometers no 12 nautical miles ti base sa bahin sang aton sining International Tribunal no sa pag-angkon naton sa aton territorial waters, meaning to say from the seashore no isip kada kung takos kada sang 200 nautical miles. No, 200 nautical miles ato na da. So ang West Philippine Sea halin sa seashore ko takson ina 22.224 kilometers o kon 12 nautical miles. Ti 12 lang. Ti layo pang 200. Ti do isip ka bida 200 aton pagid na. No? So amo na isa sa mga facts dira. No, nga gusto naton iya makabanan, no? Ipatag sa ato sa matag palamati, no? Ining baybayon, no? So ti lapaw na da ang international waters, no? Kung sa kuan sabay sa 200 nautical miles, no? Sa exclusive economic zone naton. Ti layo, why gini ang China ang ginauyatan nga mapa sang China, ang kuan pa na iya 9 dash line, no? Nga Chimpos o Ramos pa na iya. Amo maning gamit nila to nga mapa nga gina-claim nila to sa Vietnam, sa bahin sang pinaka mga lugar man sa palibot da, no? Japan, no? Kano pang mga isla da, no? Kagina pang angkon niya, ti karon kay ti daw naanan dalagin saya, kaya ang Pilipinas, siyempre, kita ya daw pagtulok ya sa aton daw bully kita ya, no? Sige ti rason tabla to mga Pinoy bla, no? Kay ti daw why man sila sa kapasidad kay magbato. No? Pero ti bangod sa sining ginahimo sang China sa aton karon anong epekto sa international community. No, nagagwa diri karon yung makabran ining pagkaswapang no sa mga Chinese. Tiyo, may mga issue pa sa ila di sa bahin sang Pugo, no diri sa Pilipinas, no? May mga spy pa sila di. O sa aton nga nagakuha gadi sa mga elected position. Dugangan ta na karon no sa makabaran kay base sa kay former President Rodrigo Duterte no si ang West Philippine Sea na tuon gid sa bahay sa pungsod da Pilipinas. No so ti bangod sini sa tinudloan ay anong epekto no sa makabanan makabulig bala ini solbar sa problema dira sa West Philippine Sea kay gusto man sang kampo sa Duterte nga magpakalimpyo mo. No kag i-dos-dos man diri ang Marcos administration. Sige, no? Sa oras sa Bombo Radio, Bacolod Philippine Standard Time, 10 o 12 minutos sa kaligid sa Tacna Resort sa Saga. Ano pagid ang mga balita naton kami impormasyon diri sa abay sa aton sa nga para tuntunan. No? So, ibalaon tadi ang latest investigasyon, no? Sa diri sa kay Bamban Tarlac Mayor Alice Yalguo. No? Nga konsedin na nago sa matutod nga identity nga si Go Waping. Guaya Guaping. Chef Guaya Guaping. No, Go Waping. So sa aton sa nga mga kabombo, no, sa gaamat-amat tagid sanag kag klarong-klaro na. No, sa nga ti ining si Go Waping kag si Alice Yalgo isa lang santo sabay sa fingerprints nga ginpagwa diri sa National Bureau of Investigation. Amo nigli to ka hapos, no? Amo nigli ka hapos mangawat ka sang identity, no? Pero makapungko ka na dayon to sa posisyon, elected position pa kung mangawat ka sang isa ka identity. Pero to, no, kung mag-apply ka sang obra, ayawan ka pa. No, grabe. Sa amo lang ni kapos gali to, lutsan man ang kumilik, no. Diri ko ya makakonfirmar, no, nga ang kasuguan or ginasundan, no, nga Omnibus Election Code, sang Commission on Elections o kon sa Comelec, no, hindi ya stricto. No, bisan lain kaya nga lahi to, pwede kaya kapadalagan mo. Pwede ka lang nga makapangawat sa identity. No? Amuman sa Philippine Statistics Authority, ti subong di kwan na kita, no? Di tawag sa ganito, dang barcode na bala to, no? Amo na ano pa gid na QR code, barcode gali sa produkto na yan. QR code, no? Di QR na kita, prolutsan man ta Japon, no? Ti abi mo to, ako naluoy ko. Sa mautod na ton nga until now standby. No? Why sang obra? Why sang trabaho nga masudlan? Kay nga ti ari gali no? Sa tion nga magpanguha kita sa mga clearances, like sa mga police clearance,
NBI clearance, no, court clearance, no? Tingala ka to nga ang may mga hit ka. No? Kim, anong middle name mo to? Triangle? Cho? Kim Cho. Apelido mo superficial? Soperal. Kim Cho Soperal. Yun, ha? No, magkuha ka bida to NBI clearance. Sample na niya, ha? No? Sa magkuha sa barangay clearance, no? Si Bumbo Kim, tingala siya pag entry to Kim Cho Soperal. Muna o NBI to, entry na yun. Pag sulod sa database ng NBI, okay, dugay may hit. Yato, balik ka lang, no? In the next 2 weeks, kay may hit ang ngalan mo. Hindi lang isa, 2 o 3 gini-hit mo diyo. Meaning to say ka namesake mo na. 34 gid ang imo hit ya, grabe. Basi damo nagkawat sa identity mo subong. Damo na guro nagkawat sa identity mo. Si si Guwaping og kawat niyang identity ni Alice Leal Guho. No? So damo imo bini may hit nga 30. Boro pa ng 30 gid no. Pero pagkapareho mo lang na guro nga ngalan ka nag-hit, no? Pero ang punto bala naton nga saan nga paumuni kahapos sa magi, pwede lagli makawat ang identity. That's why, ang cellphone nga ini, no? Di subong, ako yan napalpakan ko ni sang SIM registration Kay damo man Japon, mga naga-text, naga-alabot, text sa scam Japon, pagi sa computer. Computer ginagamit nila to, pero ga-appear si mo number, no? Cellphone number. Tinalotsan Japon, meaning sa palpak na Japon, tinever ka mo da, no? Nga mag-send sila sa mga link da. Never ka mo mag-click sa mga link kay nga isa ina sa mga rason nga kung once i-click mo ina nga link, no? Pwede na makawat ang imong identity. Ang imong general information pwede na makawat, no? May mga kuan na sila ya, may mga metodo na sila ya nga pwede nila ma-apply da, di ba? To o IT expert ka man, no? So kung may mga text, no, sa inyo nga kuan say open the link below muna. Kag number or suspicious number, hindi nyo na pag-open, erekta nyo delete. No? Kung mag-reply kapag ko, to dulain pag gani ko mo. Pero kung iba niya ga-reply, no? Iho di ponggol ka, no? Potable water ka. Ano na gina-reply down siya, no? Iho di pato ka, pero never get. Direkta nyo yung delete. No? Kaya naman siya, posible isa na sa mga rason kung i-click mo na, no? Basi kung kawato man ng imo, nga personal identity based sa imo nga number lang na, no? Kaya mga number ta dito sa cellphone, nag-appear ni sa aton nga mga Yahoo Mail, sa Gmail, no? Sa Facebook account ta, sa YouTube, ga-appear ni. Ti-post lang na, no? So, pwede na nilang pagkitaan sa ideya da. So, going back, no? Sabahin sa sining, siyempre pagkawat sa identity, nga mo ni ka-stricto sa aton, no? Malutsan o kung nalutsan pagkita ni Guho ba? No? Nga ting iban niya gani, mangita, trabaho, yawan pahulat, kay may ang mga hit tag sobra 30, no? Kabilog, ang mahit sa pangalan nila. Pero lutsan ka mo ni Go. Tidin ka mo da. May guro lamon tatong abilidad ni Go to ay, no? Para kuan sa identity, mangawat sa mga identity ay. Amo na ang aton nga ginapunto, no? Nga naluoy ko sa makuturan nato ang talaway ka obra kay because hindi makakuha sa mga clearances sa aton nga national government, no? Like sa NBI, sa police, kay may mga hit kag sa korte nila mga pangalan. Pero si Alice Guho, daw pati buho sang dagom, no? Suhot niya, kag ginlutsan niya. Nga karon, no? Nabutang naman sa kontrobersiya. Sige, no, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. No, diba sa ato sa pagpalagati ano pagit mabalita naton, no? Ang ginaistoryahan nga masunod nga Defense Secretary, ang mga grupo, no, naglibog ulo ko ni sa Alliance of Concerned Teachers, no, pero although nga sila hindi gid gusto, no? Sang mga sa mga ibutang sa Defense Secretary da bulos, no, sa kay Vice President Sara Duterte Carpio nga isa ka politiko. May mga tikang dere, no, sabay sa Negros Occidental pila ka mga congressmen naton, no, naga-support, no, sa kay 3rd District Representative Francisco Benitez, no, utod ni Mayor Albi,
no, nga mga DepEd secretary. Ti pila pa lang ni sa ka-term to. Sa 3rd district daw duha pa lang ka-term, no, sa sabahin sa 3rd district bilang congressman. Ti grabe man ang mga quantity doctorate niya, no, mga achievements niya sa during his college days, no, nga nangin cum laude, cum laude, no, ini si Benitez, no, kag ba yung qualified gay kuno nga DepEd secretary. Pero ti pila ka magrupo ga panawagan niya ti kung pwede nila politiko kay gwa sina political accommodation naman na, no, ang magwa sina pero ti para sa aton niya di sa Negros kag sa Bacolod pabor no. Kung siya ang kwaon no, kay ti balo na magita mga Benitez lapit sa mga Marcos mo. Pero ti niya mga kwan mga duso-duso lang niya, no, pero ti ang final, no, sini may final say gapon ang aton presidente. Di para sa inyo, anong gusto niyo haw? Pabor ka mong ibutang na politiko o kung hindi politiko? Para nga ti, ang iban sini, rason nila, para gawa itasang kwan, wala tasang utang kabalaslan, no? So, butang tada sa dependent nga personalidad. Pero ang iban niya, ti, kung politiko naman, pero di sa ato sa Negros, pabor naman niya sa aton, no? Kaya ti, hapos lang niya, no? Let's say, ti, kung kinanglanon ang mga pila ka solusyon, no, sa bahin sang aton nga kuan no nga problema sektor sa edukasyon, hapos no ang paghatag sang solusyon kon makapungko dira no si 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez. Oti ko madayon nito ang 3rd District sadya naman away ni no sa pagka-congressman sino ay handa dong ibulos sa mga Benitez. Sige kagdugapay naton sa nga mabalita ti karon balita lokal man. No, ang Mascara Dancers nagpadulong dito sa bahin sa Milan, Italy. So ano oras to subong? Bansi kita din 5 ka oras, no? 7. Ti mga launas kagahon to. Pero basi malabutan karon sa later parts ang aton sa nga pagpangalagad, no? Si Councilor Jason Villorosa, ang chairman sa Committee on Tourism, ay buluon naton. No, anong event dito sa bahin sang kuan ano sa Milan, Italy, no? So mga kuan karon mga 9:45 guro. Mga 3 o'clock naman to guro to sa ila or 4 o'clock ti aga naman. Sige, i-check ta na karon sa ato sa pagparagad nga mabalita dugang sa Government Center. Report karon ni Bombo Mia May Francisco ang ining sa bahin sang mga ambulant vendors to sa bahin sang Economic Highway. No, sa Barangay Kabog, no? Amo niya mga tax evaders to, nagakuan bala, no, nagapalagyo sa Balayran's Buwis, no? Ti why man permit sa barangay, ano no kung may permit ini sa city, ani blanco isa mga style bla subong to, mga mobile bla, no? Nga mga pagkaon, mga pares, mga sumay, mga shake ni ho, gina-mobile nila to. Kay nga kung may maara manog dako, pwede naman sila klakat. No, hibuson na nila gamit. No, tapos may linakat sila, no? Kag magpalalagyo, ti may statement na dinagligad ang aton sining City Legal Officer sa Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ako okay man ko sa sining mga kwan, no? Nga mga kwan bala, sort of daw naga-picnic ka bala, no? Sa singa style, pero ti dapat ya tani may nagakigo tang permit or ti ang syudad no? It's high time na para nga mag-action dire. No, kay perdi na ding syudad. So ti nagakatabo man di sa bahin sang private nga property dablaw nga na kwan compound. No, dra sa kwan sa Mega World sa Upper East, no, sadya man na kun hapon. Diri sa North Capitol Road sadya man, no, kun hapon. Ti man dugang tos kabu pero galing ang problema kay ti way gali ni sa mga kaigo nga permit, no. I-check man ni sa barangay. No, sa Barangay Kabug wala man permit. So ang aton anong aton nga mga kadelikaduhan nga gilan tawo dire. No, kay bangon sa pagdamo sang kwan, no, sang tawo. Ano to kun open na gid man kay do may portion kuno nadagali sa kwanto lapit sa LTO office sa Mansilingan nga gin harangan nila nada nga nagakayo pa sila sang taytay, no? So nga hindi pa to pwede makagwa gito sa manayaw-sayaw bla, no, sa Mansilingan. To kay because nga may nakayo taytay pwede kada ka agi man sa Kabog nga Economic Highway ito sa Sumaag, no? Pero dire ka na maliko ya sa Guanzon, no, sa kwan sa Senda Guanzon, no, sa RGJ.
Da kan maliko ni kato kaliko direktas man sa okay ginarangan na to nila kay finishing paguro sila no sa taytay ginaobra nila no so amo ni sa ang nakit-an dira no nga konsidente ang baltuligan sa City Legal Office na dapat i-regulate na da no pero until now wala Japon ang nakit-an ko no sa talatapan ni Atty. Romeo Carlos Ting Jr. no ang daw kwan bla daw may pagkauyaya no nga klase katatapan ti sang nagbiya na da si Sir Ray Dimisana bla no sa City Legal Enforcement Team bilang head daw ay nasa may nagbulos nga pro sa iya nakitaan nyo no ang kinalain sa performance adto ni Sir Ray Dimisana nga konsidente basta gani nga illegal mo no ti ulihi to amo tong gin kanya to manegosyo to sa pagpanaad festival no nga pinahalin niya to ang mga nagarenta to nagaplastar to nga mga tent didto no sa bahin sang kwan no sa bahin sang Mansilingan sa Alihis no ti isa man to sa magiging pudag-pudag ni Kapitan Doni de la Viga sang Alihis ti ari naman no so do mo to halin nan kagati nagbiya sa bilang head sa enforcement no ti ano natabo sini Atty. Ting ikaw ginisukto namon kay ti ambal mo i-regulate pa until now bayan man Japon ang sistema blood diri sa aton labi na gid sa bay sa mga department heads no nga ang pagkainuyaya blood hindi gid malakawan ti ari so laton ta pa no kay ti sa lingko ang kadelikaduhan sina bagod sa pag-display sa mabaligya damo tawo indehan mimo matabo nga wala sabay mabungguan dira no mga kabataan pa no ngara da ti karon hindi abi mata tabid sang kwan no sang ginikanan ang bata ni kang magdalagan kag may salakyan abi ti mabungguan ti kung mabungguan no kung mapatay ti problema man no kung mabuhi to problema man kay ti makuan ning guaya no mainutil no so muna balaho ti abi may masalakyan pa nga nakapark sa dalan ti okay bala ina siyempre para sa aton personal nga views hindi gini pwede no so ano nang tikang buda no Atty. Romeo Carlos Ting Jr. Mayor Abi purupulpuga maning ulo sang City Legal Officer tao kay daw gapawala lang siling i-regulate way man Japon ano kay kasako ang talatapan sang City Legal Office da sige hibaloon ta ni karon no duga follow up diri Bombo Miami Francisco diri sa aton siring nga pagpalagan era problema man da gani ang vendors to sa Libertad no do kita nyo na ang vendors sa Libertad no iba nagareklamo kay hindi to sila magsulod kasi way kami tuya sang kwan sang income no ang kompetensya namon di bagsakan tiyati mano kami to no tapos ang guaya gali to may nag-comment pag ligan to siya daw tangkal man na daw kurong man na sang manok amo na kurong hindi sila magsulod to kay ang guaya sila to blaw no tigin pa nami tani no pero hindi Japon ma-enforce sa City Legal City Legal Office Japon sukton ta tinano na award na ni why pa Japon yan na filinan ini tano na tabo di ti anon tani mo parkilahan ta na lang guro di sa private sector para nga magamit na maka-income pang syudad no sa mahal-mahal ti ang rason sa iban di magsulod mo pero ari may nalipatan naman kita naman naton dang taga City Legal Office no enforcement unit da sa Libertad Market pero way man Japon nagapang disiplina sa mga baligya da nga ara nas tunga sa karsada kada hapon ti abi ko ni di pwede bulante da sa gwa no tingagin occupy naman ang karsada da City Legal Office imo naman trabaho ni kag siyempre duga pa karo report sa Patrol Bombo Denverquiano ma-follow up diri sa aton siring nga pagpalagad ang duty scheme sang aton nga mga PNP personnel no from 1 day duty 2 days off doy mo na lang kuno ning 9 to 6 no tapos 6 to 3 tapos mo na lang kuno tag pila siyam ka oras no ang ilang duty no instead sa 1 day duty 2 days off no sa aton nga mga kapulisan 29 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa aga kay report man karon dugang sa aton sa mga patrol reporters. Paghatag tayo sa pila ka mga panamdom pagbalik naton no detalye na sa aton sa mga babarita pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Stand by.
Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote.
Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan.
Sa ring pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Para pamati, no, dari sa ato sa ring panatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa mga kautoran nato, the same time sa ato sa ring mga kabombo, ay kita na sa pila ka mabalita nasyonal, no, kay ti gilayon man, nagpatawag sang press conference, no, kanahatag sang komento niya si former President Rodrigo Roa Duterte. No, ini with regards sa bahin sang issue sa West Philippine Sea. No, kay ti siling ko gani, no, hindi ni siling nga ti daw tinudloan ay nga style ni subong, no, ngaton siling himuon, no, sa problema ti kadamo sa mga ginasakuan, no, pati mga politiko to subong nga ti daw ay lang sa bungog, no, sini nilang ilang nga ginalantaw ya subong ya masunod ng eleksyon na, no, kung ano ang posible nga padagana naman nila, no, sino naman ang ilay mangin manok da, no, sa masunod sini nga eleksyon or sa nagahilapit nga eleksyon sa sunod nga tuig. Pero isa ka seryoso nga problema, no, ang ining sabay sa West Philippine Sea kay diri ni nakataya, no, ang aton nga kinamatarong, no, sa pag-angkon sang sina nga isla. Ti hambal diri ni former President Rodrigo Duterte, no, kasi ati kabahin gina sa exclusive economic zone, no, sa Pilipinas, no, ang West Philippine Sea. To hindi na ta mag-argues na kag hindi naman na bag-o, no, para sa aton ang amo nga statement nga kabahin ina sa exclusive economic zone, no, kay 12 nautical miles lang na gani, no, sa 200 nautical miles nga gipanugutan sa aton nga International Tribunal in the Law of the Sea nga mga kabayan sa exclusive economic zone sa isa ka pungsod, within 200 nautical miles, sulod na da. Mag 201 nautical miles, hindi na niya aton, no? Hindi na niya aton. Kundi sa ila naman niya sa iban nga pungsod, no? So within diri lang gid kita ya. Ti sa 200 way gani katunga o way gani sa 100 nautical miles. Ara lang sa 12 nautical miles or more or less mga 22 kilometers, no? Halin sa bahin sa seashore, no? Sa mga isla, ti pulo-pulo kita mo, no, dari sa pungsod Pilipinas, isip lang tada, no, so within sila dara nga territorial waters aton, no, so that's why nga ti hindi kita mabag-o sa sining statement yan ni Duterte, no, nga aton ina, ti dugay tanan na gina-claim, nagdaog na tagani, no, sa International Court, no, dito sa bahin sa The Hague, Netherlands, sa UN nga desisyon nga aton ina dira. No, ang West Philippine Sea hindi ta man ganing galing kuan gid ang China kay ti daw halin sang una tiga ulo man gid ni. Kagway man nagapating obra nila panakop lang mo, no? Ti pinsara bala, no? Daw ang kutob sa idalom sang China daw pang sakupon niya, no? Oh. Ti Taiwan, dalom sa sang Taiwan ang Pilipinas. Ti daw gusto pang sakupon niya pa. May ekspresyon gid sang una nga ti ang Pilipinas simuon as kuan isa sa mga probinsya sang China mo. No, tay kabay pa hindi na matabo, no? Although tod subong sa obserbasyon naton mga negosyante di puro na in-check, no? Likop na sa mga negosyante in-check ang Pilipinas, no? So dira pa lang guro makasiling na kita nga ti medyo na kuan na kita, no? Na tay say panawag sina, no? Nang nasulod na bla kita, no? No? Na amat-amat na kita, no, so di makabanan sulod sang mga Chinese businessmen, no, nga nagakuan sa negosyo nila diri sabay sa pungsod Pilipinas. Tikon mag-amo sina siling gani sang iban ang ginhimo sang China nga ginabuli iti astang may nautdan nato sang kumalagko, no, sa kamot, no, ang katapo sa Philippine Coast Guard ti mag-amo na ga-invest ka mo negosyo nyo di mga Pilipino nagapatronize ang inyong kuan, no, nga negosyo, ti kay infiltrate kita di sang China, nagpenetrate na sa ato pagi sa pag-invest sa negosyo na diri, kag kita nga may Pilipino nagapatronize sa negosyo, ti damo nagapanawagan i-boycott. I-boycott ta, no? Ang ining kwan, no, ng mga produkto sa China para dili makabalos man ta. No, kaang lately lang mapagbinaha to blas China reflect man nga ti because ang hindi kinamatarong nga ginhimo nila amo pulo nila to sa China to pila ka mga probinsya sa sakop sang China to, no, amo yang antos to kag naapektuhan sa mapagbahao, no.
So, hambal dugang ni President Duterte kung siya kunong pamangkuton, no? Ang West Philippine Sea sa tuga sa Pilipinas ug China, ako nagapati ini nga iya ini sa mga Pilipino kag kabahin sa ato exclusive economic zone, no? So, wala man sadto kuno sang away sa China kaya gusto ipagwa sang aton former president, no? Nga during his administration, wala iya sang gamom, no? Wala iya sang tensyon, wala sang pagpangharas, wala sang coercion kung kunano pinada, no? Nga nagakatabo, i-compare mo subong nga administrasyon. Wala to sang una kuno isyu sa teritoryo. Madumduman nga sa time ni former President Duterte, how many times man, no? Sinidiri nga tawag sa gani, no? Kadto dito sa China si Duterte, si former President Duterte, no? Kag nagapakikita sa kay Chinese President Xi Jinping, no? Dito sa bahin sa China, no? So isa man na iya strategy, no, as a president ang pag-establish, no, sang mayo nga relasyon, no? Namalisyan pa to sang una nga niya do binaligya niya ang Pilipinas sa China, no? Which is nga do hindi pa man ma-approve, no, naton. So may ara, no, sa ginadihon nga investigation dira sa House of Representatives kuan malang ni, no, plano pa man lang until no do hadlok man sila, no, daw halimbawa daw gadakal-dakal nga ininit maning issue ang gusto na dalon until na do ay man daw laban mas pugal ning House of Representatives, so no, patigunan ng investigasyon, patawag niya sa Duterte da, no, para nga maklaruhan kung hindi may ragid man sa gentleman's agreement da ano nang kaundan, no, sa gentleman's agreement kay basi binaligya na kita iya sang former administration sa China. That's why amo ding resulta guro nga pwede kay isog niya ang mga Chinese Coast Guard, no? Gadaw sila yang hari. Is just a piece of paper laning decision sang UN, no? Bagay nga hindi niya pagpatihan sang China, no? Sang pungsod China. Tingila man na nga makapangagaw teritoryo, okay na. No. Makaluluoy, no, nga aton nga mga isda nga madulaan sang parangubian, no? Makaluluoy nga aton sila nga mga tapos sa Philippine Coast Guard, no? Amo lagi dang suluminti nga pwede naton ipabugal na da. Ang ginangkla ta da nga BRP Sierra Madre nga nagkalatok-tokan na dati ang pamangkot hasta san-o pa na da, no? Base kung maabot simpo magkaladunot na ng mga parts na sa tuktok sa dagat kaya bago maasin ang dagat, no? Kag maglugdang, no, inang BRP Sierra Madre da nga suluminti mo lang nagahatag sang proteksyon sa nagahatag sang landmark, no, sa Pilipinas nga ti ato na ang West Philippine Sea. Kung wala na da kurong BRP Sierra Madre tapos na nga away, no? Ti ara da may mga soldado kita da, no, may mga Philippine Navy kita da, Philippine Army kita da, no, nga nagabantay da, no? Patimaan ngati kita ay ang panag-iya sina, no, sang sining sa sining West Philippine Sea. No? So unang gipayag to ni former presidential spokesperson Atty. Harry Roque nga sa dalom ko sa administrasyon ni Duterte, ni former President Duterte Pilipinas nagsulod sa isa ka gentleman's agreement, no? Kaupod ang China nga nagapugong sa pungsod sa pagpadala sa repair materials sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shore. No? Amo na da. So may portion kita diya sa payag ni former President Rodrigo Duterte, no, pabatian naton diri sa aton sa nga pagpalagat. Ako talaga as a Filipino, yung contested area, although it is contested between China and tayo, if you ask me, atin talaga yan. So, as a Filipino, I would insist that that part of the West Philippine Sea is atin. Part of the economic zone. Okay. Tiya mo na, no? So, klarong-klaro, no? Ati aton magid na ambal sang aton former president.
So sa subong ang kon ang senaryo ya nga nagagwa nga ti do medyo kwan gid no nang dihado giding Pilipinas bong. No kay nagwa karon nga ti daw ay kitablas ang action taken no nga ginhimo after sini. No? So kadlaw-kadlawan lang kita yan ni Lucas Bersamin, Executive Secretary to the President, nga siling ko no ti isa lang to no ka insidente kay dito ya siling sort of kwan bla pagpa-atake ng coercion. Pero to according naman kay Department of National Defense Secretary Gilberto Gibo Tsudoro nga isa ini no sa di makabanan ka no seryoso nga bagay no. Hindi to ya siling ati daw chance ba encounter lang to. No, kundi ginhungod gid. No, nga pag-atake no sang China Coast Guard sa makatapo sang Philippine Coast Guard. Na-intercepto mo, no, ang mga barko, na-intercepto ang mga barko, no, sang sang pungsod Pilipinas sa bahin sa Philippine Coast Guard standby sir, sa bahin sa ato siling nga mga kauturan. Dili ko istorya to. No? So ti pagka-intercept sang barko sa mga barko sang Philippine Coast Guard ti didto no kag nitigayon no sa didi makabanan nga nautdan sang tudlo ang isa sa makatapo sa Philippine Coast Guard. Sige. No, so balikan naton ina kadugangan no kuha sa pila ka mga komento no sa aton nga mga political analyst diri sa bahin sang syudad sa Bacolod, pila ka mga lawmakers ta sa House of Representatives. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga. Sa piya ka linya si Sir John Diasis ang MDRMO head no sang Banwa Sara Casiliana liton kita diri sa mga lokal naton nga matalakayan kay bulon ta no after ay dugay-dugay gali may isa na ka bulan no by July 3 no ang mga evacuees nato or July 4 evacuees ta dira sa evacuation center after nga naglupok no ang ining Vulcan Kanlaon. I-welcome naton si Sir John Diasis sa piya ka linya. Sir John, good morning sir. Si Bombo Pons ini live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sir. Good morning. Hello sir. Okay, sige, no, dali lang gid no kay nautod. Okay naman sa kunutan nito. Sige, no, dali lang gid no. I-batalang sa dayaw pa lang gid. No? So i-check nato ni kay ang latest no nga sitwasyon karon sa aton nga mga evacuees ti makuha na gali nito masukat na sa kwano since nga nag-evacuate to sila uti naglupok to ang Kanlaon daw June 3 no naglupok ang Kanlaon no so by July 4 June 4 may evacuation to nga gipatigayon no sa bahin sang area no sang La Casiliana ti may isa na ni sila ka tuig isa ka tuig may isa na ni sila ka bulan no sa palaabuton sa diri makabran nga July 4 okay ti July na subong mo no so may isa na ka bulan ti mo nang gusto nato ibuloon ko balati ang duration ba sa pagtener nila sa evacuation center until when no ang duration sa pagtinenda kay ti sa 4 kilometers danger zone may ara to sang tatlo ka mga barangay may tatlo to ka mga barangay nga kung sa diinti na belong sa 4 kilometers danger zone nga hindi ana ito pagpabalikon so maning gusto man aton klarohon sige sagot tayo 8 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga si Sir John Diasis sa Picrinia MDRMO head sang Banwa Sara Casiliana. Sir John, good morning sir. Si Bombo Pons ini sir. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sir. Aga may aga sa tarang palamati. Sir, thank you again no sa sharing nga time. Sir, gusto tayo baloon no. So until now, kay do masukat na di 1 month gali sir by July 4 ang mga evacuees na to sa evacuation centers. So anong assurance o kasiguruhan sa nila sir or I mean duration until when pa sila matinad dira sir? Until yung alert level hindi pa bumababa, sir. Oo. Okay. So, anong latest subong? That's a national directives kasi from the PBOX. So, hindi kasi balik. So, pila ka, tatlo Japon ka barangay ni sila, Sir John? Dua lang ang meron nga evacuation sa barangay. Ano nga barangay, sir?
Biak na Bato, Barangay Masulog. Masulog, oo. So, evacuation center, ala ang ganda sa Banwa, sa La Casiliana, kung may ato pa to No, sa hindi barangay. sir. Ato sa may barangay na sir. Sa may Banwa, wala na di. Okay. So, So, saan yung na sa sir? problema, abe, kay kung magpuli-puli sila, layo from the proper. So, Okay. mga 20 kilometers pa, pag sa babaw, kung magbalik sila sa ilang pag-umak, iti ila livelihood at dito mo. So, para magka-matamat nga balik, yung temporary sila na mag-imbutang sa may barangay, nga ang barangay itself kung ga-manage sa ila with the support ng LGU sa La Castellana. Okay, oo. So, dugay na ni sila sir gagin pa balik sa barangay? Last week pa lang. Okay. So, meaning, dira sa Banwa, way nagida sa elementary school kaysa na sa high school, Wala. no? Wala, oo. Okay. Ang sistema sa ni barangay na lang ning ma-support sa ila, sir? O ano? Oo, ang barangay ang cater sa ila, and then ang LGU support through goods, ang food items nga matag. And then kung may mga evacuees, may mga non-food items mga ginahatag ang Municipal Social Worker Development Office. Okay. So, estimate sir, sa duha ka barangay, mga pila pa ni ang ma-evacuees dito? More or less 50 individuals. 50. More or less. So, ano siguro mga kabataan na lang gid sir, no? Kang mga may edad-edad? Oo, especially may tigulang, babae, mga bata, kag mga pamilya na bayan mong ari na din sa evacuation. Okay. Ting iba niya, makapauli man to, pangabuhi ngita source of livelihood nila to, no? Hindi, kung gagabalik man sila, mayara man nga scheme ang social worker ginano sa ila nga pwede sa log-in, log-out. Kung magbalik sila, nga at least paggabi balik sila sa may evacuation sa may barangay, nga sila makastay temporary. So, ang iban guro sir, kung may mga relatives sa tupad barangay, dire na lang sila ga star guro or mapatindog balay skilid, no? So, amo na siyang ang purpose tani nga ipagawa ta sila. Ngalang kiti, number 1, ang livelihood nila, so igid na dito. Yes, so ano mga source of livelihood way sa masulog kag sa biak na Bato, sir? Farming ginala sila kiti mga dulat sila caretaker sa iya ka MKNP. So amo na ilang pangabuyan. Mga utan guro sir, utan no? Ay humay pa na to sa babaw? Wala. So mostly utan lagi guro kag mga fruit trees. Ang mga root crops, high value crops. Amo gid na, no? So medyo daw problema ini kay because nga siling tagani mapangitaan tagini sila sang lugar sir Jan, no? Nga kapatindog sa balay da. Nga at least hindi man layo sa ilang pangangabuyan. Sa duha ka barangay ni sir, mga pila ni ka household and individuals? Duha sila, ito mga 15 families. 15 families. Kung estimate of 15 families, ara lang naguro sa 300 individuals, no? 50. 50? 50. Damo magaling, no? Kabalo ka ang household, gabari na siya sa may family. Okay, kung laing kaya nga talagangan, maski sa kamo household, laing kagay nga family, so manang gadugang ang family. Naman to, ta. Oo. Ano ka dugay ang hindi kami kahambal. Barangay sa hindi kami kahambal kung until when kiti wala gid timetable ginatag kiti gasunod na kami sa may national nga mga directives nga dapat ang mga identified nga mga within the 4 kilometer base sa Kapibok supposed to be gwa ginada. So muna ang gina-housing sila gyapon sa LGU La Castellana. And then support sa barangay and then the LGU itself. Mo gani, no? Sige. So anyway, makuha na to kay until now siguro sa mga donation nagatupa magaro Japon. May nagahatag. May ara naman latag ko. Kapasalamat kami gani. And then iti syempre ng LGU prepare na kiti anytime basta may possibilities pang sikan laon na sa level of unrest. May nga maglupok siya liwat namon na siya. Okay. No, so kamusta naman ang tiyempo da sir? Sige man Japon ulan? Ako na hapon tigululan naman gid, ara naman ang ulan. Oo. So tiway na mga kwan sir pag kwansang ashfall abida, no?
Wala na. So amo lang ito sa ano, ang sang June ano lang, June 3 lang gid nga eruption, and then nang after sang June 5 tong ano nga event nga naglahar sa may downflow sa may ano to sa Barangay Biak na Bato, Lahar wala na downflow. dayon. Oo. Mm. Lang to. Oo. Tapos kung magsigin sa ulan, hindi na siya matawag nga lahar kay wala na siyang debris nga pwede mag-ano sa may babaw. Okay, so meaning So ang mga mud flow tubig, na lang na. ang mga tubig, Sir John, no, sa mga subada, why na upod nga lahar? May area po nga upod nga lahar, pero hindi siya siling matawag nga lahar, muddy stream flow na gid siya. Kaya hindi na siya makano gid nga lahar, gid nga downflow nga devastating, unlike sa June 5, amo lang gito nga event. Okay, no? Sige. Anyway, Sir John, makuha lang ko sa Tagalog mga version, sir, no? So, sa status ng mga evacuees sa ngayon, at kasiguruhan na makabalik pa sila o hindi na sa mga respective barangays po nila sa Masulog at Biak na Bato, sir? So, according sa PBOX, hindi pa ngayon. So, waiting pa rin kami ng update sa PBOX. If mag-level 1 siya, yung kanyang alert level, pwede rin naming mapauwi yung mga evacuees. Depende sa level ng bulkan. So, nagbe-base po kami sa kanilang advisory. And then sa NDRMC. So, ngayon sa dalawang barangay na lang itong mga evacuees at wala na sa bayan, o na La Casillana, sir? Opo, nandun na po sa may barangay, at least malapit na sa kanilang mga livelihood. Okay, so why man kita, sir, sang eksperyensya abi nga nagminasakit ang mga evacuees sa evacuation center? So, meron na mga incident na nagkakawaan sa inside sa may evacuation center nang hindi talaga natin maano yung mga ng ubo at pagtatae. May mga recorded na po sa mga evacuation last time. Alright, sige. Sir John, sir, thank you gid, no? Sa saringa time ka, good morning, sir. Good morning. Alright, no? Sir John Diazis, ang tagpamuno sa MDRMO head, no? Sa Banwa sa La Casillana. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligan sa takdang alas 9 sa aga. Ang latest, no, nga monitoring diri sa bahin sang Bulkan Kanlaon, no? So ti kwan pagid, no, nagapabilin sa bahin sang alert level 2. No, ang Bulkan Kanlaon ti di pagid ni, no? Hindi pa niya ang assurance, no, nga makabalik ka sa tagsak mo puloy. And so far, no, duha na lang gid ka barangay, ang barangay Masulog kag barangay Biak na Bato, no, nga mga residents naton nga ti ara na covered sa bahin sang 4 kilometers sa danger zone ahay, no? So ti kaluoy man sila kaya bala siling naton, no, nga ti ang feeling tabalang home sweet home bala, no, gusto tagi magpuli sa puloy pero sa amo ni nga mga kalamidad, no, may adako ang tendency nga ti hindi na kamo kabalik to, no, sa bahin sa inyo si tagsa kamapuluyan, no? So because ini, so why pagid napapanaog ang alert level kati ara pa sa alert level 2, no? Ko alert level 1 tedo to kon ma-finalize ining plano sang Office of the Civil Defense, kon pwede tini nang to pa ipabalik ang mga residente, more or less mga 50 families, no, sa duwa ni ka barangay ti dako man ni, no, kag damo-damo man nga mga individuals, no, ang ining apektado, no? So ti kuha na lang gin turn over na sa mga kabarangayan ini ma-evacuate, and then ti bilin na siguro kon adlaw da mga tigulangan ka mga kabataan kati ini mga iloy ka may sa puloy-an ti balik gito ya sa barangay, no, tinila kag mag-asikaso sang ilang source of livelihood like sining pagtanom sa mga root crops, no, mga vegetables, amo lang gid ang ilang guro pa lang abuyan to, no, kay tos bukid. Although may mga bukid man kita diri gati nagatanom sang humay mo. Pero sa mo niti Biak na Bato lang sa niti bukid na gid ina, no? So root crops sa grupo pwede mabuhi dai, no, kag mga mais, no, pwede pa nang grusak tanom mais da, no, root crops na balinghoy na, no, kamuti, so patatas, tanan ni, no, vegetables naman nga pwede nila iya tanom. Dira kay bugnaw man simpo da mo, no, sa ang panahon sa Biak na Bato kag sa Masulog sa Banwa sang La Casillana, no? So ti mo kita ning mga Pinoy
Bisan ano na nang pwede tara mahimo, basta importante buhi kita. O, para sa aton sa mga kabong. Sige, 9 minutos sa kaligat sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik naton, kuha kita dugang mga local reports dari sa aton sa nga pagpalagad. Standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice sang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan
nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kandayo Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung Pagpalagan, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligid sa Tacna, Kalasan, 9 sa aga. Sa Piakalinya, ang spokesperson sa Department of Education Western Visayas, Sir Hernani Escolar Jr. Welcome naton. Sir, good morning. Live sa Bombo Radio, Bacolod, si Bombo Ponce ni Sir. Ponce, sa ngalan si Nini, Deputy Region 6 Regional Director, Dr. Ramir Bitico, Gatamyo kita sa insas ni kamayong agas tanan. Alright, no? So here comes July na kita, no? Sir Hernani. So, but sa lingon may 28 days more to go kag opening na sang classes naton by July 29. Sir, so far, anong naman nakalinyada naton nga calendar of activities this July nga para nga makakuha naman kita sa preparasyon sang setting opening of classes? Currently, no, this coming July 3, mag-start ang aton sining enrollment until July 26 ini siya. So, ang enrollment naton is for our incoming school year 2024-2025. So, sa enrollment naton, tatlo ka options sa gihapon, in-person enrollment, meaning face-to-face transaction, remote enrollment, meaning pwede ang SMS or text messaging, pwede man ang email sa aton sa mga schools gamiton as an avenue agud sa magpa-enroll sa kabataan naton, and at the same time pwede man ang Dropbox nga i-locate outside sa schools and sa mga barangay halls agud sini nga maging accessible sa aton sini nga mga ginikanan. Ang kinalain this year is that for our incoming kindergarten grades 1, 7, 11 kag transferees, pagagamito nila no ang aton sini nga basic education enrollment form. And for grades 2 to 6, 8 to 10, kag grade 12, pagagamito nila ang confirmation slip. Currently, today is also the first day sa aton sining implementation sa aton sining national learning camp diri no sa Western Visayas, and at the same time nationwide din siya nung activity sa Department of Education. And also in preparation man sa aton sining opening of classes, July 22 to 27 will be the Brigada Eskwela sa aton sining mga eskwelahan. Ang purpose sa aton nga brigada is to prepare our schools no sa pagsulod sa aton sining kabataan come July 29, which is the first day of our school year 2024-2025. But
as to the other salient data or salient dates, no, or mga important dates naton for our school year 2024-2025, we are currently waiting, no, for the official guidelines coming from the central office, meaning binahulat naton subong no nga makapagawa sang official school calendar nagikan sa DepEd National. Oh, all right, no. So sa bahin sa Brigada Eskwela this week, sir, no. So ang brigada sa 22 pa, ang brigada. 22. Yes, but ang enrollment naton niya subong nga semana July 3 bumubons. Okay, no. So kuan man ni Japo na. Anyway, kung may ma-donate, although nga way man kita gapilit gid, no, nga mag-solicit sini diri, sir. Kung may ma-donate, okay gid batunon gid ni DepEd, no. Oh, kay ti ang purpose no sa aton sini nga Brigada Eskwela is to foster the spirit of giving, no, and at the same time ang pagbuligay gid kay ti we know ang paghatag sa education sa aton sini nga mga kabataan is not a sole responsibility, no, sa Department of Education, but also this is going to be a multi-sector sini nga effort agud sini ma-ensure naton na makatag kita sa kalidad sini nga basic education. That's why we tap our partners, we tap our stakeholders agud sini nga kung may mabulig sila, then kita sa DepEd, no, we are more than happy and more than willing, no, to accept those donation coming from our philanthropic individuals and organizations. Kaya we know na ang pagbulig nila dako ina siya ang impact nga mahatag sa aton sini nga mga kabataan. Oo. And sa number of sa enrollees na enrollment naton, so why kita Japo na, sir, sang sang fees nga i-collect? Based sa aton sini nga guidelines, nakabutang diri, no, nga all public elementary and secondary schools shall strictly adhere, no, to the implementation of no collection policy in all public elementary and secondary schools. This is with regards, no, sa authorized but voluntary fee collections. And nakahatag man diri na-emphasize man, no, sa sini nga memorandum naton nga no payment collections shall be made as prerequisite, tandaan natin, no, as prerequisite for the enrollment of learners, particularly in the public schools. But silingon, kung hindi makabayad ang ginikanan sa mga ining tawag natin nga voluntary but authorized fees, enroll sa gihapon ang aton sini nga kabataan. Later on sa aton sini nga school year, ina siya, no, iga-comply sa aton sini nga mga learners kasumong man sang ila sini nga mga ginikanan. But kuan na sa sigapon, no, voluntary pang authorized kag gina-allow, no, sa aton singa schools and also sa aton singa mga division offices. All right, no. So ang kinder subong, sir, amo ni Japon ang age, so 5 years old dapat kinder na gid, no? By July, dapat 5 years old ang bata naton, but may ara kita sang to extension period, that's 3 months, no, and additional 2 months. So July, August, and September, meaning at the end of September, dapat September 30, maga-birthday kag maga 5 years old na ang bata agud sini nga makasulod, no, sa kindergarten. But kung October na, then you'll have to wait, no, for another cycle sa aton sini nga school year. But I think na may ECD na siya, early childhood test din na siya nga ginahimo sa aton sini nga bata agud na ensure na, no, nga despite nga less than mga 2 months pa kag mag 5 years old ang bata naton kag makasulod sa kinder, but makaya niya, no, ang competencies nga required sa iya, no, at an early age niya nga 4 and 10 or so months. Okay, no, kay para pagka grade 6 maka 11 years old siya, no? Ano ba mo, Cons? Nandiyan utod gabi. Paglabot niya grade 6, sir, 12 years old na siya or 11? Mga 12, yeah. Mga 12 years old din na siya. 11, 12 dara na usually. Kung early ka nag-start yan, it's going to be 11, but kung on time ka do, I think to 12 years old, grade 6 ikaw. All right. No, so anyway, daway magita sa ginbag-o, sir, no, sa mga guidelines, no, kay amo na gani ambal sang DepEd nga tingi dapat wala sang bata nga ma-left behind bla, sir, no, nga hindi ka eskwela. Oo. Tama, no, may ara kita sa policy nga no child should be left behind. That's why kita Bombo Funds, no, in terms of isang enrollment naton, we are not aiming for a higher number gid nga malapawan gid naton ang previous naton nga enrollment, kay ang pinaka-importante dira is not the number. But ang pinaka-importante sa nga factor is that katanan nga bata nga dapat mag-eskwela ang yara sa aton sini nga mga classrooms kag naga tuon, no, kiti anon man lang naton ang numbers kung may mga bata kita sige hapon bumupons nga
wala nagasulod no sa aton sini nga mga bulutuan kiti kita sa DepEd kakasubo kita nga kung isa ka tuig ang mamiss a year 2 nga mamiss ang aton sini nga bata sa pag-eskwela niya dako ina siyang impact no agud sini nga ti in the future mabuligan niya ang iya sini nga mga ginikanan nga matibawa sa kapikaduhon kag maka-provide man no sa iya sini nga family. That's why nga ti we know libre ang education sa aton sini nga mga public schools and ang aton sini nga mga teachers currently ang aton sini nga mga school personnel todo kampanya ini sila no especially sa mga kabarangayan nga yara malapit sa aton sini nga mga eskwelahan nga ipa-enroll gid ang ila sini nga mga kabataan. Ti kung hindi makasulod ng bata naton na ginatawag sini naton nga regular class, mayroon man kita no sang alternative learning system. Ang purpose sina Daraya is that there should be avenue for all nga makapadayon sa iya sini nga pagtuon. Oo. All right, no. So anyway, so ang mga teachers the whole June why gid ya sa report sa eskwelahan no? Ti subong do medyo busy na ni teachers ta balik-balik na sa eskwelahan this July. Busy ni sila, especially those sa mga teachers naton sa kindergarten, grades 1, 4, kag 7. Kaya this year, Bombo Pons is the phase 1 sa implementation no, sang matatag curriculum. Iga-implement ni siya sa kindergarten, grades 1, 4, kag 7. So, during the time nga aton sini nga mga teachers naka-break, ang aton sini nga mga school heads amo ning capacitate nato no through our division offices agud sini kung ano sini ang dapat ubrahon sa pag-implement sa matatag curriculum. Now kay makabalik na pwede na makaparticipate ang aton sa mga teachers sa mga seminars and conferences, then this is the time naman ng mga school heads na gin-train naton sa division level itudlo naman nila no ang matatag curriculum sa mga teachers nga gatudlo sa mga nasambitan naton nga grade level. Ang purpose ni is hindi man gusto no sa central office ato nga gulpihon ang matatag curriculum. That's why this is going to be a phase by phase nga implementation. I think the 4 years ini siya nga pag-implement sa matatag curriculum naton and we know nga dako sinino ang impact sa aton sini nga mga kabataan, especially nga we know that the matatag curriculum is decongested din siya nga curriculum no from 7 sini nga ka mga core areas nga tun-an sa aton nga kabataan maging kuanang gid ni siya mangin 5 na gid lang no kay what the central office aims no for this is that mangin ready job ready 21st century ready ang aton sing kabataan not only here in Western Visayas but also in the entire nation na Bombo Pons. All right, no sige. Anyway, speaking sa matatag curriculum ano nga yan ni outgoing DepEd Secretary, no? Although matake effect for resignation na by July 19, sir. It's not too late pa man siguro, no? Nga makuha kami reaction na sa imo. So this time, no? Kamustang DepEd Region 6 naton sa siring daw unexpected nga pag-resign ni DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, sir? Actually, change is normal no sa isa sining organization and still no despite nga si Vice President and the outgoing Education Secretary Sara C. Duterte no ang magapiya sa Department of Education come July 19 but kita sa DepEd no padayon ang aton sini ang pag-atag sa dekalidad sining education. Wala sang pagbago in terms of our programs, activities and projects. Still kung anong naplanuhan naton i-implement sa gihapon naton Bombo Pons unless mayara sang pagbago kag may guidelines coming from the central office, then we will abide there is sa may regional level. But as of the moment, wala kita sa may na-monitor ng any changes sa aton sini nga program. Still, we are going to deliver the same quality basic education sa aton nga mga kabataan sa next sini nga school year or this upcoming school year naton, and our programs will still be implemented across the region sa pagpanguna sa aton sing regional director ni Dr. Ramir Bioitico. All right. So nano ang assessment ni Director Oitico sa iya as DepEd Secretary for almost 2 years man, sir? Tako ang impact no sa leadership ni Vice President kiti we know ang aton sini nga farm school dako sini ang impact kag nabulig man niya during sa iya sini nga term kiti nadugangan ang aton sini nga mga farm schools, and at the same time ang aton sini bala nga kwan nga mga non-teaching mga teaching personnel naton kung mabalaan sini no nag-deploy ang aton sini nga central office ang mga AO2 and PDO1 agud sini nga mabuhinan no ang ila sini nga mga non-teaching tasks ang mga teachers naton agud maka-focus sila sa pagtudlo no. So those are some of the projects ni Vice President nga dako ang impact no especially sa aton sini nga mga eskwelahan kag sa mga teachers naton, and I think ang panon GSIS may insurance naman ang aton sini nga mga teachers kung once na kinahanglan nila no in case of emergency nga ila sini nga
kung nga ma-encounter during the course ng ila sini nga pag may mga emergency, then may insurances na nga provide man sa ila. So we know dako ang bulig ni Vice President sa DepEd, and ato sing regional director is very thankful kid sa iya sini nga nangin service sa Department of Education. Now whoever will sit as the next DepEd secretary, kita yan diri sa may region level, we will support. We will give our 100% support kid sa mangin masunod sinino nga secretary sa Department of Education. Alright, sige. So it is sir, no? Thank you sa singa time, Sir Hernani, and good morning, sir. Madaming salamat ka mayong adlaw tanan. Alright, now Public Health Probation Officer sa DepEd Region 6, no? Si Sir Hernani Escolar Jr. No, mga calendar of activities na itong ikuha natin this July, no? Kay ti ang opening of classes sa 1, 2, 3, 4, 5th Monday, ikalimang Lunes, no? Sa July 29, no? 2024 ang opening of classes sa school year 2024-2025. No? So, and then munang opening of classes ang kuha naman naton, no? Ang tawag sa gani, ang pagtapos ang klase by 2025 April 15, no? So binisugod ta subong July 29, ma-end ang school year by July 15, 2025, no? And then sa next year naman June of 2025, sugod na kita June 16. Balik na ta na normal, no? Naton sining kuan nga school scheme gid balay naton, no? Nga pag-eskwela ta nga masugod kita June, mauntat kita Marso. Kaya ti montong experience naton ti sining nga tuig, no? Grabe gid, sakit-sakit gid ang init, no? Ang kuan ang heat index grabe, no? Batsagan ta sa lawas ta bagod sang mataas nga temperatura, no? Somehow daw naka-apekto gid sa aton nga mga teachers, mga kabataan. Hindi kita pwede makababad, no? Sa initan sa muna kataas nga temperatura o bisan ara kita sa hulot klasihan. Sa tagsa ka makwarto naton, damo to mga cancellation of classes, no? Kag nagapregan na lang sang blended learning or ining ginatawag lang kuan na lang may mga homework, no? Modular type, no, of learning na lang, may mga modules, no, ngaton nga mga estudyante samtang ara sa mga puloy-an home may work assignment, no, sa tagsan nila ka mga puloy-an, no, sa declaration sa wala sang klase bukod sa mataas nga temperatura, no? Kag grabe ka init man nga mabatsagan naton sa ang ining heat index. No, so June 16 next year 2025 ma-start naman ang klase end na March 31 2026. So sa kuan kita balik na kita sa normal. No, kay ko ay lang ng COVID-19 pandemic ti way makita ni nagamo sini ang pagka kuan nag-utrang aton nga opening of classes. Kini kita makakuan gali, no, maka open sa klase sa September kan may mga proposal ni sang unang September dapat dira kita open para nga sunod bla kita sa iban sa mga lugar, pero hindi na pwede rin sa aton, hindi applicable kay because nga ang klima walang no, so tig-ulan na tig-ilinit kung kaisa magsobra kita El Nino pa kita at lain man Japon balik kita sa original, no, naton sa by June, no. So sa July 22 to 26 sa mga brigada eskwela, no, start sa enrollment July 3, no, until July 26 of 2024. Sige, no, so why sa rason sa paginikanan subong ini ka eskwela kung pigado ka may 4-piece ka man, no, nga may isustento ka da ihatag udang gobyerno sa imo, may sustento kas bata mo sa pagpa-eskwela. Tugangan ta lang na iban nga mga kuan preparasyon na sa aton nga mga eskwelahan diri sa sulod sa Bacolod. Here comes July 3 sa bahin sang start sa enrollment, no. Damo man nga kuan nga mga pamaagi, no, sa mga enrollment subong para nga masen nato mga kabataan ta sa tagsa ka mga eskwelahan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. Driban sa aton sa liga pagparad. Sunod na report ni Bombo Mia May Francisco. No, kay ligad to may follow up kita to sa sining problema dabla sa Libertad Public Market, no, sa annex building kay way gito kuno sa may nag-occupy, no, nga kuan, no, vendors dito sa second floor.
kag at the same time ang dira man sa dalom, no? Kay bangon sa reklamo sa mga manugbaligya prutas kay ti siling nga gamay tong area, hindi kami tuya ka kwan kay go ka display sang amon nga baligya, no? Ti dogin pa kamayo na nga tagaan sila 1 meter lang gid. Dira sa Gwa, no, sang Libertad Public Market. Ano na daga street bumbumiya man, no? Ang dira sa mga prutasan, no? Pero galing, ano notice naton, hindi lang 1 meter, daw lasaklam na nila yung bilog yang linya da. Sagdalan sa pagbaligya kag kun hapon ang bulante damo man Japon, no? Ti ang bulantes kagahong gindula ta, no? Tapos kun hapon niya daw pasugtan ta lang nga naga-occupy man sa ang imbes nga 4 lanes na da, nahimo na lang nga 1 lane. Ang dalan although one way na da mo nang area sa prutasan da kag sa entrance, no? Sang Libertad Public Market diri sa east na ni nga portion ng entrance. No? So i-check naton kay nakuha na reaksyon ng City Legal Officer ta. Kami ni pagkatuan nato to kay Bombo Denver last Saturday, no? Kay wala gid mo, no? Sa may nag-occupy to, ti ano mayo sinaman? Para kilahan ta na lang guro sa private sector na eh. Mo na budiga na para nga ma-inkaman ta na lang, no? Sang syudad sa Bacolod. I-check naton kag ti ko maingagaw karon no? Ang iban pag ma-issues naton sa government center, ang baligya to blang bilang vendors to sa Kabog. Daga pinagustor man sila to. Nga wala mga permit. Punahon tanay na yung problema sa Libertad Public Market si Bombo Mia May Francisco sa Pia Kalinya. Bombo Mia, sa report, come in. Mga kapito, Bombo Pons, gina-review sa karon sa City Legal Office ang mga regulasyon sa may Libertad Public Market para ma-regulate Bombo Pons ang mga manugbaligya at kaway kung may ara sa violation. Sa pahayag ni Attorney Romeo Carlos Singh Jr., ang City Legal Officer, na iya i-call out ang market supervisor sa Libertad Public Market kay naabo mo pong ginasuban lang nga makapasta ang mga manugbaligya sa may fruit section nga ginalaksam na ang dalan. Gina-review man mo pong sa karon kung bala nag-grant ang City Legal Office ang 1 meter nga pwede makadisplay sang baligya ang mga stores, especially dira sa may fruit section. Kaga previously gali ginhingyo kung nga pwede wala sila makaplastar sa gutter. Kaya para sa ila daw medyo gamay ang space bomopon. So sabi sang or nagdesisyon sila kung pwede lang nila ma-extend sa gutter bomopon ang ila nga mga ginapang plastar nga baligya kag iniman ang ginpasugtan. Pa karon daw pon suno kay Attorney Ting nga nag-obra na gid sila sang mga stop ang mga manugbaligya dito para sa ila nga prutas abi nga display kag nabudlayan na ang mga tawo mag-agi bangod nga nagkapaw na gid sila sa gutter. Kag at sa dira may ara pagid sang nagapark abi nga nagapang kumpra sa sulod sang market. So karon igululan mo upon medyo. Yes. Una 1 meter lang, tapos nag 2 meters, 3 meters, 4 meters, 5 meters na subong. Yes. Occupy ng bilog nga dalan, ang way, one way, dabla. Isa ka way gali. Kay dara na upon kinabagsak actually ang ila nga mga baligda nga mga ginapang tago abi akong ginapang display nga mga although tani ibang upon may ara sila sang area diin nila mag-store. Pero wala dito nila ginabutang sa sulod kag di ara na gid tanan sagwa. Kaga sa samtang ang sa babaw naman nga area or bahin sa nga Libertad Public Market nga sa karon wala gid sang tawo. Kina-consider man sang City Legal Office ang pagkakas sa mga partition bomopon sang mga stall dito kay para marentahan or maparentahan rather sa mga interesado. Kay previous bomopon may ara ko no sang nagpabutsad nga gusto magrenta dito apang kulang ang mga pasilidad bomopon para sa ginaplano nga negosyo. Kagti ang space bala bomopon daw hindi ikuno kaangay sa ginaplano nga negosyo bomopon. Okay. So karon pa dito
sa city legal office ko pod sa nga market supervisor kung ano ang mga kinahanglan. Pero nga- Bombome, Yes, ang sa babaw bala may mga awardees man na da, no? Bombo Pons no kay attorney team wala tada kuno Ah, Bombo wala? Pons. Oo. Wala gid mga interesado kay ang space kag daw para sa ila kuno Bombo Pons daw kurong. Kay ti ang person wala daw ka hindi saya pwede. Pwede man sa mabaligyan actually mga dry goods siguro, mga bayo, daabi, kun mga tsinelas, pwede gid Bombo Pons. Gali kay ti mas Pwede. gusto sa Ang mga nagabaligya, nagapwesto dabla sa dalom nga gabaligya dry goods sa ilon to sa babaw. amo man na gani mo pon sa isa pagid ka gina-consider nila kay ti kung ang nagabaligya dira sa nga dry goods nagalapaw man sa dalom gina-extend pagid gina-latag pagid ang banig nila o kun ang trapal nila sa dalan para maka-display abi sila sa ilang mga baligya, mga tsinelas da kag mga iban pagid nga galamiton bala bomopon nga hindi saya pagkaon nga pwede lang siya ma-display sa dalan mostly kada hapon pero sa karon actually sang ginapang deploy didto nga makatapo sang city legal enforcement team nga nagabantay sa area sang merkado kag di ginasiguro gid nga nagasunod ang mga manugbaligya sa regulation sang Libertad Public Market. Galing kay ti do medyo do naglaylo ini siguro bumapon kay ti previously kung aton madumduman kadamo sang mga reklamo patok man sa mga city legal enforcement team kay bangod nga ti kay stricto sila bumapon manaway sa dira nga area especially ang mga naga-park abi kag ang manugbaligya nga wala abi dira sa nga pwesto bambapon. Oo, okay. No, ti amo lang ng solbaronta, no? Kung anong mahimo sa dada kay ti kanugon, no? Nga wa income syudad daw may plano gay na kuno parentahan na sa private sector na mo, which is okay man, no? So tinaog kita di sa dalom, so i-check ta na da kay sobra 1 meter ng lapaw nila especially kung hapon. Bombomiya kay ti daw ginapabayan naman bla no una la tong kasaw ta saksi man na goro bro bantay kita da pasuluhi daw ay naman daw nag-ilamiguhay naman. Yes, actually bombopon once matapos saway balik na naman ta nga mga may ari gani di info nga ginhatag sa akon nya ti nag-amiguhay na sila daw bombopon sa City Legal Enforcement Team. May mga tawo madada ko no nga sa City Legal Enforcement. Pero nabiguhay siya sa maputasan kaya daw bisan tag-isa lang kuno kay Jan Mingo kag orange sa ginaitsahan sila daw kuno that's why daw pasugtan lang sila daw. Hay mo dapat hugot magpatuman sa mga regulations para hindi maabusaran. Kaya at the end of the day, ang balik gyapon bumapon sa mga tao nga assign dira. Kag mabudlayan syempre magpatuman sa mga regulations kag policy bumapon once ni pinsara bala bago-bago nga to merkado, bago pintana, bago renovate. Pero ang sa kilid yada yan mga tulda, mga habol nga makuan nga daw makita man sa una bala sa mga minuro bala nga daw mga dingding bala na sa mga palikuran nila daw maamo gini siya bumbumiya mo. No? Ti kalaw ay lang tawon, ay sor nga lang tawon ina dapat gingkuan nata butangan ta na sila da sa bisang daw uniform na lang bala nga mga tents para daw nami mabla lang tawon hindi nga ang mga daan panghabol ni nga do binataan pa ni sa mga ido do mapuning ginapamutang diyo. Amo man gani bumapon. Dapat may ara na actually sang initiative pa especially sa may market supervisor kaya siya da ang naga-supervise bumapon kung ay nami man as mata ni market supervisor da. Bumapon? Nami man naguros panulukan niya da sang supervisor. Ate, sana dapat mopon ang mapalabot sa mga si supervisor way gid nagalibot da about base amo man ina kay wala niya nakita ang mga kinahanglanon nga i-improve abi dira o kun mga kinahanglanon nga kuan kuno bag-o kunong aircon sa office ang market supervisor that's why nga sa tugahalin kuno kapabugnaw lang sa to. Tapos naman tig-ilimit mo mopon sa pwede na makalibot-libot kay medyo mabugnaw no galing kiti kung gaulan lutak kada nga area kadti kagutok for example may mga dunok sa gabi nga mga prutas sa kilid kalain hindi siya maayo abi na sali sa mga manugbak ang mga nagabaligya isda hindi lang dito sulod may gabaligya sa pihak sa pila ka corner na da bisan di lang may gabaligya ko hapon tabi ko kun isdaan dito lang na tanan sa isdaan.
Yes, ni ara ginasang section. Actually, Bombo Pons, previously amo ina dira ang ginaliklamo sa mga fish vendor sa sulod sa market. Kaya hindi na sila mabaklan kay may ara na isang nagabaligya sa Gani, gwa. Ti saway lang kulang sina kung ginasaway. Yes, actually, sa kinalikdan may ara na managbaligya Bombo Pons nga ginsaway. Makitaan man to naton sa video nga ginpang-utos sa gani ang mga isda. Siguro stricto na lang gid mangin stricto na lang gid balik or liwat Bombo Pons ang mga assigned personnel dira, especially ang City Legal Enforcement Team para bantayan gid nila kag ma-secure nila ang area palibot dira sang Libertad Public Market. Bombo Pons, para sa dugang nga detalye kag pamatian nato ng pahayag sa head ng City Legal Office ni Attorney Romeo Carlos King Jr. Ang sa food section kay dapat sa sagatar lang na sila mo. Subong naggalapan na sila galapan. Oo, budlay kiti may para in ilang nga pwesto tapos may park pag ilang atubang. Ganda gitin na lang ang dalan. So ano na sa daan ninyo mga future o kuno ninyo abi nga mga obrahon para di somehow hindi sila maka-obstruct dira sa dalanon. Actually, pa-review ko sa bong kay kung nag-grant kami isang 1 meter sa gutter po, I believe na daw ay kami na naka-grant. So daw ilan daw kinasyon lang nila na naking-grant sila mo na subong ipa-verify ko sa market. Nga naglapaw naman sila na nagbutang na to sila to-patok, ginulan pa subong. Pulay sa mga tao na mag-agi kag traffic na git sila na subong. Sakto, attorney. How about ang mga stalls da iya sa babaw kay ti may ara dira sa mga pwesto? Ano na da iyang plano, attorney? Parentahan na daw kung pasakaon ang mga manugbaligya? Actually, in-offer na parentahan pero wala takers, no? Kaya ang isa na nag-ano man sa interest is gusto nila restaurant, galing kulang na facilities ang mga sewage sa mga water facilities amo nang wala sa second floor. So amo pa nang isa na ginano namo na kung daw himuon lang namo daw bagsakan style napakuha to ang mga partition niya kay daw amo tong isa pag na way ganang vendors kay daw kagabay lang taon kag kita yun daw hindi ma-serve ang ila purpose na mag-arkila. Okay. Pero wala ginaday may nagapanag-iya sa babaw nga portion, no? Bali ang fruit section dira ilang gid sila nakapasta sa dalom galing kay di extension sa dalan. Actually ginpasugtan sila kay da lang sila sa ano. Actually ang una gani pasugotan sila pero ang putok ang daw mayatag sila sa gutter kag may alagyan pang tawo. So naman ginpasugtan naman sila nasa sa gutter. Itason sa man ayo naman sa dalan base maurot na masira na nilang libertad law. Oo, ate, sige, attorney. Sino da gani? May ara da naka-assign, no? Ng mga enforcement team. City Legal, may enforcement. Ang City Legal, matugin pamangkot kung bako galapaw na da sila. Pero paano ko na sa market supervisor, kay nga naglapaw nga wiping sa wide na ano, ara, naglapaw na siya sa dalan. Sige, attorney. Naglapaw ng dalan, way paginsaway. Kadtuan pa lang. Unay man dak kung way ka guro katawag kay Attorney Ting siguro, way na sang hambal nga kadtuan mo. Pero ayun na, subong no, bantayan ta na. Bombo Pons. Kay para ma-regulate na sila, medyo magutok-gutok na gidman sa karon ang area dira sa may fruit Bombo Pons. Okay. Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo Miami Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Miami Francisco. Ti isang kuha na labot man no? Ni Bombo Denver si Attorney Ting, pero ti ang update subong adlaw nga kantuan na. No? Sa aton nga City Legal Enforcement Team, no? Ining nagalalawas nga mga kuha na, no? Tulda sa mamarog prutas. Kag ang nagbaligya pag idiblakon hapon. No? Nga mga isda nga nagagilinuwa, ti imbes nga masulod ka pa tong tawin, ni na magsulod to. No? Kay ti dara na lang mapakasog unfair man na, no? Dapat dito na sila yatanan.
Ang utanan, no, dito man na sa vegetable section, no, hindi nga may utan to sa piyak, pila ka mga streets sa Libertad, no, may utan man dis piyak, Bungguan may utan man. Ay, daw ay bla order, no, dito ka kwan bala, no, ani mga tolda ko isang punta do karismo bla lang tawon. No, so may gina at least madisiplina naton. Anyway, kwan ba lang na, no, hugot yung pagbantay kay bala ko mo daw hampang na isang kwan mo sang ilaga kag kuring mo. With the cat is away, the mouse will play. Amo na da ang kwan, no, ang senaryo. Karaga katabo, hindi lang sa Libertad kundi sa iban man nga mga merkado. Ang Sita Market, ang Burgos Market, amo man na kag bisan gwa man dig Bacolod, no. May mga ginapatuman man mga LGU da, no, nga mga ordinansa pero tanong ga balik japon. Kon wala sa may nagasaway kag inibla ko kaysa ang too much familiarization is dangerous man mo. No, nabla nga ti dugay ang mong kilalahay da, no, saway-saway sama-sama or extend pro pabayan, no. Hasta nga ti labay-labay da ang city legal to, Pag labay da buyan isa ka kwanda isa ka pungkan te ayos na. Isa ka apple, approve, no? Te gang gwa sina balik sa inyo man na Japon. Kaya ka pakita nga ti do ginakwan ka mo da no? Daw way ka mo ginarespeto sa vendor. So ngaton disiplina kaya mo na ako nung kinanglan mo. Ang disiplina ang isa sa rason nga amo na ang pag-umwad, no, sang aton nga panghimanwa. Sige, may manabilin na kita nga mapanumdum, no? Bubo naton ini balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga Standard time 58 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. No lang alang report ni Bombo Denver, no? Karon na no sa Bombaray sa Udto. Diri man sa bahin sa aton siring pagpangalag. Sige, balatayan talaning pila ka mga hitabo karon, no? By the way, ginapasalamatan gidaton gali, no, ang Office of the Vice President.
pagi sa kay Vice President Sara Duterte Carpio sa pag-recognize man no sa dito makabaran sa Bombo Radio Bacolod no bilang kuan ano isa sa mga partners man o nagaupod sa bahin sang iya sining serbisyo. No, so ligad sa interview sa Dr. Chris Rongon, ang programa ang nagatag sa pagkilala diri sa mga kategorya nga gilakipan sang award para sa partners sang OVP no sa bahin sang disaster operations para sa institutional support, mga special projects kag social services. Kasi dito nalakip diri no ang Bombo Radio Bacolod no sa among programa nga nagabulig sa bahin sa publiko no sa dito makabanan kaangay isang bombo mediko, dugong bombo kag iban pa. Ang nagbaton to ang former station manager sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Mary Divine Chris Cuello kag karon station manager na sang Bombo Radio Cebu. Salamat gid no sa kay BP Sara no. So sa mga kautoran naton ti siyempre no kita diri basta ti para sa kayuhan sa mapumuloyo ti updan naton ina no. Di makita magdalok no sinadra sa pag-upod sa sema programa kag ti no vis-a-vis bala no nga naga-support man niya si BP Sara sa pila ka mga programa sang Bombo Radio Philippines nationwide. Salamat gid. Iboto las 10 sa agad sa aton nga pagparagad Lunas nga presentasyon kita petsa 1 kada entrada nga adlaw sa bulan sa Hulyo tuig 2024 ikapito nga bulan. Hindi ko yato magambal kung anong year ini no? Sa Chinese calendar may pulos ng mga sudyak niya. Do patalang niya sa tawo na, no? Ginabuli gani kita nila sa West Philippines ito, tapos subo recognize na pa ning ilang nga may year ni. Ikapito nga bulan sang tuig 2024. Standby na sa matahom nga madrama ang misteryo sa Kabi alas 10 tubto alas 10:30. Ang Once There Was a Love alas 10:30 tubto alas 11 kag ang Recuerdos alas 11 tubto alas 11:30. Kailangan si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa iyo pa na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sa pilangon sa itong palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi.
Diyos ko. Dus hindi ako makapati sini. Apang nasaksihan ko gid ang babae. Nagkadto sa lugar nga ginabutangan sang rebolto. Nga ginhimo man ni Chico. Kag... Hindi. Ano hina? Amat-amat nga nagliwat ang lawas niya. Amat-amat nga nangin rebulto siya. Wala sang huyo. Makita mo, gid. Mangita ako sang inuglampo sa iya. Kagustuhan lang ina nga makabalik ako. Mangin rebulto naman siya. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Gusto ko nga patihan ini nga isa lang ini kadamgo. Apang nasaksihan ko gid ang natabo. Nasaksihan ko gid. Ari na. Nakakita na ako sang kahoy nga ilampos ko sa iya. Karon, mabalik ako sa kwarto ni Ethan. Wasakon ko ang rebulto nga ato. Ari na ako sa tubang niya. Karon, lampusan ko na ang lawas niya. Parang madugmok ina. Mami! Mami! Ethan? Ano mga buhaton mo, ha? Wasakon kong rebolto nga ini. Ano? Pero nga, ha? Nga, mami! Ethan, ginpatay niya si daddy mo. Oh. Mami? Oo! Matuod ang ginasugid ko sa imo. Magpamati ka, Ethan. Kay isa-isay ko sa imo ang nasaksihan ko. Dus hindi ako makapati. Dus hindi ako makapati nga mabuhat ina ni Ariana. Apang natabugid. Sa ano nga rason? Nga aging patay niya si Daddy? Samtang si Irma, wala man lang gani niya gintandog sa nagatubangay sila? Ano kit ba lang ginhimo ni Daddy? Agud patyo niya? Gusto ba lang akong duwa-duwa? Nga kakumplot si Daddy sa mga tao nga nagpatay kay nung Diego? Kinanglan may balan kong bugos nga kamaturan. Apang paano ko buhaton? Yang babae nga ginpakamahal ko. Among nagpatay sa ako na may? Si Ariana. Kinanglan nga masugilanon ko siya. Kinanglan maatubang ko ang nagpatay kay Daddy. Bah, natulugan gali ako si makadali. Ano ka? Bay, ang ribulto ni Ariana, wala na diri sa kwarto ko? Wala palas 12 ang tungang gabi ah. Hindi ba sa mahimo nga mangin tao? Manawag ako. Pamangkutong ko si Mami. Mami! Mami! Sa din ng ribulto, ha? Ginpahaboy ko na. Sa lugar kung sa diin siya nagakabagay. Ano? Apang Mami, kinahanglan ko pang ribulto nga to. Kinahanglan ko siya. Ginpatay niya ang amay mo. Basi ko nalipat ka? Ha? Mami, palihog.
Sugiri ako kung di ng ribulto. Kalimti na lang ato, Ethan! No! No, mami. Hindi mahimo. Kini sugiri ako, ha? Sugiri ako! Ethan, ano ka bala? Buhi nga baga ko, ha? Ginasakitan ako! Sugiri na lang ako, mami! Hindi! Hindi ko pag-isugid sa imo kundi ina ato. Subong, hilway na kita sa bangungot nga gindala sadto sa aton pamilya. Mahal ko si Ariana, mami! Gintampa mo ako, mami? Nagbuang ka na bala, Ethan? Boss mismo, dalon ko ikaw pauli sa syudad. Malimtan mo sang dalayon ang buiset nga ribulto nga ato. Hindi ako makibalo. Kung sa di na ako masugod sa pagpangita kay Ariana, wala ako makaibalo. Kung di imposible siya gintago ni Mami, tuman kadasi sang hitabo. Madamo nang nagkalamatay tungkol sa pagtimalos ni Ariana. Nagtimalos siya tungkol sa kamatayon ni Nung Jigo. Apang hindi ko man siya mabasol sang lubos. Gintimalos lang niya ang naghimo sa iya. Gintimalos lang niya ang iya napatay nga pagigugma. Ariana. Ariana, sadiin ka na ba na? Magpabatsyag ka. Magpabatsyag ka kung diin ko ikaw pangitaon. Palihog. Wala makahibalo si Ethan. Nga dito ko ginpahaboy ang ribulto sa may subhang. Hindi malayo diri sa may balay. Panulay ang ribulto nga to. Ginpatay niyang bana ko. Sigurado nga hindi na to makabalik pa diri ang amo nga ribulto. Malinong na sining kabuhi na mo ni Ethan. Tungod anuro na siya sang tubig sa suba palayo dire. Nabatian kong pagsugilanon sang iloy ni Ethan. Kagsang mga lalaki nga nagdala diri sa akon sa subha. Kag hindi ako makapati. Kang iloy gali ni Ethan. Among utok sang pagpatay kay Checo. Kaging kumpurmihan man sang amay niya. Nagpangayo gali sila sang kwarta kay Checo. Kagsang ginpalibaran sila. Ginplanuhan na lang nila nga kawatan ini. Apang sang naapiki na sila. Ginpatay na lang nila si Checo. Nagdugang subong ang kaakig ko. Karon nga nahibalaan ko kung sinong utok sang kamatayon ni Checo. Susubong. Isa lang ang kinahanglan ko nga buhaton. Kinahanglan anay nga makagwa ako sa kahon nga ginsudlan nila sa akon. Nabatyagan ko. Naginalsa ang kahon nga nasudlan ko. Para kinbutang ang kahon.
nagbukas ang kahon. Ariana? Isan! Oo, ako ini. Dali, buligan ko ikaw nga makahalin diri sa kahon nga ini. Dali! Oo, Isan! Ethan, patawara ako. Kagsalamat nga sa pihak sa nahibalan mo. Na akong nagpatay sa imo, amay. Ginluwas mo gihapon ako. Ang matuod, hindi man ako makaibalo kung anong ginabatsyag ko sa imo. Tungkol sa kinbuhat mo. Nakaibalo ako. Dako ang sala sang ako na may sa imo. Mapagpuntanin man lang. Wala mo na lang sa ginlakip sa mga tao nga sulukton mo. Ang tanan, kinahanglan nga magbayad, Ethan. Bisan pa ang mga mahal mo sa kabuhi. Anong buot mo silingon, Ariana? Ang imo, Iloy. Amo ang utok sang pagpatay kay Chico. Ano? Siya ang nagmanto. Nga kawatan ang mansyon ni Chico. Kag didto niya ginmando ang pagpatay sa lalaki nga ginapakamahal ko. Napilitan lang nga nagpasugot ang imo, amay, sa mga plano sang imo, Iloy. Kag subong, kinahanglan na niya nga magbayad. Ariana, hindi ako magpatay sa ginapaghambal mo ngayon. Hindi man nagpatay sang tao ang akong Iloy. Nga hindi mo siya pagpamangkuton para mahibalaan mo kung anong matuod. Nagdalagan siya palayo. Ariana! Ato na siya. Sa diin pala siya mapadulong? To siya hindi ako makapati. Kaya makabatas sa pagbuhat sa to mga ginikanan ko. Nakaipala ako. Kadako ang ilang kakulangan sa pagpadako sa akon. Kapag wala ko maglaom, na magkabatas siya nga magsugo sa mga tao para magpatay. Kagsubong, kinahanglan ko nga maghimo sang isa ka mabugat nga desisyon. Kapag paano ko isugid sa mga pulis ang nahibalan ko? Wala ko sang tuman nga pamatuod nga si mama. Among utok sang pagpangawat nga natabo. Kapag patay kinong Diego. So, hinali lang nga naggamong pinsar ko. Sir Diana, kinahanglan nga makumbinsi ko siya. Nga hindi na lang pag-ipadayon ang plano niya para sa mga nabiling ng mga tao. Nga sulukto niya sa kamatayon ni nung Diego. Tukod na kay bala ko. Sa kaakig nga ginabatsyag niya subong. Hindi gid makaluwas siya si mama. Kag para sa akon, bisan ano pakalain si mama, iloy ko gihapon siya. Kag palangga ko siya. Ilabi na subong. Kag kami na lang nga duwang nabilin. Ganin di ako magpasugot nga patyon siya ni Ariana. Ang babae nga ginapakamahal ko. Hindi ako mag-usik sang tiyon. Kinanglan makita ko si Ariana. Kinanglan makumbinsi ko siya. Nga untatan ang tanan niya ini. Kinanglan nga pahangpon ko siya. Nga hindi pa gustuhon ni nung Diego nga patyo ng iyatiya. Kinanglan buhaton kong tanan para maluwas kong kamatayon sa akong Iloy. Bisan pa ang mangin kabaylo sini.
Amo ang akon kabuhi. Masubo-subong ang gabi nga ini para sa akon. Tungod hindi ko kaupod si Ethan. Duha ka lalaki na ang napatay para sa akon. Kag masakit pa minsaron. Nga sa kalawig sang akon kabuhi. Wala pagihapon ang inlubos nga malipayo na ang kasing-kasing ko. Kag sa ikatatlo nga kahigayunan, mapaslawan naman ako. Apang wala na ako sa mahimo. Kinahanglan nga magabayad ang tanan nga may labot sa kamatayo ni Diego. Kung buhi pa kung tani si Diego, hindi kung tani maumid subong si Ethan. Hindi kung tani siya masakitan sa nagakatabo subong. Hinalsulan ko man ang pagpatay sa iya amay. Hindi gihapon mahimo. Nagpangako na ako kay Diego nga ang tanan magkabayad. Kag wala ako sang bisan isa nga palikaron. Ilabi na kay nakahibalo na ako kung sino ang utok sang tanan. Kag ina, amo ang iloy ni Ethan, si Midalia. Kaginasakitan na ako. Nagadugo ang kasing-kasing ko sa kapaslawan nga ini. Magabian sa Dagrinyo sa pagkamati ang batarumong sumukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros.
mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake
amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa semana nga ini,
Isa naman kasulat ang aton basahon kagatagan sang kabuhi. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Dander. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma nga gusto man handurawon paagi sining paratuntunan. Bay kahagugma siya nga tawag lang naton kay Shine. Apang lain nga babae ang gusto sang iloy niya nga ipakasal sini. Apang isa kahitabo ang nagpabago sang tanan. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Dander nga yagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May isa ka paraiso. As my life goes on, I know I will love someone new. Chay! Chay, Merla! Chay! Oy, Makmak? Nga Ay, Makmak? May natabo bala? Shine, si Kas Adander, wala dito sa Banwa. Kag wala man dito iya sakayan. Ha? Be, anong buot mo sa ligon, Makmak? Hindi ba lang nga naglakat si Kas Adander sang nagligad niya si Mana nga nagaisanon sakay sa iya sakayan? Kag kaina lang ako nag-apa sa iya. Apang sang nag-abot ako sa ila ni Karen, ginpamangkot niya ako kundiin si Kas Kay wala ko no ini nakalambot dito. May ginhambalan gali sila nga duwa nga magkita ay. Sa diin gali nagkantong akon anak Bakbak? Ambot. Ikaw, Shine, may nahibalaan ka bala? Mas nga wala ako sa nahibaluan, Makmak. Shine, malaya ng panahon sa nagligad yung sinmana, hindi bala? Hindi din natin mabatyagan sa takas. Apang sa tungas ng lawod. Perte ang hangin kag balod. Hindi basta-basta ang pugada. Diyos ko, hindi ka magsiling. Wala ko nagpaminsar sang malain, Chay. Tungod mayo sa dagat si Dander. Kag hindi siya basta-basta lang nga malingkang. Bisan ano pa nga unos ang mag-agi. May, kung matuod nga wala si Dander nakaabot sa ila ni Karen, sa diin man gali siya, Makmak. Sa diin siya posible nga nagkadto pag halin niya diri sa isla. Ambot lang. Ambot, Shine. Ay, isira ko na lang ang tindahan. Pangitaon naton si Dander, Bakbak. Ay, magdala ka sa madamo nga gasolina, ha? Kung kinahanglan libuto naton ang bilog nga isla, buhato naton. Ate, sige, Chay. Hulaton ko ikaw sa pantalan. Chay Merla, basi ko may mabulig ako. Hindi na okay lang. Hindi ko kinahanglan ng bulig mo. Sige na, magpauli ka na. Chay, wala ginaton makita si Kas Adander. 6 ka bulan na ang nakaligan. Apang wala gid naton siya makita. Sa diin ayhan ang akon anak. Sa diin na ayhan siya. Hindi ko gusto nga paminsaron nga wala na si Kas Gani wala ako nagadula sa paglaom nga makita ginaton siya, Chay. Hindi kita magampo. Hindi, Chay. Papangadian na lang ni Chay Merla ang kalag ni Dander? Oo. Amoy nang nabatian ko dito sa tindahan, kaina. Kun amo, ginbato na niya nga wala na si Dander? Siguro kay te. Pila naman kabulan nga nakaligad sugod sang madula siya. Bisan ang sakayan niya, wala gid makita. O di, Nay, san ako na mapapangadi si Chay Merla? Buwas ko no sa gabi.
Ikaw gali si Shine? Ay, kag ikaw si Karen? Ang gusto ni Chair Merla nga pakasalan niya? Matahom ka matuod. Nahinambit ka sa ako ni Dander. Amo ka man sa akon. Nagtampad siya sa akon eh. Apang ginpapili ko siya. Ikaw ukon ako. Kag akong ginpili niya, Shine. Oo. Ako ang pakasla niya. Apang hindi ko matungkad ang iya matuod nga balatyagon sa akon, Shine. Wala ako makahibalo. Kung ginahigog mamatuod niya ako. Apang nabatyagan ko. Nga dako ang bahin mo sa kasing-kasing niya. Karen, ginahigog mo ako gid si Dander. Kag sa primero man lang galing nga masakit. Kung nagapaiway ka. Kung ginapaminsan mo perming kalipay sang tao nga ginapakamahal mo. Nabuslan sang katamis ang pait. Nabuslan sang kalipay ang kasubo. Kani, ginhandom kong kalipay ninyo. Ginambal ko ina si Iloy niya. Kay Chay Merla. Ginpaminsar ko man ina, Shine. Kung wala siguro ako nag-abot sa kabuhi ni Dander. Basi kung buhi pa siya subong. Siyempre, hindi siya magpamilit sa pagtabok sa dagat nga malain ang panahon. Tungod mahinambalan kami nga makadto kami sa simbahan para nga ihanda ang kinahanglanon para sa amon kasal. Diyos ko. Nga akong kinasakitan sa ginahambal ni Karen. Nakahibalo ka bala? Nga masami ako nagabatsyag sang kakulba. Nga basi kung kasal kami, magapadayo ng inyo paghigog maanay. Hindi ko gid siguro madala ina, Shine. Kag siguro, para hindi masakitan ng isa kag isa sa aton, amo na lang ining ginhimo sang langit. Ang pareho kita nga magaantos. O pangga kinahanglan pa nga madula si Dander. Nga Karen. Ka-unfair kay Lord, no? Hugot man sa kasing-kasing ang pagtugyan ko kay Dander sa imo, ha? Amo sinakadakos ang paghigugma ko kay Dander, Karen. Paano ko natunga ang balatyago niya? Ako matudang iya kaupod. Apang sa kasing-kasing niya, ara ka man gihapon, Shine. Sa banta mo ay han, magamalipayon si Dander. Mangin imperano lang ang kabuhi niya, Shine. Kagbasi kung paminsaron pa niya, nga ako ang satanas nga nagatintar sa iya. Gani, gintabog siya sa paraiso. Ay, salamat, Karen, ha? Ha? Anong ginapasalamatan mo? Salamat sa paghigugma mo kay Dander. Pwede bala kita nga mangin mag-abyan? Nakita ko naman si Karen kag Shine nga nagaupod. Ay, tumasami na nagakadto diri si Karen.
Apang wala na siya nagahapit man lang diri sa akon. Nangin mag-abyan bala sila nga duha? Bisan pa nga, nangin magkaribal sila kay Dander? Shine, anong masiling mo kay Lino? Ang maestro sa Banwa? Oo. Nakadumdum ka pa sa itong ginimbitar kita niya nga magkadto sa ila protasan? Oo. Ay, anay ka? Nagpangaluyag siya sa imo? Oo. Kaginbaton ko ng paghigugma niya. Ano? Kaginahaga na gani niya akong magpakasali. Aba? Kamapilito na, abi mo. Oy, ikaw ang maid of honor ko, ha? Wala. Grabe pa. Isa palang katuig ginadula si Dander. Kinisla na niya ini. Samtang ako, hasta subong, wala nagadula sang paglaong nga isa ka adlaw. Liwat ka magpakita si Dander. Hoy! Ha? Ay, anong siling mo? Ang siling ko, ikaw ang maid of honor ko. Aba, oo. Ngabi nga hindi man. Mabuot nga tao si Lino. Kag sigurado ako nga tampad ang iya paghigugma sa imo. Hoogid baladay. Kag nakahibalo kagid kung nga nagadugang paghigugma ko sa iya. Nga ginhambalan ko siya nga ang pinakaregalo ko sa adlaw sang amon kasal amo ang akon pagka-virgin. Oh! Nga nagayuhom ka? Hindi ka magpati? Karen, abyan ko ikaw. Nga abi nga dudahan kung ginahambal mo. Ang matuod, nalipay ako para sa imo. Tungod na sa lapuan mo na ang kalipay mo. Nagapasalamat gid ako nga ginrespeto ako ni Dander sadto. Bisan makaisa, wala niya ginhandom nga dulaon ang pagsalig ko sa iya, Shine. Shine? Gintugyan mo na balang kaugalingon mo kay Dander? Ang buot ko silingon. Madugay nga naging steady ka mo. Kag nagkaupod ka mo sa isa lang ka isla. Siyempre, mas badamo ang tion nga nagkaupod ka mo. Ay, sorry kabuang sa akon bala mo. Nga bala nga ginapamangkot ko pa inaman. Kalimti na lang ang ginhambal ko ang bahin gali sa bayo nga suksukon mo. Ini ka magkabalaka Kay kundiin ako mapatahi sang gown ko, didto ka man mapatahi. Kag si Lino na ang mabayad. Amoy nang maayong nga balita, no? Appear. Pero, anay ka, Karen? Paano gali ako makahibalo kung saan ang kasal ninyo? Nakahibalo ka, nagkuha ako sang pwesto. May patahan na ako sa pantalan. Masako na ako adlaw-adlaw. Pasuguan ko ikaw diri sa isla Kag isa pa, hindi ka man siguro maputo kung tunga sa adlaw ka nga madula sa kalanan mo. Kung sa bagay, abyan ko ikaw, no? Gani, usikan ko gid ikaw sang tion. Ay, salamat. Hindi malikawan nga mamangkot ako sa kaugalingon ko.
Sinogit pa lang mas ginswerte. Ang nakapalo sa gapo sa mga hitabo sang kahapon. O kon ang isa nga tubtub subong. Nagapabili nga labas sa kaisipan ng mga hitabo sa nakalikat. Nang Shine? Nang? Ba? Sandra? Nga Nang, may bisita ka. Ha? May kaaga pa gani siniya. May ginabuhat pa ako. Sino ba lang istorbo nga ina? Si Chris, Nang. Ha? Si Chris? Oo. Ang masupog mo nga manong pangaluyag. Nga tag-iya, sang pila kasakayan nga nagapanagat diri sa aton. Ano kuno kinahanglan niya? Wala ako makahibalo, Nang. Basta, importante ko, no? Ay, sige. Hambala siya nga madali lang, ha? Hatagan ko na lang siya sang kape, Nang, Ikaw ang bahala. Ay, ipanulod ko na lang sa kabinet ang mga ginpanghimos ko ng mga gamit. Pati ng photo album. Sa diin, natago ang mga pictures namo ni Dander. Temprano ka pa, nga aman? Wala, na-miss ko lang ikaw. Kag hindi ako makakaon sa panyaga ko kung hindi ako anay ko makita. Ha? Uy, ari naman kami. Ginagutom na ako. Pwede mo bala ako matagan sa pagkaon nga may panakot na paghigugma? Buang! Tapos ka na? Oo. Busog gid ako. Nanamitan gid ako sang timpla mo. Ikaw gid ang dapat nga mangin asawa ko, Shine. Chris, nag-enjoy pa ako sang akon pagkadalaga. Sa loyo ko, hindi ka na kinahanglan nga magpangabudlay pa. Kag hindi lang ina, ha? Matagan ko pa ikaw sang mga gwapo, kag gwapa nga mga anak. Kiti, mistiso kano ako mo. Nakasunod ako sa akon lolo sadto. Nga nakapamana ang akon lola sang tiyempo hapon. Kag nakaibalo ako. Nga mahisagid ang mga babae sa imo. Kang aton mga anak, mangin palabuton nga mga modelo kag mga beauty queen. Ate, sige Babiling ko na ikaw, ha? May pakikitaan pa ako nga suki sa pier, Ay, kakulit nga klase sang tao. Wala ko isang gana sa mga pangayaw, no? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Dander, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan.
May isa ka paraiso. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Gintago na kahapon. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago na kahapon. Huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nagsakay sila sa isa kasakayan. Apang tungod sa kadamuo nila, nabuslot ang bangka. Gani, nagpamatod ang kapitan nga kinahanglan buhina ng ila kabugaton. Agod nga hindi sila malunod. Nagboluntaryo si Moses nga siya na lang malumpat. Ginsipa siya sang isa ka tawo. Gani nahulog si Moses sa tubig. Wala makaantos ang negro. Naglumpat man siya. Agod ng kasagupon si Moses. Apang naulihi siya. Kag nadalas ang balod si Moses. Nagpadayon sa paglangoy si Tamak Dungkan. Kag nakaabot siya sa kampo sa Makanho. Dito, naluwas siya. Apang ang balita nga nabasa namon. Amo nga napatay si Moses. Kag si Tamak Dungkan, nagpauli siya sa ila lugar. Nagbalik lang kami sang matapos ng inaway, Jeremy. Apang likom sa amon ihibalo, si Andres, o kung si Moses, nasampay sa isa ka pulo nga ginatawag nga San Andres. Kag nakita siya ni Carly, kag amo man ni Paulina. Ginatipan nila si Moses. Tubtob nga nag-ayo ini. Apang si Moses, hindi na makadumdum sang iya nga nagligad. Nagmasakit siya sang amnesia. Gani, gintawag na lang siya nga Andres, nanday Carly kag Paulina.
Nasugid matuod sa ako ni Carly kag Paulina ang parte sa butangay na. Tubtob isa ka adlaw. May ginpapirmahan si Sixto nga bana ni Shirley kay Arsenio. Amo lang ato. Kag wala naman magsapak si Arsenio, bahin sa ginpirmahan niya nga sulat. Apang nagsiling si Sixto, nga pamatuod lang ato, nga ginhatag niya ang sulat kay Arsenio, bilang siya ang kartero. Ang laom namon, patay na gid si Moses, kasi tamak dong ka na. Tubtob isa ka adlaw, nakita ko si Moses kag si Carly sa merkado. Nagabaligya sang pakinhason. Kani, nagpamatod si Arsenio nga makikita kay Moses. Apang, nakasulod na inibilang boy kay Madam Shirley. Gani wala na sila magkita ay nga duha. Inalang ugaling. Hindi pagpahalinon ni Madam Shirley si Moses kung hindi ini makabayad sang kwarta nga ginhulam sini sa iya. Pwerte ka istrikta kay Madam Shirley. Hindi siya maluyag nga may magbisita kay Andres. Nalipat siya nga sang una, pigado man sila. Apang subong, manggarano na sila kaayo. Kag siling ni Arsenio, may helikopter pa sila. Kag isa ka bes, nakatigayon si Carly kag si Arsenio nga makasulod sa balay ni Madam Shirley. Apang, wala makadumdum si Moses ang tanan nga ginsugid sa iya ni Arsenio. Bangod nga wala pa siya mag-ayo sa iya masakit nga amnesia. Ay, amo lang atong katapusan nga pagkadto ni Arsenio sa iya. Kagdason, ginutda na siya sang dila. Kung sino man siya, gabaan kung tani sila. Gabaan kung tani sila, Jeremy. Kinanglan manago anay ka mo ng sidis. Basi kung makitaan ka mo sa mga tao, ngaari ka mo diri. Amayo pa. Dalon ko ka mo subonggid. Oh, dalon ko ka mo subonggid. Dalon ko ka mo sa akong private nga beach. Sige. Subonggid, mag-upod ka mo sa akon. Hindi na kita mag-usik sa panahon. Naplastar ko na sa akong bitch sinang si Diskik sinong Arsenio. Hindi na sila magtultulan sa mga kriminal dito. Kagkon palaron, ang mag-asawa nga si Sixto kag si Shirley, amo ang may dako nga salabton diri. Bilib ako sa guts sa mag-asawa nga to. Daw sa hindi ako makapate. Ining laragway nga ginpalid halin sa mansyon. Amo ining pamatuod nga buhi si Tamak Dungkan. Nga nakapauli siya sa States. Kag siya ang nagapadala sang kwarta kay Moses sa Lagubang. Kag para nga magapabilin nga likom, ginutda nila sang dila sinong Arsenio. Gani, makadugang ako sa pagsiling nga sila ang utok sinitanan. Si Sixto kag si Madam Shirley. Nasulat sa likod sang laragway ni nung Andres ang tinaga nga To Tamak Dungkan from your friend Moses sa Lagubang. Ikaw galing nagpakuno-kuno nga si Moses sa Lagubang, Sixto. Ikaw. Tuman ka dako nga proud ang ginbuhat mo sa isa ka tigulang nga inosente.
Mahapit anay ako sa resto bar ngayon. Manawag ako kay Shilo. Aring telepono. Ara, nagaring na. Hello? Oh, Shilo, ako ini. Jeremy? Ikaw ini? Nga mo ka pala makapanawag? May ginkantuan pa ako. Madamo ako sang isugid sa imo. Maabot ako dira dugay-dugay. Ano gid pala ina? Basta, hulat na lang ako dira. Bye. Up. Nakapanawag na ako kay Shilo. Bah, atong lalaki nga nagapungko sa piyak nga lamisa. Daw kilala ko siya. Nagtulok man siya sa akon. Bah, nagtindog siya. Kagari. Nagapalapit siya sa akon. Jeremy? Ikaw? Oh, Carl? My friend? Amo ko lang ikaw makita. Sugod siyang mag-graduate kita sa college. Oo gani, magpungko ka hanay. Kinahanglan gid Jeremy. Madama ako sang ibalita sa imo. Wala ko pa may balaan kung diin ka naghalin. Ano galing kapalaran mo? Aniga. My friend, mayong nabdan ko. Nag-abroad ako. Nag-abroad ka? Oo. Sa primero, nabaton ako bilang isa ka clerk dito. Apang sugiran ko ikaw. Naging manager ako tungkol sa abilidad ko. Nakaibalo ka naman. Ha? Kita ang nagapangharos, hindi ba? Ikaw lang siguro. Ako ya wala. Ako ya nagapangharos. Kagaring matahom nga balita. Sang uli, gintawag ako sang tagiya. Ang chairman sang company. Ginkulbaan ako. Abi ko anay kung i-fire out ako. Ote, nga gintawag ka niya. Nakaibalo siya nga Pilipino ako. Yan ginpatawag niya ako. May ginpamangkot siya sa ako. Anong ginpamangkot niya sa imo? Ginpamangkot niya ako kung may kilala akong ngalan nga si Moses Salagubang. Moses Salagubang? Oo, Jeremy. Nagsiling ako nga wala ako makabati sa Moses Salagubang nga ngalan. Si Moses kuno, nagapanagiya na sang madamo nga negosyo diri sa aton. Sinong kano nga ina? Ang kano nga amo ko, isa ka American Negro. May tom. Kulong ang buhok. Sinong iyangalan? Si Tom McDuncan. My God! My friend, nano ka ha? Ngano nakatulong ka sa tanga? Sa din ko niya nakilala si Moses Salagubang. Nakilala ko no sang amo kong Black American, si Moses Salagubang sang Second World War. Ang amo ko ngayon na isa kuno kasoldado nga napadala diri sa Pilipinas. Kag isa siya sang ginbihag sa mga Hapon. Isa siya sa nadala sa death march. Gintapok ini siya. Kag may duha kuno ka tawo nga among nakasapo sa iya. Suno sa iya, ang tao ngayon na ginatawag kay Moses Salagubang. Kagang iya amigo amo si Arsenio Conde. Ganis ang makapauli siya sa Amerika, ginpadalaan niya sa madamo nga kwarta si Moses Salagubang. Diyos ko! Nakabakal na gani kuno si Moses ng helikopter. Kaga nakapatindog na sang mansyon. Amoy na nga nalipay gid siya. Kaya nakabulig siya sa iya manuluwas nga si Moses Salagubang. Kaga ari pagid partner. Ari pagid ang matahom nga balita. Ginpapangita ako sa nga akong boss ang pwede nga mapatindugan sa negosyo dire. Kagabi mo kung ano? Ako ang himuon nga CEO. Wow!
Dosa nakataklap ka sa alas, amigo? Malapit ko no ang kasing-kasing niya sa mga Pilipino eh. Kag kung sino man ang musis sa lagubang ina, nagapasalamat ako sa iya, amigo. Bangod nga, nalatnan ako sa iya grasya. Kag gali, nagapangayo gani kuno si Moses sa iya sang yati. Oh, yati? Oo, partner. Yati, yachts. Kag nabakal na niya, ipadala na lang kuno niya ini diri sa hindi madugay. Amo gali. Jeremy, my friend, kamapalaron sa Moses yan. Pero ako, abi mo ko na no, di malas gyapon ako. Kanga nga nakasiling kasi na. Ginbulagan ako sa akong girlfriend eh. Tungkol nakakita sa isang gwapo nga modelo sa Playboy magazine. Jeremy, may natabo pala? Agabihan ka sa pagpauli Oo, Sheila. Magpamati ka. Sinong Arsenio? Ginupdan sang dila. Oh, ano? Ginupdan siya sang dila? Oh, nauliya ako sa pag-abot. Gani na tuman ginila ang ila gusto nga buhaton sa makaluluoy nga tigulang. Diyos ko, mga wala sang kaluoy, mga wala sang konsensya. Nagsaylo na sila sang ilistaran. Agod nga makalikaw. Sinang si Des mo nag-aatipan kay no Arsenio. Hindi bala sila matultulan sa mga tao nga ato? Amo gani nga ginakulban ako eh. Nga basi kung matultulan gihapon siya. Apang, naotda na sang dila sinang Arsenio. Ara pa sinang si Des. Ang malahin lang, basi kung maisipan nila nga otdan sang dila sinang si Des. Hindi lang tani nila maisipan nga buhaton, ina. Hindi pa kita makasiguro. Gani ginsaylo ko sila sa akong private nga beach. Private nga beach? Di ni na. Malayo ina. Kag may gwardya ako nga ginbutang dito. Ato na sila dito. Kag nagapati ako nga luwas na sila dira. Gani hindi ka na magpalibog. Ay, nga bala nga may mga tao nga amusin ha. Kag sinong Andres, hindi siya makahalin sa mansyon. Kag nagasigid ako ang iya nga utang. Ano nga utang? Madamo sa nabuk nga gamit sinong Andres, suno kay Madam Shirley. Kag ang mga gamit nga ina, ginadugang sa utang ni nung Andres. Gani sa baylo nga madyutay, nagadako pagid. Wala sila sang handom nga pahalinon sa mansyon sinong Andres. Amoy nang ginabuhat nila nga paagi. Nga hindi ini makahalin dito. Apang hindi mahimo, ina. Hindi ka magpalibog, Shilo. Ang tanan may katapusan. May katapusan ang tanan nga kalain sang duhangin. May ara gid. Apang, sa ano nga paagi? Ginapamensar ko pa. Apang, hindi ako magdulog. Tub-tub nga buhi sila. Ay, oo gali. Nagsiling ka nga may abyan ka nga dalon diri. Kag diri sa manyaga. Wala na madayon. Tungod nagbalik na siya sa Amerika. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon, ginsulat kag sa direksyon
ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama. Higugmaa ako o kon bayai ako. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini